magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw sa inyo nga tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Kamusta kamo si Father Francis Perez Liwat? Ang inyo kaupod sa aton nga programa, ang mga dagway sang paghigugma. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Pio Pietrelcina, isa ka pari. Mga muyo kita. O Dios nga labing gamhanan, nagapakiluoy kami sing mapainubuson, nga paagi sa mga pagampo ni San Pio, dugangi ang imo mga dulot sa amon, kag dumalahi ang lakat sang amon mga inadlaw sa imo paghidait. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Pio Pietrelcina, isa ka pari. Si Padre Pio Francisco Forgiuni, datawo sa Mayo 25, 1887 sa Pietrelcina, Italia. Ang iya ginikanan amo San Gracio Mario Forgiuni kag Maria Josefa Dinuncio.
Ginbunyagan siya sa masunod nga adlaw pagkatapos ng pagbunag sa iya sa malapit nga simbahan. Ginhingalanan siya nga Francisco katulad sa ngalan sang iya utod nga lalaki nga namatay sang bata pa siya. Ang ila bug-os nga pamilya nakasentro sa relihiyon kag pagdibusyon sa balaan nga kasulatan kun sa diin ang iya pagtuo nagtubo diri. Bisan bata pa si Francisco, nagapakita na siya sang extraordinaryo nga bugay. Ako na batyagan, nga bisan bata pa ako. Luyag ko nga ihalad ang akong kaugalingon sa Diyos, kag paghigugma sa kabuhi sang relihiyoso. Ang akon anak nga si Francisco, mabuot, mahipos, kag hilig niya ang pagkadto permi sa simbahan, kag magpangamuyo. Masunsun siya nagapakig-angot sa iya Anghel de la Guardia, kag subong man kay Hesus kag sa iya Iloy, sa mahal nga Birhen Maria. Ang iya pamilya, amo ang unang nakahibalo sang iya handom nga mangin pari, kag inigin suportahan sang tanan, kaupod na ang isa ka bata Capuchin friar sa pagpangita sang donasyon para sa iya. Luyag ko nga mangin isa ka pari, mangin Capuchin nga pari. Ginbaton ako sa Capuchin order, nagtuon kaupod ang mga katapo sini, kag ginpabagod ini nga bukasyon, paagi sa madalom nga pagpangamuyo. Sa edad nga 23 anyos, sang Agosto 10, 1910, ginordinahan si Francisco bilang isa ka Capuchin nga pari. Natanupangdan sa mga tumuluo ang iya pagkamatinuohon kag madalom nga relasyon sa Dios. Ang iya debosyon sa mahal nga Birhen sang Santo Rosario, naglambo ini kag subong man ang pagpangamuyo para sa kaluwasan sa mga kalag sa purgatorio. Nahibaloan ko nga sa akon pagkabuhi, nagantos ako tungod sang indi maayo nga panglawason, apang wala ini makaupang sa akon sa pag-alagad bilang pari. Akon ini ginahalad sa Diyos bilang sakripisyo para sa kaluwasan sa mga yara pa sa purgatorio. Sang Setyembre 20, 1918, amo ini ang adlaw nga nagmarka sa lawas ni Francisco ang stigmata samtang nagapangamuyo siya sa atubangan sang krus pagkatapos ang misa. Yara man sa iya ang bugay sang pagpangayo, pagtagna, kag iban pa nga ekstraordinaryo nga bugay nga ginhatag sa iya sang mahal nga Dios. Apang ang iya lawas, padayon nga nagahina kag namatay siya sa San Giovanni Rotondo sang Setyembre 23, 1968. Ginatos kalibo ang nagbisita sa ginakilala nga balaan nga tawo sa paghatag respeto sa iya. Ang proseso sang kanonisasyon ni Padre Pio nag-umpisa sang Enero 21, 1990, kag gindeklarar siya ni Pope John Paul II bilang Beato sang Mayo 2, 1999, kag sang Enero 16, 2002, maging santos siya sa pagdeklarar sang amo gihapon nga Santo Papa bilang Padre Pio ang Santo. Magapadayon karon si Father Francis ay pagpaambit sang kabuhi ni San Pio Pietrelcina, kag aton siya updan paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon nga adlaw, aton nga talakayon kag tun-an ang kabuhi ni San Padre Pio sang Pietrelcina. Isa ka adlaw pagkatapos ni siya nga natawo, ginpabunyagan siya sang iya nga ginikanan sa ngalan nga Francisco. Ang ngalan sang iya utod nga lalaki nga napatay nga masyado pa kabata. Ini nga ngalan ginsunod man sa kadungganan ni San Francisco de Assisi. Ang ila kasilingan kag ang mga kaabyanan nakanutar sang katumalagsahon sang pagkarelihiyosa sang panimalay ni San Padre Pio. Gani ang ila panawag sa ila, the God is everything people. Ang Dios yara sa ila nga tanan. Ang
iya nga mga lulo kag lula, abi ninyo, bisan gani ang iya amay kag iloy, hindi makahibalo magbasa kag magsulat. Ang ila ginahimo, ila nga sa ulo ang Biblia kag ginatudlo sa ila nga mga kabataan, including sa kay Padre Pio, ang mga istorya sa Biblia. Sa edad nga 5 ka tuig, ginhalad na ni Padre Pio ang iya kabuhi kay Kristo. Sang tuig 1897, nakita ni Padre Pio ang Capuchin Friar nga nagapangayo sang donasyon kag nagmuno siya nga nagsiling, luyag ako magpari kung tani nga may malaba man sing bungot. Kita nyo subong ang itsura ni San Padre Pio, malaba ang bungot sa iyang itsura. Sang Enero 22, 1903, sa edad nga 15 anyos, ginsuksukan siya sang abito sang The Order of Friar Minor Capuchin. Diri kag nakuha niya ang ngalan nga Pio. Now, labing hinigugma nga mga utod, sang pagsuksok lamang niya sang iya abito, ginhingalanan siya nga Pio sa kadungganan ni San Pio V, patron sang Pietrelcina, kag ginatawag nga Fra, nga nagakahulugan sang brother, hasta sa adlaw sang iya ordinasyon. Agosto 10, 1910, ginordinan si San Padre Pio nga pari ni Arsobispo Paulo Senose sa Katedral sang Benevento. Sang Septyembre 7, 1910, samtang nagapangamuyo si Padre Pio, nagpakita sa iya ang mahal nga iloy, si Santa Maria, kag ang aton mismo Ginoo, kag ginhatag sa iya ang mga pilas ni Hesus, ang ginatawag stigmata. Nagpangayo si Padre Pio sa Ginoo nga isikreto lamang ini, siling niya, I do want to suffer, even to die of suffering, but all in secret. Kag natuman ang iya nga ginpangabay sa aton Ginoo, nadula ang mga tanda sang pilas sa iya nga lawas. Ang moto ni San Padre Pio sa iya kabuhi, kag ako naman ini nga ginatun-an sa akon subong, siling niya, pray, hope, and don't worry. Bo katahumgid. Pangamuyo, maglaom ka, kag hindi ka magpalibog. Sundon ko man ini. Sang Hulyo 27, 1918, mga kauturan, si San Pio naghalad sa iya kaugalingon, agud matapos na ang gyera. Sang Agosto 5 hasta 7, 1918, nakita niya si Kristo, kaginbuno ang iya nga kilid. Ang resulta sini nga eksperyensya, nakita niya ang pilas, aktual sa iya nga kilid, nga gintawag ini, transveberation or pursing of heart, indicating the union of love with God. Ini ang pagtawag sadto nga pilas. Sang Septyembre 20, 1918, ginbato niya si Kristo ang mga pilas kag ang pagpalansang niya sa krus. Si Padre Pio, amo ang nahauna nga pari nga nakabaton sang stigmata sa istorya sang simbahan. Sa sadto nga tion, si San Francisco de Assisi, diakono. Gindala ni San Padre Pio ang stigmata sa sulod sang 50 ka tuig hasta siya nga napatay. Ang dugo nga nagaagay sa iya nga mga pilas, nagadala sang kahumot katulad sang perfume sa mga tao nga makapanimhot sini. Ang iya kabuhi napunan sa mga pag-antos apang, ang iya kabakod mas pa nga nangin malapit siya sa Ginoo kag sa Santisimo kag subong man sa mahal nga Birhen Maria. Pirmi siya nagapangamuyo sang Santo Rosario. Mabasa niya sa mga tagipusoon sang mga tao ang kaundan sini. Gani madamo ang nagpalapit sa iya, agud nga magpangunpisar. Nagapakunpisar si San Padre Pio
sang napulo tub-tub 12 ka oras sa tagsa ka adlaw. Tulad man sa kabuhi ni San Juan Maria Vianney nga nagahigugma sa sakramento sang pagkonfisar. Ginahimo niya ini agod nga mapalapit ang maayo nga mga tao kag ang mga makasasala balik sa Dios. Ang tanan nga pag-antos nga gindala ni San Padre Pio over a half century of the intense sufferings and constant apostolic work. Gintawag siya sang Ginoo kag napatay sang September 23, 1968. Antes siya napatay, nagsilibrar siya sang iya ika-50 katuig sang iya nga stigmata, the Golden Jubilee Celebration sang stigmata sang pila sang aton Ginoo sa iya nga lawas. Nagmisa siya. Madamo kag linibo ka mga tao ang nagtambong. Nagrosaryo siya kag nagbenediksyon. Apang daw halos na siya mabatian sa mga tao. Just after midnight sang September 23, kinpatawag niya ang iya nga superior kag nagpangonpisar siya. Sa amugid nga tinion liwat, iya nga ginbag-o ang iya nga vow of poverty, chastity, and obedience. Alas 2:30 sang aga, ginbawian sing kabuhi si San Padre Pio, nagpangabuhi nga masakiton si Padre Pio, pero napatay siya nga healthy with stigmata kag nag-ayo ini. Sa malipot nga pulong, sang mapatay si Padre Pio, nadula ang stigmata, ang mga pila sang aton Ginoo sa iya kamot kag sa ipanpangabahin sa iyang ilawas. Sang September 26, 1968, ginatos kag linibo ka mga tao ang nagtipon sa San Giovanni Rotondo. Nagpangadi kag naghalad sa ilang last respect to this holy man. Ginlubong siya sa crypt sang simbahan sang Our Lady of Grace. Ang mga halintang sang iya nga kanonisasyon sang Marso 20, 1983, nagsugod ang diocesan process. Sang January 21, 1990, gintapos ang pagtuon sang iya nga kabuhi. Mayo 2, 1999, Domingong adlaw, si Pope John Paul II nagdeklarar sa kay San Padre Pio nga bulahan. June 6, 2002, gindeklarar siya ni Pope John Paul II na siya amo si San Padre Pio. Isa kamatahom nga istorya, matahom nga sulundan sa aton kabuhi nga siya nangin matutong nga anak sa Dios. Katahom sa iya nga muto, kag akon man ini nga ginatun-an sa akon kabuhi subong. Pray, hope, and don't worry. Kabay pa, nga initanan makahatag sa gihapon sa aton sang leksyon. Kag si Padre Pio magagiya sa aton tanan. Kabay pa. Si Father Francis Perez Liwat nagapaalam sa inyo nga tanan tubtob sa aton liwat nga pagkitanay sa Madason. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Pio Pietrelcina, isa ka pari. Ginkilala siya sa iya madamo nga mga bugay o kon gifts, apang ang pinakadako nga bugay sa iya among paghalad sang iya bug-os nga kabuhi sa Dios kag ang iya pagkamasinulundon sa awtoridad. Simple lamang ang ihandom sa kabuhi, ang manginkubos nga praile nga padayon nga nagapangamuyo. Siling niya, I want to be a poor friar who prays. Ang iya matahom kag madalom nga espiritualidad nagdala sang nilibo nga mga tumuluo kay Kristo kag naangkon ang madalom nga konbersyon. O Ginoo, kabay ngang imo mga pari magbantala nga ikaw nagaluwas sang imo mga tawo, kabay ngang imo mga tawo maghinugyaw sa kalipay. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang Mga Dagway sang Paghigugma.
sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Maayo kag malipayon nga adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining ika-26 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Aton man karon ginasaulog ang National Seafarer Sunday kag Migrants Sunday. Gani aton man ilakip sa aton mga pangamuyo ang mga kauturan naton nga nagapalayag sa kadagatan kag ang mga kauturan naton nga nakipagsapalaran sa iban nga pungsod nga samasami ang rason amo nga para mabuhi ang ilan na bilin nga pamilya diri sa pungsod. Ang akon gid mainit nga pagpanamyaw sa tanan naton nga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Carlos, San Jose Antique, Rojas kag Calibo, sa Archdiocese sang Haro, tira man sa aton mga kauturan sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Aton man ginatamya ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na gid sa aton mga OFWs. O Ginoo, matarong ang imo ginahimo sa amon, tungod kay nakasala kami sa imo, kag wala magtuman sang imo mga sugo. Pero himayaa ang imo ngalan, kag trataha kami suno sa imo kaluoy. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginpahayag ang imo gahom labaw sa tanan, paagi sa pagpatawad kag sa imo kaluoy. Puna kami sing walay untat sang imo grasya, agud mahandom namon ang imo ginasaad, kag madangat namon ang mga kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 16, bersikulo 19 tubtob 31. May isa ka manggaranon nga nagabayo sa malahalon nga purpura, kag mapino nga lino, kag nagapatuyang sa pagpiesta sa adlaw-adlaw. Sa iya puerta, nagalumpagi ang isa ka imol, nga ginahingalanan nga Lazaro. Puno siya sa mga katol, kag nagahandom siya nga magakaon sa mga nagakadagdag nga kalanon sa ila kalanan sa mga manggaranon. Ang mga ido nagpalapit sa iya, kag nagdilap sang iya mga katol. Sang mapatay ang imol, gindala siya sa mga anghel sa loyo ni Abraham. Ang manggaranon na patay man, kag ginlubong.
Sa impyerno samtang nagaantos siya, nagtangla siya kag iya nakita sa malayo si Abraham kag si Lazaro sa iya luyo. Kag nagpanawag siya, Amay nga Abraham, kaluoy ako. Kag ipadala si Lazaro sa pagtumoy sa tubig sang punta sang niya tudlo, kag sa pagpabugnaw sang akong dila. Kay nagaantos gid ako sa sini nga kalayo. apang nagsabat si Abraham, Anak ko, dumduma nga nabaton mo ang maayo sa imo pagkabuhi, kag sa amo nga bagay, nabato ni Lazaro ang malain. Pero karon, ginalipan siya diri, kag ikaw nagaantos, kag luwas sinitanan, sa gintungan namon kag ninyo, may dako nga kadadalman, nga gintala na gid, agud nga ang mga luyag magkadto dira, halindire, hindi makatabok, kag ang halindira pakaridire, hindi man makatabok. Nagsiling ang manggaranon, Gani nagapangabay ako sa imo, amay, nga pakadtuon mo si Lazaro sa balay sang ako namay. Kaya ko, may 5 ka mga utod nga lalaki. Agud mapandaman niya sila, kay base sila man magkari sa sining lugar sa pag-antos. apang nagsabat si Abraham, si Moises kag ang mga propeta, iyara sa ila. Magpamati sila sa ila. Apang nagsiling ang manggaranon, Hindi sa mo sinaamay nga Abraham, pero kung may isa, halin sa mga minatay nga magkadto sa ila, magahinulsul sila. si Abraham nagsiling sa iya, kung hindi sila magpamati kay Moises, kag sa mga propeta, hindi man sila gihapon magpati, bisan pa may mabanhaw sa mga minatay. Mga utod kagabian, para sa aton pagpadalom kag pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan nga nagapamati subong. Ari na kita sa ika-26 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Ang aton santos nga ebanghelyo, labing hinigog mga kauturan sa gihapon, ginkuha naton sa ebanghelyo kag sinuratan ni San Lucas, kapitulo 16, versikulo 19 hasta 31. Kag ini akon nga gintig-uluhan, labing hinigog mga kauturan, ang mga tao nga naghapa sa pertahan, suno kay Father Paul Marquis. Kag subong man, akon man diri iya nga gintagaan ini sang isa ka pangunahuna, who is your Lazarus sa imo kabuhi. Kag akon ini nga gin tiguluhan ang spiritual blindness, ang aton nga pagpabulag-bulag sa mga nagakinahanglan. Ang aton Ginoo sa katapusan nga bahin sang santos nga ebanghelyo, nagsiling siya, sadtong tao nga ginangahingalanan kay Dives o kon rich man, nya may san, anak, panumdumagid, nga sa nagakabawi pa ikaw sa duta ang tanan imo, kag ang iya ni Lazaro, mga malain nga mga butang. Now, subong, ari siya kaupod nakon, apang ikaw nagaantos dira. Mga utod, ano ang manggad? Pagkabutang bala ini, ukon kwarta, ukon ano nga sahi, ang aton nga ginabaton sa aton Ginoo. Unagid, isiling ko sa inyo, to be rich is not a sin. Panumduman ta gina. Kung ikaw manggaranon, posible hindi ni sala. Ang pagpati sa mga tao sang una sa daan ng kasugtanan o kung Old Testament, wealth is a blessings. Halin sa Proverbs, sa Urubaton chapter 12, verse 32. Amo ini ang grasya o kung blessing nga ginhatag sang Ginoo para sa ila. If somebody, kung ang isa ka tao is wealthy,
is because ang Diyos nagbindisyon sa iya, o kung lalaki man siya o kung babae. Makita natin ini sa Biblia, sa libro sang Genesis chapter 13 verse 2. Subong man sa 14, Genesis gyapon verse 21, kag sa Deuteronomio chapter 8 verse 13. Subong nga Domingo, labing hinigugma nga mga kauturan ang aton santos nga Ebanghelyo, nagapahanumdom sa aton tanan, stresses the abuses caused by the love of money. Ang siling ni San Pablo, money is the root of all evils. Ang kwarta, amo ang gamot sang tanan nga yawa. Sa iya permi nga panghuna-huna ka sa ilingguay kapanghambal again, si Amos nagaatake gyapon sa mga manggaranon nga mga tao katulad sang nagligat nga Domingo nga aton ginpamalandungan. Sa mga tao nga sa diin nagadala sang kalainan, katastrofe sa mga imol. Amo gani nga sa praanggiran sa manggaranon nga ini nga tao, subong man si Lazaro. Ang aton Ginoo nagsaysay explains that the theologians call the law of compensation. Ano ini siya? Ang reversal, ang pagbaliskad sang manggad at the hour of death sa adlaw sang aton nga kamatayon. Kung hindi gid man kita manggaranon, kay imol gid man kita, ini nga tudlo sang aton Ginoo kag hambal sa aton Ginoo, nagapahandumdum sa aton nga hindi kita magkahisa sa mga manggaranon, or neither not to desire to become rich, kay nagakahisa kita, kagluyag man kita nga mangin katulad nila ka mangin manggaranon. Sa payat kung bahin ang aton Ginoo, nagahambal kag nagreflect sa aton tanan, nga dapat naton palanggaon kag buligan ang mga nagakinahanglan. Sa sini nga Domingo, labing hinigugma nga mga kauturan, ginsiling ko na nga ang acquisition sang manggad, hindi man sala, kundi bahin iniya sang aton iya nga pagtinguha agud nga mabuhi kita. Ang sala, diri sang yadtong manggaranon, hindi bangod kay ginmaltratar niya si Lazarus, but simply kulang kag ang iya nga pagka-indiferente. Ang manggaranon nga ini sa aton santos nga Ebanghelyo subong, ang palaligban, the problem was spiritual blindness. That is, nakita niya si Lazaro nga yara sa iya nga gate o kon sa iya nga kalanan. Nakita niya siya pero nagapabulag-bulag lang siya. Makita niya ang makakahoy dito sa gwa sang iya nga balay o kon sa iya palasyo o kon ang kulor sang panganod, apang nagapangabuhi siya sang iya lang kaugalingon. Brothers and sisters, labing hinigugma nga mga kauturan, ang aton nga liturhiya subong, ang aton santos nga Ebanghelyo, nagasaysay sa aton tanan sang abuses sang pag-abusar, nga bangdanan sang paghigugma naton sang manggad o kun sang kwarta. Amutong siling ko sa inyo kagina, ang siling ni San Pablo, nga ang kwarta, ang manggad, amo ang root o kung ang gamot sang yawa, sang evils. Dumduman nyo ang ginsiling ko kag-ina sang isa pagid ka santos nga Ebanghelyo nga ang Christianity is a radical way of life. Nga aton nga tanaw ang gamot gid sang palaligban. Apang ang reversar ang pagbaliskad sang hitabo, ang actual accounting sang aton Ginoo, if, when, and where, kung sa diin man kita nagpalta sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na gid ang mga imol. Amo gani ang aton santos nga Ebanghelyo, nagapahanumdom sa aton tanan, reminds us that all the riches in this world come nothing in the end. Mapatay kita. May ara ginatawag naton nga divine justice, kagini nagahalin sa aton Ginoo, panumdumon gid naton, there is eternity. Kagamuman ina,
nga panumdomon ginaton labing hinigugma nga mga kauturan nga nagasiling dira gani nga our life is short but eternity is everlasting. Ang yawa, ang malay naton nga ugali will be punished. Kag ang kaayo tagaan man sang reward. Ang tanan nga manggad sa sining kalibutan magadugang lamang sa aton to add nothing if there are acquired through this honest way. Kagamuman ina gani ang akong pamalandong sa inyo. Kung manggaranon kamo, damo kamo pagkabutang, sa diin ninyo inaginkuha. Kung ginpanubli ina ninyo sa inyo nga mga ginikanan, paano ina na-acquire nga pagkabutang sang inyo ginikanan? Sa maayo bala nga pamaagi? Ukon, paagi sa malain kag pagtsupi nga pamaagi. Dumduman nakon, in his happy memory, si Father Monsignor Manuel Durmedo nga nagasiling, kadamo sa aton ginusa na tinaga nga haso, ginapang-into naton ang iban nga tao, agud nga makamanggad kita in these honest ways. And if they are not shared with others, isa ini kadako nga sala. Ang manggaranon sa aton santos nga ebanghelyo na panguna-huna lamang sa iya kaugalingon, iya lamang gintan-aw si Lazaro out of his window, kag iya ginkonsiderar ang mga imol nga ti masabad, noisans, o kun ay puling sa iya nga mga mata, o kun mga mabaho. Gani, waay siya sing tsimpo o kun waay siya sing panahon para sa ila. Apang may katapusan ang tanan. Everything was entrusted and attended by his sining iya nga manager nga ini. Waay gid siya iya sang concern because of his selfishness and self-centeredness sang iya nga kadalok. Si Debes, ginmention na diri ang Debes nga tinaga. Apang ining Debes, labing hinigugma nga mga kauturan nagahulugan sa Latin, rich man, manggaranon nga tao, live in some kind of beautiful, ayhan, dako nga balay, fantastic, kag subong man harianon nga panimalay, secluded from the miseries of other men and women, nga bangod bastante siya sa iya nga pagkabutang. Apang sa nasiling ko na sa inyo, labing hinigugma nga mga kauturan, may katapusan ang tanan. Sa waay pa ako makapadayon, nadumduman akon ang isa ka istorya, sang duwa ka bata. Ang isa, masyado gid kaimol, kagamay ang ila balay. Ang isa bata sang ila kasilingan nga manggaranon kag dako sang balay. Isa ka adlaw, gintawag sang tatay ang iya nga bata, kaginsingganan, hindi ka pwede maghampang sinang hampas lupa nga bata nga inang bata sang aton kasilingan nga imol. So labing hinigugma nga mga kauturan out of sa kahadlok sang bata sa iya amay, way na siya guwa-guwa sa ila balay, way naman siya naghampang sa iya amigo nga pigado. Isa ka bes na tingala ang amay, kun nga ang kadamo sa mga tao sa balay sang imol nga bata. Kinsugo niya ang iya nga bata nga magkadto kun ano may ano sa balay sang iya imol nga amigo nga kadamo tao. Nagbalik ang bata kag kinsugiran siya nga napatay ang akon abyan nga bata. Nagamasakit siya gali o galing way napabulong sang iya tatay kayo ay kwarta. So, ginpabalik sang tatay ang bata niya nga manggaranon. Kag ang bata nagkadto sa tatay man sang iya amigo nga napatay kag nagtunghol sang kwarta kag nagsiling. Ginpadala ni tatay o kun ni papa para sa imo kay napatay imo nga bata. Siling sang tatay sang amigo sang bata nga nagdulong sang kwarta nga napatay. Siling niya, ibalik kay tatay mo, kay papa mo ang iya kwarta, kay hindi ko na kinahanglan. Sang pagkadto ko sa iya,
nga mahulam sang kwarta kay nagamasakit ang imong abyan, ginakigan niya ako kay way pa ko nakabayad sang akon utang. Iuli inang kwarta kay papa mo kag singga na siya. Amot ko na sa iya samtang waay pa siya napatay. May katapusan ang tanan. Ano ang kahulugan sining istorya nga ginasaysay ko sa inyo? It does not teach that the rich people are sinners. Way nagasiling nga ang tanan nga mga manggaranon mga makasasala. May damo ko mga kilala nga manggaranon nga kaalwan gid kaayo. Kagway man nagasiling sa santos nga ebanghelyo nga ang mga imol nga mga tao mga santos. Ang sa pihak sini nga bahin posible easily true. Ginasiling sang P.C.P. 2, waay sa mga imol nga indi makahatag kag waay sa manggaranon nga indi makabaton. Ini nga pagtulunan na ginahambal sa aton Ginoo, ibutang naton sa aton panguna-una. Nga base kalabanan sa aton pariyo sa kay Dives, manggaranon nga considered himself superiors para sa aton tanan. Kag ang mga imol, kag mga ignorante waay sing lugar. It is intended, ini ginhambal sa aton Ginoo para sa aton tanan. We are not high-class people, labing hinigugma nga mga kauturan. Panumdumagin ninyo. There is no first class or second class table in the kingdom of God. Waay sang pinilian sa tubangan sa Dios. Waay sang first class o kung second class nga lamisa, alalangay kita nga tanan sa tubangan sa Dios. Gani nagahambal siya sa aton tanan. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang aton nga kabalaka, especially sa mga imol, sa mga nagmasakit. Nagsiling siya, whatever you do, kung anong imo ginahimo sa labing kubos na imo nga utod sa ebanghelyo sang paghukom. You must not leave them poor. Katulad sang nakita ni Debes ang manggaranon, ang siling pagani diri ni Lazaro. Bisan ang mga ido, kag siling man sadtong babae, nagakaon sa mga mumho, nga nagakalahulog sa lamisa sang ila agalon. So, you must and we must give out of our substance. Si Bishop Antonio Y. Portich naghambal ya, kung magpanghatag kita, hindi kita magpanghatag bangod sobra sa aton nga pangabuhi, kundi bahin gid sang aton nga mga kinabudayan. So nagapaabot siya sa aton tanan, nga tratahon naton sila, ilabi na gid ang nagakinahanglan nga aton utod, nga makapungko sa isa ka lamesa dito sa ginarian sang langit. Sa kalibutan, sa may mga ara, kag sa mga wala, nga aton madistinguish ang Kristyanismo mismo, kag ang ginpanghambal sa aton ni Amos. Isa gid ini kadako naton nga pilakteriya sa tubangan sa Dios. Generous sharing of goods of the earth, ang aton nga pagpanghatag sa mga manggad sa sining kabalibutan, kinahanglanon gid. Nanglanon gid ini siling sa sulat ni San Pablo kay Timoteo, is necessary result of Christian commitment. So amo ina, labing hinigugma ng mga kauturan. Mga abyan, sino si Lazaro sa inyo nga gate? Sino ang mga Lazaro sa aton nga sosyudad? Have you noticed them? Nakita bala naton sila? No matter who they are, bisan sino man sila, look at them. Siling ni Pope Francis with mercy and compassion. They are sent to us, to you and to me, by God. Learn to share. Magtuon kita sa pagpaambit. Share more. It's the beginning of the grand investigation and investment, and you will be assured of the real good life in the bosom of Abraham. So labing hinigugma nga mga utod, tugutin ninyo ako sa pagtakop sining akong reflection sa inyo tanan, sa tinaga sang isa ka bantog nga santa, nga gitawag sa tong una nga the living saint, bisan buhi pa siya, si Santa Teresa of Calcutta. And I quote, siling niya,
God doesn't ask us to do great things. Ang Dios waay gid nagapangayo sa aton nga maghimo kita sang dalagko nga mga butang. He asked us, ginapangayuan kita niya to do small things, but with great love. Anon mo ang imong pagpangatag kung way ka man balatyagon, kagway man ina pagigugma, masiling ko ina, pasapayan. Gani, give with great love. Pangitaang lugar, sinitanan. Hindi lamang buwas, hindi lamang dason nga simana, hindi lamang dason nga bulan, kundi ang isiling ko sa inyo subong. Start now. Today is the beginning of the rest of your life. Every day is our birthday. Every day is new life. Bago nga kabuhi sa aton tanan. So, find a place to do what you can do today, for tomorrow is another day. So sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, kabay pa, ang Dios sa gihapon, magatudlo sa aton tanan nga hindi kita magpabulag-bulag kay hindi kita bulag. Tanaw naton ang mga tao nga nagakinahanglan sa aton palibot, kag buligan naton sila, pakano naton sila, suno sa kinahanglanon, kay magaabot ang tinion nga way na sang tsansa, katulad kay Debes, nga nagpangabay kay Abraham, nga pakadtuon sa duta sila sa pagpaandam sa iyang mga utod, agod hindi man sila magantos sa kalayo nga wala nagakapalong. Sa inyo tanan, maayogin nga pagsimba, maayogin nga pagpamalandong, kag ilabi sa tanan, maayogin nga pagpamati sang pulong sang Dios. Si Father Francis, nagatamiyaw ka nagasiling sa inyo tanan. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpathag sang mensahe sang aton ebanghelyo sa karon nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios kag sang imo pagpahangop na hanungod sa aton mga pagbasa. Madamo gid nga salamat sa liwat Father, and have a fruitful Sunday. Takpan naton ining aton programa sa mga tinaga ni Jesus nga aton mabasa sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang bisan ano nga ginahimo ninyo sa ining labing kubos, ginahimo ninyo sa akon. Kabay nga giyahan kita sang pulong sang Dios sa pagsabat sa pag-antos sang aton kubos nga mga kauturan. Buksan naton ang aton mga tagipusoon sa mensahe sang ebanghelyo. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa pagka
nagasalig kami sa imo, o Ginoo. Ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayunon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo. Dumdumaman ako nagatawag sa imo, o Ginoo. Ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Mga utod kagabihan, kabay nga padayon naman kitang magsabat sa panawagan sa aton Ginoo nga buksan ang aton mga tagipusoon sa pagbulig sa aton mga imol nga mga kauturan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 59 minutos na kaligad start na nga alas 4 sa aga. Welcome mga pinapagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Pagduminggo edisyon sa Platuntunan, petsa 25 sa bulan niya sang Setyembre. Ika-4 nga Domingo, sa ikasyam nga bulang to 2022. Kamusta na? Good morning. Sa ating mga sukay, sa ating matagbalati, sa ating si mga kabumbo sa kabusan niya sa sulat sa Bacolod. Mga kabumbo natin nga, agapakar ng kabulog ta sa mga banok sa sulat sa kabusan sa atong silinga probinsya. O
Of course, habang nakatutok na kon live sa ato sa FB ka YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, mabatian, ang atong pagpalagan siningaga sa patuntunan Bombo Report sa first edition. Kapoyo tagsa Derek Remigos ang kagahon Bombo Dennis Rubica. Antes ang tanan na rin magkaroon ato sa nga patayon nga paghulat sa pag-abot niya sa adlaw sang Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig lang sa minadlaw ko, dasig sa minadlaw 91 diyas na lang nabilin antes mag-abot ang adlaw sang Pasko. Sa mga ihado kag ihada, dali na lang ha. 91 days more to go before Christmas Day. Of course, sa atong sining masuki sa kinan, sa atong sining mga kabombo, sa atong sining matiros, deras, volunteer sa mga merkados buong adlaw sang Domingo wala kadamo sa mga banwa kasunod nga nagapatigayon sa ila siniyang bulante o market day sa pagabot niya sa adlaw sa Domingo. Kamusta nga ato sining mo nagbaligya sa mga merkado naton, aga pa damo na mga nagapadulong sa aton nga mga merkado sa may Libertad kag Burgos Public Market. Kamusta na baklayan naton sining adlaw sa Domingo kadamo sa aton mga katuran nga aga pa nagapaninda, aga pa nga nagakadto sa merkado, preparar manti outing subong nga adlaw sa Domingo. Manati plano pa nagapamanaklo ni sa aton nga mga merkado publiko. Pagko sa mga driver naton karon nga aga pa mga nabulog tao, preparasyon balik biyahe, balik banat buto sining adlaw iya sa Domingo. Happy sa wala sa trabaho, wala iya sa klase sa aton sining nga mga kauturan. Importante kayod gyapon na. Biskan limitado ang pasahero sining adlaw iya sa Domingo. At sa banat buto gyapon kay damo mata mo kauturan yung nagalagaw, may mga kadtuan pa transaksyunes sa bisan nga adlaw iya sa nga Domingo. Ang aton nga mga malls, ang aton nga mga malls do binadlak-badlak na sa nga mga Christmas decor display. Ang product kamahal subong sa mga Christmas tree nga ginapangbaligya sa mga malls naton. Ang mga Christmas decors naton do nagtaraas gyud ang presyo. Pang-check karon taning mga kuan naton magluwas sa mga chiboy na naton ang atong pagliliho ng mga Christmas decors naman nga ginapangbaligya abot sa downtown area ta. May mga ginapang display na dila nga mga Christmas decor para sining pag-abot niya sa adlaw sang Pasko. Of course, sa mga ito natin nga aga pa makaroon nagabugto preparara sa mga mag-ehersisyo, sa mga jogging, mag-walking, mag-biking, kay iban pa nga sa ehersisyo, aga pa sila nagapakondisyon para mag-inat-inat man sa ila sining klawasan after sing sa mga kasmana nga tutok sa trabaho. Ano mga balita nga itong kagpatamon balita ato ni Balons ni pagpalagan siya patuntunan Bombo Reports First Edition. Una kita sa ato siya mga kapakunayang mabalita lokal. Isa ka membro sa Citizens Armed Forces Geographical Unit kon CAFGU. Ang ginatiro patay sa ginapatayan 4 ka mga membro sa New People's Army. Dito iya sa may Banwa sang Moises Padilla. Ini ang kinipurmar ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang ang militarya nagpasaka naman karon sang nagpasaka sa cash reward sang kapina sa 500,000 pesos kon 500,000 pesos na ining bounty para ya sa pagdakop sa leader sa New People's Army dito sa Northern Negros ining si Arnel Tapang nga maginatudlo responsable ya sa pila ka mga insidente sa pagpamatay dito ya sa area sang Tubuso kag Calatrava. Santang presyo ya sang nagapauna produkto sa petrolyo. Maayong nga balita, liwat naman nga magpanaog sa mabot siya nga Martes sa Setyembre 27.
Sa ato naman mga nagapaunayang mga balita sa palibot niya sa pungsod, ang Commission on Election nagpahayag nga makatuga kuno ini sang negatibo nga epekto sa ila sini nga mga supplier no kag service provider kon madayon gid man ang pag-postpone sang barangay kag SK election. Siyempre, kaya may mga kontrata na nadaan natin sila mga kamalikya. Ate kung mag-postpone ko rin ba? Ate laban-laban na may kwani, may mga setbacks ato sila nga commission election. Samtang dugang pagindya nga mga balita nasyonal, o si Presidente Bongbong Marcos nagpayag nga iya sinianom kadlaw nga pagbisita dito ya sa Estados Unidos upod sa official delegasyon sa Pilipinas, no? Pagkamanti ang nila tambong sa UN General Assembly kag pagpagisiklanon niya sa kay US President Joe Biden, isa ka madinalagon nga pagbisita. Kag sa ato niya sa balita sa lawasang pungsod, dito sa pungsod India, 36 ang patay sa insidente sang pagpangilat kag pagbaha sa nasambit iyang nasyon. So una nga mga balita ang ato ni Balon, balita ang ato kabatamod, balita ang ato na tutukan sining kagahon, pagpangalagan siya Patutunan Bombo Reports, first edition. 6 minutos na nakaligad ya stock na nga alas 5 sa ngagaw na ito report ko rin Bombo Grace Lino Batona sining kakagahon magluwas sining kapgo agin patay sa mga ginapatihan nga membro sa People's Army may isa man ka kwanto gin tiro isa man ka lalaki patay gin tiro dito iya sa may syudad sa Bago sa nagligad nga adlaw sunod-sunod man ang mga vehicular accident nagluntad may mga nagkalamatay man kahapon, may mga insidente naman sa mga pagpanglutang na pratikamente ining pag-ambus sa isa ka membro sang Citizens Armed Forces Geographical Unit kon CAFGO mga kapinan. Sari sa pagkalinya mga balita, unahan ta mga balita na tipo ni Bombo Grace Sinubaton sa Patrol. Bombo Grace sa Patrol, good morning, come in. Mama Dennis, good morning. So, happy Sunday sa ato sa mga kauturan. Happy Sunday sa imo, Mama Dennis. Kag ang aton sini nga adlaw nga Domingo mangin masako tungod nga madamo sa mga kalatuan nato sa mga kauturan, especially sa mga maga-celebrar sa ila sa mga birthdays, no? Happy birthdays kag ang aton sini nga syudad sang Bacolod as usual kung Domingo Mama Dennis, perti kagahod sa aton nga dalanon dira sa norte nga bahin sang syudad, no? Kay may mga kita dara, mga bars bala, yes. no? Ason bago pa puli, maling oras. Yes, bago pa lang puli, bukagina, pero kagahod sang dalan Lacson, no? Kag sa south naman niya may ara man nga mga party goers, no? Mga puli na. Kag isa pa ang aton sinidaan nga City of Smiles ang preparasyon sa palabuton nga Mascara Festival, no? Dali na lang gid, pero lang katulog maga-open na no ang aton sini nga di malimtan nga festival wala ba mo Dennis sa bilog ng Pilipinas ang Mascara Festival diri sa siyudad sa Bacolod kag updan ina sa aton sini nga probinsya sang Negros Occidental. So madako-dako ini nga selebrasyon kag tingin la umanta nga mangin safe ang tanan ang aton sini mga kapulisan, mga kasadaluhan ano pagin nga mga agencies sang gobyerno no nga nagahatag sa aton sang peace and order kag safety ang nagapreparar gid sa ila sila nga mga preventive measures agud nga mangin malipayon mangin matawhay ang aton sini nga pagselebrar sa pito nga bulan sa Oktubre sa Mascara Festival. So ipakita taton nga mga yohom, matamis nga yohom, dagdag yohom man kita pero mas lain pagid kung ipakita ta no sa bulan gid sang Oktubre nga amo na diya ang nakabig nga highlight no sa bilog nga tuig diri sa aton sini nga probinsya kag sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis. Pero sa mga nagakatabo or busy no nga aton sa mga inadlaw may araman sa mga hindi maayo no nga mga insidente nga nagaluntad kag syempre
ang aton sini nga mga kauturan nagakakulba man no bisan pa nga mga isolated ini nga kaso. So pamadinis kadto kita sa aton mga balita no sa ka investigasyon naman ang paghiwaton bala sa sining isa ka CAFGO o kon Citizen Armed Force Geographical Unit, no? Membro na siya sa CAFGO patay, pamadanis matapos nga gintambangan na siya, no? Giluthang dira sa bahin sang Moises Padilla sa Simente sa Barangay Quintin Remo, ang barangay nga Premiman or sa naligad to ginaluntaran sang encounter, no? Sa aton sini nga mga kasadaluhan ang permi lang nga patigayon or nagalaot sa aton sining nga mga kilala no nga mga leftists bala pambodenis sa dira sa barangay Quintin Remo namdumduman mo may arada sang encounter nga damo gid nag-evacuate bala ng mga kauturan ta kag ti dira man nagluntad ining krimen nga isa ka CAFGO patay kag ang iya sining investigasyon doon ni paklaro gid bombodenes pero may ara na sa mga motibo o kon ginalegar mga katapo naman sang NPA ang mga suspect no so di pa matudaan pa ni kay di magambal ka ginalegar di pa man sure kag balon ta kung ano pagid ang mga whereabouts or background ni sang CAFGO ni pero posible na nga ang iya sa pagkamatay ay kang tanan man sa iya nga obra mamadenis susunod sa investigation no ang ining biktima ang papauli na tani sakay sa iya motorsiklo no ini si Joselito Raboy kay off duty ni mamadenis ha so na timingan nga papauli siya kung tani sa iya sa nga puloy-an. Tapos, samtang nagasakay sa motorsiklo, ginbantayan na siya, giluthang sang wala makilalaan, nga apat ka mga armado, mga lalaki, no? Nga ginapatihan sa ato sa mga sandaluhan, nga mga NPA members na sila. Kag, off duty, wala na si Raboy dalang armas, pamodenis, no? So, bata pa na siya, mga 39 anyos, kag, residente sang sitio Kabayabasan, Barangay Montilla sa among mga banwa, no? Sang Moises Padilla kag sa crime scene na recover ang mga slugs sa sang kalibre 45 pistol bomodenis gamit sang mga suspetsado sa pagluthang sa iya susubong na nagapatagayon sang investigation ng aton sa nga mga kapulisan kag ang aton sa mga kasadaluhan ga-coordinate man sila kay syempre isa ka CAFGO member kag hindi man madula ang ining pagsuspetso nga mga NPA members ang naghimo sini sa iya. So pamadeni sumatian ta ang pahayag ni Brigadier General Incencio Pasaporte. May incident na kayo na around I think 1:30 kayo na no. May incident dito sa I think Quintin Remo. May isa to ka CAFGO. So suspecto is NPA. Nasakay ito sa motor off duty tong CAFGO. So gintambangan nila kayo na no. So initial ang suspect na nagpatay, mga nagpatay apat. So, ang suspekto initially katropa is sa mga NPA. Okay, sir, makagad ka initially info kung paano natabo, sir? Gintaw tambangan lang to, no? Coming from detachment. Itong CAFGO. So, off-duty man yung CAFGO. Wala sa dalarma. So, mga slugs man to. Initial report sa ako, no? Mga slugs lang to. So, I think mga 20 to, mga 45 to ginpan sa iya. Exact area, sir? I think, Bumbo Grislin? Ito isa, nagpabombodenis ang insidente. Alaon na pasado kapon sa ngapon. Ti sign off yan na ya. So, hindi posible nga ginabantayan gini siya, no? Kay tiging timing gid nga papauli na ni ang CAFGO. Ti kung dito natabo sa ti budlayan man sila, modernis. So, ginila. Secure nila nga ang tawag bala nga kadalagan gid sila mapasaila gid no muna mabalaan ta gini kon grupo gid sa nga NPA nagpatay ket may ara mas ladag na pugo ako sa mga statement no sa pag-ako sa mga ginhimo na mga pagpamatay Bumbo Grislin.
Yes, Bombo Dennis. No? Kaya nila ma-enhance sila, ma-silent bala. O kung makakampihan, ako sa Tagalog, pabala, ay kaalala ko sila, hindi na yan, siling kung amo na, hindi ka na lang pagtakpon o kung kasuhan, no? That is a crime nun sa kihapon. Kagati, siyempre, mag-ako sila may mga, ano lang na mo din, yung mga support nga na yan, mga reasons nga para sa ila, valid, pero sa aton niya, ito paglantaw sa itong mga kasidalohan ng atong mga kapulisan, invalid daw, ganyan mga rason nila, kaya mamatay sila, wala, or may rason manggilbi sila, pero hindi na yan, ang dapat himuon. So, pumanis isa pagid ka report, kasubo pa sa aton mga balita. Patay man, no? Isa ka 36 anyos nga lalaki bangod sang pagtiro ni sa iya or matapos maluthang, no? Dira sa Purok Kawayan, Barangay Bakong, Bago City. So, ang biktima mo si Raylan Abadajos. Kag siya ang married na sa ka-laborer. Dennis, residente sa amuman nga lugar, kag ang suspect identified na siya, si Mamerto de la Cruz. Mamerto de la Cruz, isa man ka laborer, kag naga-star sa amuman nga lugar. So, base sa investigasyon sa atong mga kapulisan sa Bago City Police Station nga ining biktima, Dennis, ang gintiro, no? So, dason, ini siya ang naigo sa iya sining dughan. Kagigin dala pa niya sa hospital but declared ano na siya, patay na, no? Dead on arrival. Dennis, kag ang hot pursuit operation yung patigayon, pero wala pa sang motive. Ini kay padayon pa sa investigation sa mga kapulisan dira sa Bago City. Kag ang gamit niya sa pagluthang sa biktima, Dennis, isa ka handgun, no? O kuno sulpak. Sa ano ni ho, sagwa ni siya, no? Sa mga balay da bala. Kagat ang witness, witness ni, no? Ang witness nga giningalanan ng kay Juanito Seredon, no? Amo nakakita sa nakabati pala nga may gunfire 30 meters away. And dason ang iya sining kilala nga si Mamerto de la Cruz, naga-star or ang suspect naga-star man sa ila sining lugar, Bombo Dennis. So muna nakilala niya man. Sa mga kalugar ng suspect biktima. Oo, kag mga lunsay laborer. So posible sa ila sining mga obra, no? Ang ilang away o kung rason man sa pagpatay sa biktima, mga isog, bumudin sa mga kauturan, nga araba sa Oma, no? Yung Oma na niyo, ang Bakong bala. Ano lang gid, control. Oo, hindi shooting, labo, panglabo, pangbunyo. Okay, yung unang budlay na itong mga kauturan na ito niya sa mga Oma, kiti makarmas na ba? Talibong kita mga talibong sa mga manguman na ito sa kabukiran nga kalagba sina kag gabadlak-badlak pa sila bilang pinuti nila talibong. Kada balay da iya may mga pangaman ginamo mo din siya kasi syempre mga may isog da ang mga tao, no? Diri naman niya sa syudad, especially sa Bacolod City, droga naman na di. No, droga, shooting, salvage na may uso di. Okay. So, amo na mo Dennis, bantayan ta ang bulan sa Oktubre kabay pa mga matawhay kag mangin malipayon ng aton sa mga Bacolod noon kita diri sa Occidental kag mga magakadto. So safe kita permi Bombo Dennis. So Bombo Dennis, amo na mga reports nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace Lynn Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Damos salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita tipo ni Bombo Gracelyn na aga pa. Pagpanagan siya patuntunan, Bombo reports sa first edition na kadamo sa mga nag-walking, nag-jogging-jogging sa areas ng Laguna. As of sining kagahon. Aga pa man Sa mga daan namin puro kabalhas. Dami ersisyo kay mabulubog na waton temperatura sining kagahon. Yung ay ginang makapulo pa init kita. Para sa pagpakondisyon na sa aton lawas sining adlaw sa Domingo. By the way, makabilang sa aton sa mga kauturan
sa aton sini nga mga suki sa kainan, no? Congratulations kita sa mga nagdaog kahapon, no? Sa aton sini grand draw, no? Sa Inan Suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM, no? Kahapon sa aton sini grand draw de sa bahay niya sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, de sa Negros Occidental kay Sulat sa Bacolod. Of course, atin ba tayo kahapon tong mga mapalaro naton nga 8 ka mga grand draw winners naton bo terrible na kapon do kuan man sus kuan man bukid-bukid man ang aton nga entry nga natipon diya sa Kabug-Usan sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga natipon nato na sa sulod na sa bigad ka pito ka semana nga aton promo period diya sa Inan Suwarte sa palengke promo dibla sa aton nga kada Sabado nga droyang ato sini nga pagpanagtag sa premyo humalin sa merkado aga pa padulong nga diri sa aton sini nga studio pag kahapon. So sa kahapon amo nato schedule nga grand draw bilog nga Pilipinas, no? Sinaton sa bilog nga pungsod Pilipinas nga may stasyon sa Bombo Radio Star FM may ara kita sa nga 8 ka mga winners kahapon, no? Nga ginlawag kamo na sila magabaton sa nga cash prizes na bilang grand draw winners naton. So lima dito sumalo amo ni aton nga mga consolation prize winner nga tag sa isa sila magabaton sa padya balor tag 2,000 pesos, no? Lima sila tag 2,000 pesos. Samtang aton tatlo ka mga major prize winner, ang aton nga third prize winner magabaton sa cash prize nga 5,000 pesos. Ang second prize winner naton dublihon tanan 5,000, no? 10,000 pesos ang second prize winner naton. Kag of course sa aton ni first prize winner 20,000 pesos cash ang premyo siniya nga pagabatonon. So kapon sa kabusan sa Pusod Pilipinas ang atong gitigana nga 6.5 million pesos nga balorya sa kasiyahan cash prizes kag pinutos nga regalo ang ato na nga natapos, no? Sa ato sini nga grand draw. Of course, diri sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental, kada mo na sa aton si makotura na nakabaton sa grasya sa aton naman sa week 1 sa aton sini nga promo, no? Week 1 pa lang terrible ng pagsabuganay naton sa pamadya. Way pa nakasugod panagtag ang ayuda sa DSWD sa aton sini nga mga estudyante kita sa Bombo Radio Philippines, nagsugod na kita hatag sang cash prizes na sa aton sini nga mga suki sa kahingan sa aton sini nga mga entries and sa Inan Suwarte sa palengke promo. Of course, nagpasalamat kita sa aton sini nga mga kauturan nga nagpasakop nagupod sa aton sini nga promo humalin sa week 1 tub-tub sa aton sini nga grand draw iya kapon sa mga winners naton from week 1 until to week 7 until kapon sa aton sini grand draw. Congratulations balota ni mga cash prizes inyo na batong kag pinutos nga regalo dako gini nabulig sa inyo sini nga kinahanglanon. Tabang mo iba niya kaya na si Manay, winner mo, kaya mapisa sila mag-imo sa mga entry, madasig sila mag-imo sa mga entry, kaya madasig mahulog sa ilang mga entry, mo na sila nagkagrasyahan, nagabato niya sing cash prizes, tag sa iya ka si Mana. So sa mga wala pagid nagkadaog, sa mga wala pagid di boynas, tila magidulas paglaom. May masunod pa kita nga pagpanagtag sang grasya para sa inyo. Ang nasa tablang hindi lang gid magdula sang paglaom. Bisan wala gid ka daw hulog gyapon entry, no? Kay watik balabasi ang imoy swerte na tingob sa katapusan. Sa last hura sa aton nga mga promo, tila mo gid iya matipon ang dalag ko naton yang mga pa-premyo. So sa aton sa liwat sa managpasakop, congratulations sa aton sini nga mga kauturan nga nangin winners sa aton sini nga Inan Suwarte Palengke promo from week 1 until sa aton sini grand draw iya kapon. Of course niara ang aton nga mga sponsors nga aton pasalamatan taman bangod ban sa patayom na pagsuporta sa aton sini nga promo sa liwata sa aton sa tanan aton nga mga winners. Salamat gid sa inyo pag-upod kag of course until naman masunod naton nga mga pagpanagtag sa grasya
Direya sa mga promos no, sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 25 minutos na nakligenstak na alas 5 sa ngaga. Ang inyong platutunan Bombo Report sa First Edition magapanabalik makaligyan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako gali si General Venancio, taga Barangay Panukoy, nagdaog sang 10,000 pesos bilang second prize winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Grand Draw. Ako nagpasalamat gid sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa San Miguel sa 10,000 pesos kag dakogig nga bulig inisamon. Ang 10,000 pesos igasto ko sa amon nga pamilya, kag ihatag ko siyempre ang sobra sa akong ginikanan, kag siyempre bakal ko sa mga paniganan lang sa Christmas kag New Year. Salamat gid sa Swerte sa Palengke, kag sa San Miguel Bear, kag sa Bombo Radio. Basta Radio, Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Balik na rin pagpalagan siya Patutunan Bombo Report sa First Edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 29 minutos na nakligad sa takna nga alas 5 sa aga. Nakita na naman kami sa pilaraton ka mga talakayan na ang commission election na nagapagawa sa pilaraton ka mga revised calendar of activities na sining natalana nga December 5, 2022 barangay and sangguniang kabataan election no kasi natin natalana pa kay why po sing final gid nga say no sa piyakya nga to sining kamara at lower house na sa nga final nga desisyon nga i-postpone ining December 5 no, nga barangay kay election no ginahot naton karon mangin sa bahin naman sa Senado no kay kun maka-desisyon Senado mabay kameral na sila dua para finalize no ang pag-postpone sa ato sining barangay kag SK election po kay sa part sa Kubelik counterpart sa ato sining kamara sila to yung final nga bill na nga gin duso ang postponement sa barangay SK election kunti i-postpone sining maabot December 5 na i-resume o hiwaton ina first Monday sa December 2023 bots yun suspended siya, postpone siya for 1 year na sabay naman niya sa Senado mo pangilot ang final man nga kanila final nga version kung saan ogid ang gusto nila yung i-resume o kung ang liwat nga pagpatigayon niya sa barangay kag SK election. Ang pitsa naman lang niya ang gina-finalize ha. Kaya nga ito banaba niya mapasara man niya sa sa Senado ang postponement no, sa barangay kag SK election kaya halos majority sa mga senador naton nagdusuan mo no nga i-postpone anay ning barangay kag SK election. Ako duman nyo sa una nga mga kandidato activities gipagawa sa Comelec, ining mga scheduled bala filing sang COC, pag-start sa ato sining election period, sang 2 days ago, ang commission election nagpagawa sa ila sining revised revised version sang sining calendar of activity, angot ya sa 2022 barangay ang saguling kabataan election no ako magtanaw ni medyo adjust lang diya sang Comelec ang mga inadlaw kay samtang ginahulat nila mga desisyon niya sang Senado naton sining pag-postpone sang barangay kag election ako dumayo sa nagligad ginpagawa na sang Comelec ila sining calendar activities for barangay election nga una sa ila sining scheduled October 13 o October 6 to October 13 amo ni ang adlaw sa semana nga nakatalana para sa filing sang certificate of candidacy o kung COC sang mga papili sa pagkapunong barangay. Of course ang barangay kagawad subong man, SK chairman, kagaya sila nga mga SK kagawad. Muna October 6, October 13, no? Pati kung tanaw mo subong kung schedule mo sa October 6, ha? Pila na lang ka subong nga kadlaw na bilin sa bulan sa September, anom lang kadlaw. Ikaw tayo basi bala lang alang. Ha? So instead nga October 6 to 13, ang filing sa COC, sa revised schedule sa Comelec, ginbutang na din nga ang filing sang COC October 22 to October 29 no except October 23 no kay na butang na sa adlaw sa Domingo so may ginpalawig kasi ko ako ni ginamo naman ni Guro sa Comelec para makwana para maula-adjust kay budlay man base maabot lang adlaw sa filing sang COC hindi pa makadesisyon yang Senado sang ila version sang postponement na pero kung kita sigurado ma-postpone gid man ang ginot lang ang final nga hagna nga purbahan sa part sang Senado so salawata instead nga October 6 to 13 ang filing sang COC gin transfer sa October 22 to October 29 no
kung mga gin-transfer ang pizza sa filing sa COC. Of course, maidog mo na ang pagsugod sa aton sining tawag nga election period. Sa una mga version sa COMELEC, ang election period dapat mag-start gina mo from October 6, no? A day sang filing sang COC, mo na masugod man ang atong election period, October 6 to December 12. A week after, a day, a week after sang adlaw sang eleksyon. Kaya ang aton election na set sa December 5. So, kung wala sing revision sini, so mag-start atong election period October 6 to December 12. Instead, giniidog man ang aton nga adlaw sang filing sa COC, ginisdog man ang inadlaw sang pagkabig sa atong election period, no? So sa ilang revised activity, magasugod ko ang election period November 6 to December 20. Amo na ang duwa ka mga pizza, no? Sa ngagin bag-o sa commission election sa bahin sang filing sang COC kag pagsugod dia sa election period sa sining nakaschedule pa, nga barangay kag SK election sa Pungsod Pilipinas sa December 5 mga kabilan. Puti mo na silinta bala nga laban niya 90% na natin ma-postpone gim lang ni ang aton nga barangay kag SK election kasi bagay ti damo man gani nagapabor nga hindi pag i-postpone kay kun kuan mo yang pulso sang pumuluyo, kuan mo yang pulso sang mga butante, mas mga ginapakamayo nila nga madayon gid ang barangay SK election kay kasabagay tan mo ni mga barangay officials nato niya pila na naka-extend na ang ilang nadangatan gaway sa way kita makapili, way kita maka-eleksyon sa ato si barangay kag SK. Sugod para iya sa mga sinaton performing nga mga barangay officials naton kag SK officials, poti tubad para iya sa mga pumuluyo ngang ilang mga barangay officials kag SK officials wala iya sang hinimuan sa ila sini iyang barangay. At another year naman, once nga maprobahan, ma-final sa Senado, maprobahan sa Presidente, ining postponement sa atong barangay kag SK election. Kadamo dahil sa mga barangay officials nato sa naton nga sa Kalawigo sa pupungkos barangay do ay mahinimuan, do ay manimihura, mayara man yang mga barangay official nato makitaan naman ti baka-baka sa barangay nila ang mga programa na implementar, makitaan mo yung mga ara sing mga proyekto sa barangay, pero may iban gidya nga do ginihimo na gani ang galatasan ng barangay mo, especialmente sa part sa mga barangay kagawad. May pila ka mga barangay kagawad ini sa tuod lang nga ginihimo lang nga galatasan ng barangay, gakwa na sila sila yung allowance tag sa kabulan sa barangay, pero way man nga perform, hindi mo magani makita kung adlaw dira sa barangay hall, kaya dito lang yan nagatinder sila sini yung balayo. Daw wala man niya may makita nga programa kay may ginadihon niya nga programa sa barangay, kasi ko tani hindi mo makita kung adlaw sa barangay hall makita mo sa magsesyon, kasi gani amo lang obligasyon nila sesyon na lang, absent pa, dindag serbisyo nga paras pumuluyo, gani kay sa di mo nabasar kay ti ginpili man sila pumuluyo mo, ginpili man sila sa mga butante. Muna nga sa pwesto, tamo nagsablati, kabalo kang eleksyon sa barangay, sa pinamilya mo, kung damo kay pamilya sa barangay, natural daw kay, kung damo ka parente sa barangay, natural daw kay, kung halos ng pumuluyo sa imo barangay, kuan mo tanang pariente mo.
konti daw ka o galing kiti mo na blasin naton dapat ining mga ining paminsaron bla naton nga to parente ta, abyanta or kilala ta amo sa butuhon ta. Pero kung man ta nga daw hindi siya kasarang daw siya kasangkol or hindi sa capable sa sinang posisyon galing kiti mo na bla Pilipino mo amigo ko na, kilala ko na, kumare ko na, kumpare ko na, parente ko na. Nga, ti isa ng pilion ta. Ibutang ta na kay mamapos na magpalapit siya ho. Kuti in the long run, why good, why performance, dapat manginwais kita sa atong sininga pagbuto, experimente, no? Kung sa pang barangay naton bla. No? Kay kabalo ko mo, ining barangay naton, ang muna yung pinaka smallest form of government. Di nagasugod ang aton panghimanwa sa barangay. Munang start ng ato panghimanwa dira sa barangay mga kabinante kung hausyaw dang panghimanwa sa barangay gaugtas mo pumuloy pro may araga ang mga barangay ang magkuha kayo sa barangay certificate lang may bayad pa tinga sa ibang barangay way man bayad libre man nga may mo man sa ibang barangay nga maghatag kada pa kasi pila mo ko papilis wa may bayad gina-charge mo na sa barangay the expenses ang bond paper da or nano da nga magamit nga mga supplies sa pag transaction mo sa barangay taking effort niya sa mga barangay official da barangay kagawa di bayad mo na imo di ba may per diem man na sila may allowance man na sila pinapropose gani ni boto ay pinamalabutan gid sa aton nga mga mamanida ining pag ining proposal bala nga ining mga barangay officials naton kuno kag SK officials naton do igaan sing tuwa niya sing taripa daw like lang sweldo gid sa isaya ka empleyado sa gobyerno kasubong nga daan ng mga barangay officials naton niya ang sweldo nila depende sa budget sa barangay mo kung dakong barangay mo lapad barangay mo, dakong budget mo, lagko man yung sweldo sa mga barangay officials na ton. Kumpara mo sa mga barangay nga gamay ang budget, kung pila mga budget sila sa isa katuig, kung napag-ion nila sweldo nila sa barangay tanod, allowance ng mga barangay officials, barangay treasurer, barangay secretary, ang atod ang mga BHW, mga barangay tanod, mo lang na budget nila pa-igoon nila da. Di kung pala may gawa sa budget para sa sweldo, amo nang mabaton nga allowances ng aton mga barangay officials. No, kung gamay barangay mo, gamay budget, gamay man sweldo day. Kung lapad barangay mo, dako ang income, dako ang budget, darag ko man ang sweldo sang aton siniyang mga barangay officials. Di mayo man ay kumplereho lang, gamay kag dako ang imo barangay, palariyo, sweldo, tapos pala empleyado ko lang sa gobyerno. Amo nang isa sa duso dira, included na yung mga SK officials naton. O galing, ang disbintahan naman, kay kun wal gid ang imo siling nga barangay officials sa gabaton ng sing dako nga sweldo ti daw disbintaha gid para iya sa pumuloy naton. Muna kailan wais man kita sa pagpili sa ato sining mga barangay kag SK officials sa bagay ni mga SK ganini what sa ibang mga barangay do ay may programa ang mga SK ni iban di mga suspended sang pila na kabesa sa aton nga barangay SK election may mga SK officials kita subong nga siling ko nag-overage na nga ma-qualify as SK official dapat tani sininga Disyembre schedule na gid ang ang pag-eleksyon galikiti mo na ang rason ngati do alang-alang gid bagod sa pila iya ka mga factors nga ginakonsiderar sining postponement sa SK kag barangay election. Isig ko pabor sa aton nga mga kauturan narada karon niya nagapungko padayon sa pastos presidente tising ko pabor ni sa mga utod na ton nga nami ang performance sa ila sining mga barangay officials no kasi tagali tarawon ta ang mga barangay officials mula sa mga kaumahan sa mga
rural barangays na ton. Do terrible pa gani aktibo mo. Kumpara mo din sa pila naton ka mga barangay officials diri sa urban areas. Ang mga barangay tabla sa proper ged. Pero mga kita mo ng mga barangay officials, siya mga BHWD lang niya sa mga rural areas. Do ka bakas, do ka pursigido sa ila sini nga patigayon sa obligasyon. Di sa proper naton, may alaman damo man mga barangay officials daw okay man ang ila performance, may pilagi nga daw pawala am lang iya ka daw asin ko daw hindi mo makita kan sa barangay hall, humalin Lunes, Tob-Tob, Biyernes, di session sa kasemana kisa may absent pa gani, hindi pa mag-attend sa session mga kibanan. Tinatulaton tayo ko ng mga final say sang Senado sa ilang bersyon, sining postponement sa barangay kag SK election mga kabanan. Oras ang Wambo Radio Bacol Philippine Standard Time 45 minutos na nakligid yung stock na niya las 5 sapon. Kag di man tutukan na nilang pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos dito sa Amerika kaya na tapos sa ining ianom niya kadlaw nga pagpadulong dito sa Amerika, especially una pagtambong niya sa sesyon sa United Nations General Assembly, ang pagtilipo naman sa mga leaders nga membro iya sa United Nations dito sa UN headquarters dito iya sa New York. At sa toti may meeting siya, may arasa sa one-on-one nga meeting sa kay US President Joe Biden. Nga may mga gintakol dito nga mga isyo nga regarding sa relasyon sa Pilipinas kay Amerika. Of course, may pilawan ka mga nga mga business opportunity, balaan tanay ko anong mga kaayuhan nga bit-bit, ni Presidente Bongbong Marcos kasi iya sining delegasyon sa pagbalik niya sa pungsod Pilipinas kay kahapon sa interview yan dito sa Amerika ginpahig ni Presidente Bongbong Marcos nga iya sining anom kadlaw nga padulong dito sa Amerika at siya pa-Amerika a week before may pagkatuan mo sa itong mga area, Singapore, gato iman to, may mga business opportunity. So iya, ngati madinlagon, ining iya pagpadulong dito iya sa Estados Unidos. Diba, noon tanay ko anong mga oportunidad ng daladriya sa Pilipinas, mga business opportunity. Of course, number one, ito sa nato niya ang pagpabakod liwat, ang reaffirmation sa diplomatic relation between sa Amerika kag sang Pilipinas. Namo lang pinaka-importante kung isa ka leader sa isa ka nasyon nga bisita sa piyang nasyon, namo nang pinakaunagid nga goal, ang liwat kapag pabakod, pagpapag-on sa ila sining diplomatic relation mga kibanan. Despite sining kita mo sa dito sa Amerika gani pagpadulong ito iya sa iya to gina-restaurant to nga hotel to may mga nagrally pa to iya against iya mo, may mga nasigitan pa to yung mga Pilipino man, yung mga anti-Marcos bla, nagrally pa to iya mga kibanan, tigaliti ilaman na diretso ilam na iya kinamatarong magpabutyang sila sinigi bubunot against sa aton siniyang gobyerno. Sa pagbalik ni Presidente Bongbong Marcos ng Pilipinas, ma-report naman na siya, mahatay naman siya sing report sa Pilipino, especially sa Bidyada, kung ano ang naging achievement niya, specifically, mga agreement nga ilagin dihon dito iya sa Estados Unidos. 49 minutos na nakligad yung stock na nga las 5 sa aga, kaga sa nga pusa, ining
pahayag lang subong ang Department of Education nag-controversial mo, di ba, sa padayon nga hearing karon sining budget 2023 proposed national budget sa ato sining pungsod. Isa diri sa mga liga ko timo ning tirada sa Office of the Vice President atong 500 million, half a billion pesos nga confidential fund sa Office of the Vice President nga nalakip ini sinaton sa budget sa Office of the Vice President sa proposed 2023 national budget. No, kita niya di makadto ng half a billion pesos confidential budget. Tigin may mga rason man to agin pagwa si Vice President Sara Duterte durante sa hearing dito iya sa Kamara. Subong naman ginalantaw na kay ginapaexplikar karon ang DepEd kung nga ara sang makabing nga may tuman kadako nga pagsaka sa ila sini budget for voucher program sa masunod nga to. Hindi ba mga posible may mga sweldo sang pila ka mga tawo nga sa voucher program sang DepEd next year, no? Iti isa gan yamo sa aton nga mga mamestra subong niya nga dapat dugangan ang mga manudlo. Kulang kita sa manudlo, kulang kita sa classroom. Munang problema subong sa aton siling DepEd. Una dire kiti dumdaw to controversial to nga laptop to nga sos. Ang biliya daw tagalumapaw nga hindi mo na puslan bangod outdated ng program, tuman kahinay, maload ka sa imo nga program, imo nga data sa sining laptop, ubos ng sa mukatasa sa kape, doon pa makatunga ang ginload mga program. Dito naman, itong kamahal, mo naman ito isyo. Subong niya, mo naman sa budget. Muna ko na question, sunod sa Senate Minority Leader Aquilino Kiko Pimentel III, kahapon, ginhangyo yan ang klarifikasyon gikan sa Department of Education kung DepEd kung nga akadako gid sang increase nga nalokar nga budget sa ila sini ginatawag nga voucher program kag ining insurance nga makatag sang cash grant nga ginadistribute sa mga intended beneficiaries, no? Mga maestra ta subon ilang ang ila duso nga dugangan sila sing teaching staff, may duso man sila nga mga non-teaching personnel dugangan man kay mga manudlo naton nga nagatudlo, daw may mga portion pa nga nagaobra pa sila sing ilang nga mga kuanabi non-teaching work. Ang dapat matutok na sa pagtudlo nila, damo sila hinimuon na may mga time pa sa ginapobra pa sila mga non-teaching nila yang mga trabaho. Dapat may dugangan sing teaching force, kung sa mga non-teaching force naton dugangan. Of course, ang singgitan humalipasan to sa mga naton nga dapat dugangan o sakaan sila sang sweldo. Dugangan ang sweldo sa aton nga mga teachers. Rason naman to sa ligad ni Vice President DepEd Secretary Sara Duterte nga kung dugangan tayo pa sa kaon tani ang mga sweldo sa mga manudlo naton. Nga base why naman bilin nga mga teachers sa private kay magsalalaylo na sa kwan sa aton sining mga public schools. Kung kwalipikado mo lang sila iya nga magtudlo, magsaylo sa mga public schools, why not? Siguro sa mga private schools yata, may ang ibang dara nga mga bagong kuan naman mga bagong graduate naman naman mga matamat o temporary nga magtudlo sa mga private schools. No? Kaya siyempre mga private school, kasakaan ng sweldo sa ila sila yung estudyante, sa ila sila yung mga manunudlo. Hindi mo lang guro rason nga bang hadlok ka nga madulaan sa mga teachers sa mga public schools naton
igambol mo yang ati kung pasakaan ang sweldo sa mga public schools na to, teachers basi madula ang mga manudlo sa pribado. Tinadamo man ito nagtaas kay Lasmin reaksyon kasabat ni DepEd Secretary BP Sara Duterte. So padayon pa niya ang hiniringa ito kag talakayay sa bayan sa aton 2023 proposed national budget nga American priority sang aton siniya nga mga mamalidha. 55 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa ngagaw. Tapanahon din pagpalagad siyempre itong tunad Bombo reports first edition. Standby na kamo sa mga balita tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Kag of course, standby makaroon sa ato sini nga Santos nga Misa. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 91 diyas na nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Sulatan pa natin pagpalagad si Pratutunan Bombo Report sa First Edition. Ang inyong alagad, Bombo Dennis Rubica, pras pangbansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na ang pagdulong namon sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 25 na kita sa bulan sang Setyembre sa 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa atin naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayaran na lang kita sang 91 kaadlaw ko 91 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga pangunang mga balita, sa aton nga weather update. Typhoon Karding padayon pa nga nagabaskog. Pila ka bahin sang Luzon na paidalom na sa signal number 3. Sa ato naman nga balita lokal, balor sang consolation prize sa Mascara Festival Competition. Iganon siya pa sa masunod nga mga inadlaw. Kafgo patay matapos ginuthang sang 4 ka ginaligan mga katapo sa New People's Army sa Moises Padilla. Senior citizen patay matapos nabungguan sang pribado nga salakyan samtang nagatabok sa Circumferential Road, Barangay Villamonte. Mga tagdaog sa Grand Draw sang inanswerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, tuman ang kalipay kag pagpasalamat. Samtang sa ato naman nga balita national, President Ferdinand Marcos Jr. satisfied kay ginakabig nga madinalago ng 6 kaadlaw sini nga pagbisita sa Estados Unidos. Department of Education ginapangayuan sang eksplanasyon tuoy sa tuman kadako nga pagsaka sang budget para sa masunod nga tuig.
Department of Social Welfare and Development nakapanagtag na sang kapin 1.3 billion pesos ng educational assistance sa masobra 500,000 ka mga estudyante. Samtang sa ato naman nga balita international, hindi magnubo sa 35 ka mga persona patay sa masobra isa ka semana nga protesta sa Iran. Sa balitang espesyal, pinakataas nga outdoor elevator sa kalibutan, inspirasyon sa 2009 movie nga Avatar, aton hibaloon ang rason. Sa balita sa negosyo, isa na naman ka rounds ang oil price rollback, magasugata sa mga motorista sini nga semana. Sa balita sa hinampang, professional tennis player nga si Roger Federer nangin emotional matapos maluto sa iya final match. Samtang sa balita sa entertainment, actress nga si Donita Rose ginkasal na sa iya nga non-showbiz boyfriend. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. Alas 6:05 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Kag sa karon kami na ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kag karon antes kita magkadto ng mga kabombo sa mga detalye sa aton nagapangunang mga balita. Standby danay kita, magabalik kita makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa ka sahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Kagkaroon antes kita magkanto sa aton nga mga balita lokal, aton taning nga kantuan ang aton nga weather update sa subong nga adlaw sa dalagan sang panahon. Aton nga hibaluon nagikan sa Bombo Weather Center upod kay Bombo Gracelyn Parcon Lubaton. Bombo Zaldi mga kabombo, alas 5 subong nga aga hinali pa nga
Hinali pa nga nagbaskog ang Typhoon Karding samtang ini ang nagahulag padulong sa west-southwestward nga direksyon sa kadasigon nga 25 kilometers per hour. Ang sentro sang bagyo ang ulihing nga nasilipatan sa 285 kilometer east sang Infanta, Quezon. Ang Typhoon Karding ang may kapasugon sang hangin nga nagdangat sa 155 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 190 kilometers per hour. Ang mabaskog tubtob sa mabulubal bagyohon nga huyop sang hangin ang mabatyagan tubtob sa 290 kilometros gikan sa sentro. Samtang ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 3 ang central kag southern portion sang Aurora, extreme northern portion sang Quezon, kalakip na ang Polillo Islands, eastern portion sang Bulacan, northern portion sang Rizal kag northern portion sang Camarines Norte. Ini ang mahimo makatuga sang moderate tubtob sa malala nga kahalitan sa kabuhi kag mga propiedad. Yara naman sa tropical cyclone wind signal number 2 ang southern portion sang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, nabilin nga bahin sang Bulacan, nabilin nga bahin sang Nueva Ecija, nabilin nga bahin sang Aurora, Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, nabilin nga bahin sang Rizal, northern kag central portion sang Quezon, nabilin nga bahin sang Camarines Norte, northern portion sang Camarines Sur, kag Catanduanes. Ini ang mahimo makatuga sang minor to moderate nga kahalitan sa kabuhi kag propiedad. Samtang yara sa tropical cyclone wind signal number 1 ang southern portion sang Cagayan, nabilin nga bahin sang Isabela, southern portion sang Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, southern portion sang Ilocos Norte, Ilocos Sur, nabilin nga bahin sang Quezon, northern portion sang Occidental Mindoro, kalakip na ang Lubang Islands, northern portion sang Oriental Mindoro, Marinduque, nabilin nga bahin sang Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island, kag Ticao Island. Ini ang makatuga sang minimal to minor nga kahalitan or minor nga kahalitan sa kabuhi kag propiedad. Samtang sa antad sang temperatura, diri sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius, nga may 91% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3.7 kilometers per hour nga may moderate rain. Ang adlaw ang nagbutlak la 5:37 subong nga aga kag magatunod la 5:43 karon sa kahaponanon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Grace din Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Kaya mo yan tumakabumong aton nga weather update karon. Sa ilo na kita sa detalye na sang ato na nagapanguna nga balita lokal. Ginpahayag sang chairman sang Committee on Tourism sa sangguniang pangusod sa syudad sa Bacolod nga ang amount sang consolation prize winners nga pagabatunon sa Mascara Festival Competition ang iga-anunsyar pa lamang. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Bacolod City Councilor Jason Villarosa, gina-finalize pa kung pila ang mabaton sa mga consolation prize winners sa Mascara Festival. Naibaluan nga 1 million pesos ang nagahulat nga premyo sa team nga magga-champion sa street and arena dance competition sang Mascara Festival subong nga tuig nga patigayunon sa Oktubre 23 as of September 22. 17 ka mga barangay ang nagkumpirmar nga makigbahin sa kompetisyon. Lakip naman ang defending champion nga barangay, Estefania. Suno kay Villarosa, wala na malakip ang mga eskwelahan. Sa mga pa-indis bangod hindi pa 100% ang face-to-face classes, kag hassle na para sa mga estudyante nga magbalik lamang sa eskwelahan para lamang sa pag-practice para sa presentation sa maskara. Apang ginatinguan sang syudad nga sa madason nga tuig, malakip na ang mga eskwelahan sa mga pa-indis sa Mascara Festival. Ginatagman sining ang Mascara You Home Foundation ang magahatag sang papremyo sa mga tagdaog santo man sa desisyonan kaupod ang alkalde sa syudad sa diri sa syudad sang Bacolod. Yes, ang plano po natin, some way back 3 months ago, 4 months ago, ang mag-hatag siyang pa-preview. No? So, and until now,
upod man sa kay Mayor Albi sa nagligan ng meeting kita, upod kay Mayor Albi Benitez, nga ang pa-preview natin mag-ahali ng gidya mismo sa Mascarayong Foundation. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod. Samtang patay ang isa ka Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGO matapos gintambangan kaginluthang sang ginalagar apat ka mga miyembro sa New People's Army sa Barangay Quintin Remo, Moises Padilla, Negros Occidental kahapon sang hapon. Suno kay Brigadier General Insencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, off-duty na ang biktima nga si Joselito Raboy, 39 anyos, residente sang sitio Cabayabasa na Barangay Montilla, Moises Padilla, kag papauli na kuntani sakay sa iya motorsiklo sang siya ang gintambangan kag ginluthang sang apat ka mga wala pa makilalaan nga suspesado apang ginaligar mga katapo sang NPA. Suno kay Pasaporte, off-duty na si Raboy, gani wala inidala sang armas. Sunod rin na recover sa crime scene ang mga slugs sang caliber 45 pistol nga armas luthang. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad. Around, I think, 1:30 Quintin Remo. Isa to ka CAFGO. So, suspecto is NPA. Kasakay ito sa motor, off-duty itong CAFGO. So, gintambangan nila kay Inano. Initial, ang suspect na nagpatay, apat. So, ang suspecto, initially katropa, is mga NPA. Nabatian si Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang patay ang isa ka senior citizen nga nagtabok sa dalan matapos nga mabungguan sang Biyernes ang gabi sang Toyota Revo sa Circumferential Road, Barangay Villamonte, Bacolod City. Ginkilala ang biktima kay Sam Balyares, residente sang Makilig Street, Barangay Villamonte, Bacolod City. Samtang ang driver sang Toyota Revo ang ginkilala kay Jose Gregorio Ramon Pabalinas, 38 anyos, residente sang East Home 6, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Suno kay Police Major Richie Gohe, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4, nagatabok sa dalan si Balyares nga suno sa witness, yara ini sa impluensya sa makahulubog nga ilimnon. Una na nga naka-full brake ang tracking, gani wala ini maipit, apang wala ini matalupangdan sang driver. Sang Revo nga yara sa inner lane nga nagatabok si Balyares, kung sa diin, nabungguan niya ini nga nagresulta sang gilayon niya kamatayon sang biktima. May inisyal naman nga nagpag-istoryahanay ang pamilya sang biktima, kag sang nakabunggo dire kag mahimo nga samtang ginahulat na lamang sa Bacolod Police Station 4 ang maistoryahan ang affidavit of non-interest ang pamilya sang biktima. Ang driver, ari pa sa custodial facility ta. Pero ang mga utod do sang biktima kay Teo ay naman ni sa parents. Oo. Ang mga utod do na may ara na to sila initial nga talk kagina kag daw pariglo to sila. So ginahulat na lang to namo na nga notaryuhan tong ilang affidavit of non-interest. Oo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Richie Gohe, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Samtang sa aton nga good news, nangintuman kainit ang atmosphere sa labi sang Bombo Radio Bacolod, kadungan sang Grand Draw sang inanswerte sa palengke balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa kahapon sang hapon. Nagikan sa nagabukid nga entries nga nagadangat sa kapin 100,000, humalin sa week number 1 tubtob kahapon sang alas 12 sang udto, ginpili ang mga winners sang dalagko nga mga papremyo. Pinakamaswerte sa tanan si Ninita de los Reyes sang Purok 2 Barangay Villamonte, Siyudad sang Bacolod nga nagabutan o kung magabaton sang 20,000 pesos nga cash bilang first prize. Nagabutan naman bilang second prize winner si John Rel Venancion sang Barangay Panukoy, Bacolod City nga magabaton sang 10,000 pesos nga cash. Samtang third prize winner naman si Rona Riboton sang Barangay Filisa, Bacolod City nga magabaton sang 5,000 pesos nga cash. Lima naman ka mga consolation prize winners ang ginpili kag sila magabaton sang tag 2,000 pesos nga cash. Ini ang ginalakipan Nanday Gerardo Rubis ang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City, Eduardo Aros ang Barangay Mambulak, Silay City, Mauro Martir sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City, Elsa Tipawan sang Kamingawan Proper, Talok, Bago City, kag Jenny Galas sang Barangay Alihis, Bacolod City. Samtang nangin emosyonal ang first prize winner sa Grand Draw sang inanswerta sa Palengke 2022 promo matapos nga mabatian
sa nga siyang nagabutan nga magabaton sang 20,000 pesos nga cash nga premyo. Dako ang pagpasalamat ni Ninita de los Reyes sang Purok 2, Barangay Villamonte, Siyudad sa Bacolod sa nabaton nga premyo o kon mabaton nga premyo. Suno kay de los Reyes, tuman ang pagpasalamat sini sa mabaton nga cash prize. Bangod mayara na ini sang igasto agud nga mapalantaw ang mata sini, agud may baluan kun ano ang diferensya. Ginpangamuyo niya gid nga siya magabutan kaya ginhatag gid sang Ginoo ang iya nga ginapangayo. Ginhakos man ni de los Reyes ang ribulto ni Saint Fatima matapos nga mabatian sini nga siya ang nagabutan nga first prize winner sang promo. Ginpakigbahin sini nga perme sila nga nagapamati sa Bombo Radyo sa ilang nga trabaho gani nakatuktok gid ang mga inisat nakatutok gid ang mga inisation sang paglawag sa mga tagdaog. Hindi naman sini maeksplikar ang kasadya nga nabatsagan kasunod sa ginanunsyar ang pagkagabot sa iya nga pangalan kaya ginpakigbahin sini nga tuman kadako na mabulig sang iya nga madag-an nga premyo. Nagpasalamat man ini sa iban nga mga tagpalamati nga magpasakop man sa mga masunod pa nga mga promo agad nga makadaog man kaangay sa iya. Si Nanay Ninita. Nagkos sa Santos nga Lourdes. O kanami, gid Bombo Pons no, te, sa enhanced swerte sa palengke. So Nanay Ninita, liwat, anong mahambal mo? Madamo nga salamat din sa promo sa Bombo Radio, Star FM. Basta Bombo Radio, #1! Ba, kanami, gid. Di niya to gamiton, gani ko na? Oh, Nay, di mo gani gamiton ni mo 20,000? Kuan ko ginaya sa mata ko, anay. Sa mata, gid. Ikaw man, damo gid nga salamat sa tanan-tanan, nga pamati. Tanan-tanan, ginaagda ko man nga, may ara pa nga nasunod, madaog naman ta. Ang kabahin sa pahayag sang first prize winner nga si Ninita de los Reyes, samtang tuman ang pagpasalamat sa tagdoog sang 10,000 pesos bilang second prize winner sa Grand Draw sa Inanswerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kay Star FM kahapon. Suno kay John Rail Venancion sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City, ginsugiran siya sang iya nga ginikanan nga ini ang nagdaog sang 10,000 pesos. Bangod yara ini sa trabaho sang nalawagan ang pangalan sini bilang tagdaog sa Grand Draw. Ginpaigman sini nga ihatag sini sa iyang mga ginikanan ng cash prize nga nadagaan agud niya ibakal sang duga nga kinahanglanon sa ila panimalay. Bali, sang dapat ako pangalan ko, nag-arap ako sa pag-abot ko, mo din paghambal sa akong ginikanan ko, nagdaog ko sa Buradyo. Di ka gaubra, sir? Bali sa appliance syndrome, milawag ang pwede. So, kanami, sir, nakabisa nagaubra ka, kaya intra ka gid sa gyapon. Oo, kay si mama ko, iligid sa mga raffle, kaya dako man nga bulig sa doon sa mga muning raffle mo. So, dako gid nga bulig? Oo, dako gid. O, di imagine na Bombo Pons, 10,000 pesos. So, sir, din mo paggagamiton ng 10,000 pesos. Bali, yata ko sa ginikanan ko, tapos kasi may arap man ko nga sila sobra, baka lang sa mga kinanglanon sa balay. Ang kabayan sa pahayag sa second prize winner nga si John Rail Venancion, samtang nagtumbo naman sa kalipay sang nabatian sang third prize winner sa Grand Draw sa Inanswerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kay Star FM kahapon. Suno kay Rona Riboton, dako na nga bulig sa ilang nga pang-adlaw-adlaw ang 5,000 pesos nga cash nga iya nga nadagan. Makabulig man ini para ibakal dugang sa kinahanglanon sa iya nga mga kabataan. Ginpaigman sila nga makapila na ini nga makadaog sa papremyo sang Bombo Radio, bangod masama ini kag avid listener man sang Bombo Radio kag sang Star FM. Happy gid ma'am, dako gid nga mabulig ma'am. 41 ma'am, 41 years old ma'am. Gaobra ko sa Fatima sa Plaza Mart. Wala ma'am, nagapamati lang kami sa radyo ma'am. Dahil tumutumbo sa kalipay ma'am. Oo. Oo ma'am, duwa ka bilog ma'am. Oo, duwa ka high school, ma'am. Oo, ma'am. Ano pa, ng 2020 pa, ma'am? Mga 2 years naman, ma'am. Weekly, ma'am. Agit ako dadaog, ma'am. Kagsang nagligad. To bala nga everyday nga draw, ma'am. Gadaog, ma'am. Kuda, ma'am. Ang kabansbog payag sang third prize winner nga si Rona Riboton. Kag sa katapusan nga balita lokal, tuman man ang pagpasalamat sa isa ka consolation prize winner nga magabaton sa 2,000 pesos nga cash nga siya ang nalawagan sa isa ka mga tagdaog kahapon sa Grand Draw sa Inanswerte sa Palengke promo. Suno kay Jerry Galas o kon Jenny Galas sang Barangay Alice, Bacolod City, nagapasalamat ini sa Ginoo nga nakabahin siya sa mga consolation prize winners. Ginapasalamatan sini ang Bombo Radio kag Star FM kasubong man ang tanan nga mga sponsors kag ginapangabay pa ang pagpadayon sa mga promos agud madamo pa sa mabuligan ang network. Suno kay Galas, mayara na iniinog bakal para inugdugang sa Noche Buena sang ilang pamilya. Gamiton para sa sulod balay. Kinanglanon. Yes.
bayad sa mga suga, tubig. Goods na, no? Goods na nakapagkaon ako. Salamat kuya. Di magidama ako ninte, pero nakalusot na kami doon. Kay nang ibang ginabakal ko man sa best one, pangit ko ginabakal ko. Tapos ang urukan, nagbakal ko cooler. Kaya ginulog ko itong mga 30 ka-entry. Nabatian ang consolation prize winner nga si Jenny Galas. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal karon saylo nakita sa aton nagapanguna nga balita national. Ginakabig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga medinalago ng iyang anong kaadlaw nga pagbisita sa Estados Unidos kay ginpayag nga satisfied ini sa trabaho sang iyang delegation. Si Marcos ang nag-address sa United Nations General Assembly akon UNGA. Nagpatigayon sa mga meeting sa nagkalain-lain nga mga personalities kag world leaders lakip na kay US President Joe Biden. Nakighinunanan sa business sector sa Amerika kag nakikita sa Filipino community. Suno kay Marcos nangin positibo ang nagpakita sang suporta ni Presidente Joe Biden sa kagsang mga alay sang pungsod sa Estados Unidos gani iya ginakabig ngang trip nga successful kag sa kabugusan, satisfied ini siya nga ginhimo. Suno sa presidente ang iya nga panawagan para sa unity on the global scale sa UNGA ang nakaangkon sang positibo nga response sa iya nga speech sang Miyerkules gindiscuss man sini ang climate change, food security kag ang goal sang gobyerno para sa Pilipinas nga malabot ang upper middle income status sa masunod nga tuig. Overall, I am satisfied with the work that we have done. Lahat ng nais nating gawin ay nagawa natin. Lahat ng nais nating kausapin ay talaga namang handang makipag-usap sa atin. Kaya that kind of response is of course very gratifying. Ang kaban sa pagpayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang nagapangayo sang pagpaatag si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa Department of Education o sa DepEd tuhoy sa tuman kadako nga pagsaka sa budget para sa voucher program sini kag nagpangayo sang assurance nga ang cash grants ay igapanagtag sa mga intended beneficiaries. Suno kay Pimentel ang voucher program nga gina-administer sang Department of Education ang nagsaka exponentially sa 39.32 billion pesos sa idalom sang 2023 National Expenditure Program na gikan lamang sa 16.53 billion pesos sini nga tuig. Gani nagapamangkot ini ko nga nagsaka ini sang masobra duha ka pilo kag nagpangayo sang garantiya nga ang budget ang magakadto sa mga nagakadapat nga benepisyaryo. Sunod diri wala siya nagapamatok o kon ginaakusahan nga anomalous apang luyag lamang sini nga mangin klaro ang mga pamangkot bangod tuman kadako ang increase kag indi ini maluwas sa scrutiny. Ginahangkat man sini ang DepEd nga mag-explain tuhoy sa subscription expense sa budget sini nga nagabalor 2.5 billion pesos sa 2023 mas mataas sa 24.68 million pesos ang 2022 kag 26 million pesos ang 2021. Samtang nakapanagtag ang Department of Social Welfare and Development ng DSWD sa 1.3 billion pesos sa 1.5 billion pesos ang ginalokar para sa Educational Assistance Program para sa indigent sector. Sunod sa kay DSWD Spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez, ang ahensya nakapanagtag na sa 560,000 ka mga estudyante kag nalapawan ang target nga 400,000 kahapon ang ulihing hadlaw sang pagtagtaganay sang educational aid sang ahensya. Sunod kay Lopez, magadepende pa kung may nagkakaigo nga pondo, kung ma-extend ang panagtaganay o kung hindi. Apang kung wala sunod diri, ila ginakasubo nga tubtob na lamang diri ang ilang nga panagtaganay. Tubtob sa 3 ka mga estudyante sa kada indigent nga pamilya. Ang makabaton sang cash aid nga nagabalo siyang 1,000 pesos para sa elementary student, 2,000 pesos para sa high school students, 3,000 pesos para sa senior high school students, kag 4,000 pesos naman para sa tertiary students suno sa DSWD. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag sang Commission on Elections nga gina-review na sini ang notices of award nga ginatag sini sa suppliers kag contractors sa tunga sang posible nga postponement sang barangay kag sangguniang kabataan elections nga natalana sini nga tuig. Suno kay COMELEC Chairman George Garcia, sila ang nagakangawa nga ang mga materyales kag paraphernalia nga ilagin procure para sa palabutong nga eleksyon ang makabig nga illegal. Suno diri ila pag natun-an ang mga implikasyon sa mga nahatagan sang notices of award
required kung ila iga-require nga ma-deliver ang mga kagamitan. Suno kay Garcia ang postponement sang printing sang mga balota sang isa ka semana, ang isa ka window to amend sang Memorandum of Agreement sang Commission sa National Printing Office. Ang pahayag ni Garcia ang matapos ginaprubahan sang House of Representatives sa third and final reading sang tinalikdan nga semana nga nagapostpone sang barangay kag SK elections. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Karoon silo naman kita sa detalye na sa aton nga balita international. Hindi magnubo sa 35 ka mga persona ang napatay sa masobra isa ka semana nga protesta nga nagluntad sa Iran matapos ang kamatayan sang isa ka dalaga sa kustudiya sang kapulisan. Sunod sa reports ang numero sa mga persona nga nagkalamatay sa nagluntad nga riots sa pungsod ang nagsaka na sa 35. Antes ni official death toll ang yara pa lamang sa 17, lakip na ang 5 ka mga security personnel. 8 ka asod-asod nga gabi nga nagapadulong sa mga dalagko nga syudad sang Iran lakip na sa Tehran, humanin sa nagtaliwan si Masa Amini, ang 22 anyos nga Kurdish nga babae ang gindeklarar nga patay 3 kaadlaw matapos nga inigin aresto sa Iranian capital bangod sa hindi insakto nga pagsuksok sang hijab headscarf. Sang Biyernes, linibo ka mga persona ang nagmarcha sa Tehran sa isa ka pro-hijab rally. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad ito mga kabumbong kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa katapusan kami niya mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kakaroon kadto naman kita sa aton nga patrol kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piya kalinya, Bombo Grace, please come in. Bombo Zalde, live ito sa subong sa Our Lady of Candles Parish. Of course, every Sunday, no? Ato sa mga kautura, bisan pa malain-lain ng tempo. Ang aton sa nga pagsimba, hindi kita madula, no? So, ara subong, aton nga mga sumilimba, medyo hindi pa gid madamo mamulal kay siyempre basi kapakadto pa lang kani nagapangakan gid sang maayo kay mahambal kung ano ning ulan matupa pala sa amo ning oras o kung sa karon nga matapos ni isa no kay subong nagagalom diri sa bahin sang Our Lady of Candles Parish sa barangay Villamonte kaga subong makita taman nga ang aton sa nga mga kauturan nga nagapakadto diri may mga payong di siya nga dala no gati halong lang sa aton sa nga mga sumilimba importante ang aton sa nga mindset no unahon tagid ang aton sa nga Ginoong Diyos sa nga Domingo kag ipakita sa ang aton sa nga pagtuo. Amo gid Bombo Grace ti mayo-ayo man na ang nagapreparar ang aton nga mga kauturan ng mga sumilimba may dalagid sa mga payong ang mga nagalagaw magdalaman sa mga payong Bombo Grace kay agud yang may panaming kita ilabi nang mayara sang bagyo subong sa sulod sang Pilipinas although nga ti didto tuya laban sa Luzon no pero mayara gyapon diri nagaepekto gid sa aton na mabatsagan gid naton ang mga pag-ulan-ulan ti mas maayo nga mayara kita sang panamin kag hindi man bala Bombo Grace kinahanglan nga ang iban bi mahambal nga ti may salig sila yakuno sa Ginoo ti hindi na sila magdala sang payong hindi ginakaamo na Bombo Grace no ang aton nga pagtuo dapat may ara man kaupod nga buhat mismo naton Bombo Grace. Action Bombo Zalde kag pagpamuyo no amo na siya ang natawag nga matuod na pagtuong pala. Ito siyempre ato na panganuyo ni si Carding kung si Bagyong Carding Mugaling matunaw bala na magdugang ang kusugis ni kay sadamo nga ron sa mga struggle di lang bagay iban sa mga kalamitan. So, ang Bozalde, ang kasugod na aton Santos Sanita at doon na ihan natin mga kagalingon kag pagalawon naton ang aton Panginoong sang iya Golden Sacerdotal Anniversary sa maabot nga December 23, 2022. Gani para sa aton mga donasyon, mayara kita nga mga envelopes nga ginapanagtag sang aton mga pamatanon sa aton nga mga pertahan
nga aton igahalad sa sining santos nga misa. Kag sa iban pa nga mga pamangkot, magpakig-angot lang kita sa aton opisina sang aton parokya. Madamo gid nga salamat. Sa liwat, mayong aga sa inyong mga kauturan. Yari na kita karon sa ikaduwa ka na pulo kag-anom nga Domingo. Kag ang aton tema amo ang buksi ang inyong mga mata. Ginaupod man naton sa sining santos nga misa ang mga kapawayan nga dayon sa mga kalagnanday. Father Nomar Esforzado, Nestor I. Gabalda, Raimundo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hencaya, Florencio and Isabel Custodio, Fernando Custodio, Demit Gaston, Helio Espeliogo, Chuchay Soriano, Celedonio and Lolita Ponchoso, Loreto Heraldoy, Otilia Lacson, Marcelino Boy, Hector Soquenia Sr., Helda Soquenia, Bienvenido Leison Sr. and Jr., Angela Diola, Rochelle Ricaborda, Jesus Antonio Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Raquel Hofelenia, Dante Ricasa Sr., Tula and Nick Davis, Jesse and CJ Cordova, Arturo Regalado, Judge Ramon de la Riarte, Hermelina de la Riarte, Rodolfo and Rebecca Bodoso, Rodelyn Bodoso, Faye Salgado. Kag para sa pagpasalamat ni Joel kag Rosalie Paderna. Kag para sa prayer intention of teacher board exam ni Merel Bugarso. Kag licensure exam ni Angelica Bugarso. Agod nga mangin mabinungahon kag makaulugan ang aton pagsaulog naton sining misa. Iupod naton ang aton pangunahuna kag balatiagon pagi sa pagpartisipar sa mga salabton kag kalantahon. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang Ginoo sa persona sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin. Sa kasaysayan sa katawan, yarahan Diyos nagaupon. Sa kauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaong. Yari kita karon sa pagsaulog, sang maragta, sang kahilwayan, agud dinhi masaksihan. Sa Kristyano katiling man, gani kita tanan magiusa, ugos na banwa nga nagasimba, tingog nga nagasingit sa pagdayaw, sa manluluwas ang kalibutan. Sa kasaysayan sa katawan, yaraan Diyos nagaupon. Sa kauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaong. Sa kauswagan o sa kapipitan, sa kamatayon may pagdaong. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Yaraman sa imo. Nga sa masami, hindi kita makatulupangod sa mga nagaluntad nga kalisdanan, kapigaduhon kag inustisya sa aton palibot. Si Jesus nagakilala gid sang kabudlayan, sang mga tawo kag ginahimo niya ang tanan, agud mahilway sila. Ipangamuyo naton sa Dios, nga mahatagan kita sing tagipusoon, kaangay sa iya. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala. Agud nga magintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo.
Nagakompesar ako sa Dios nga magagagahom kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbay. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala, busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Kag sa duta pagidait ka, sa duta pagidait sa mga taong may maayong kabubutpon, ginatayaw ka namon, ginapanginggulan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Bangod sang dako mo nga himaya, O Ginoon Diyos, Ari sang langit, Diyos ang may nga makagagahom sa tanan. O Ginoong Hesus Kristo, bugtong nga anak, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, anak sa Amay. Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon.
Mga buyo kita. O Diyos nga amo namay, imo ginapahayag ang imo gahom, labaw sa tanan, paagi sa pagpatawad, kag sa imo kaluoy. Puna kami sing walay untat sang imo grasya, agon mahandom namon ang imo ginasaad, kag madangat namon ang mga kaayuhan nga langitnon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan, gabang katuig sang mga katuigan. Si Propeta Amos, nagpahibalo sang pagkasubo sang Dios, sa wala patogsiling nga mga manggaranon, tungod sila nagapangalipay, nga wala sing pagkabalaka sa mga imol. Ang Dios hindi magbaton, nga may isa katawo o katilingban nga magtulok lamang sa sining nga sahi, sang pagkadi alalangay kag pagpatumbaya. Ang pagbasa gikan sa libro ni Amos nga propeta. Makaluluoy kamo nga nagapatawhay lang sang inyo pangabuhi sa Sayon, kag kamo nga yara sa Samaria nga nagabatsyag nga indi maano, kamo nga ginadangpan pirmi sa mga tao. Makaluluoy kamo nga nagahigda sa inyo malahalon nga mga katre, nga nagahilay-hilay sa inyo mga higdaan, kag nagapagusto sing kaon sang karne sang kordero, kag sang tinday sang baka. Maluyag kamo magkumpuso sing mga kalantahon, subong sang inhimo ni David, kag magtukar sini sa mga arpa. Nagainom kamo sang bino sa mga yahong, kag nagahaplas sang inyo kaugalingon, sang pinakamalahalon nga pahamot. Pero wala kamo nagakasubo sang kalaglagan sa mga kaliwat ni Jose. Gani, kamo ang nahauna nga pagabihagon. Ang inyo mga piyesta kag mga bangkete magauntat. Ang pulong sang Dios. Dayawa ang Ginoo o kalagko. Nagahukom siya pabor sa mga ginapigos, kag nagahatag siya sing kalanon sa mga ginagutom. Ang Ginoo nagahilway sa mga binilanggo. Kag nagaayo sa mga bulag, ginabayaw niya ang mga nadulaan sang paglaom, ginahigugma niya ang iya matarong nga mga tao, ginaapinan niya ang mga dumuluong nga nagaistar sa aton duta. Ginabuligan niya ang mga balo nga babaye kag mga ilo, pero ginalaglag niya ang mga malaot. Ang Ginoo magahari sa walay katubtuban. Ang imo Dios o Sayon magagahom sa tanan nga panahon. Ang mga Kristiyano, ilabi na gid ang mga lideres sang katilingban, dapat magpanaksi sa amay kag kay Jesus, paagi sa ila Kristohanon nga pagpangabuhi, tungod gikan sa Dios, ang ila kaluwasan, paagi kay Kristo. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa kay Timoteo. Ikaw, tawo sang Dios, likawi ini tanan nga mga butang. Himulati ang pagamatarong, pagkadyusnon, pagtuo, pagigugma, pagbatas, pagkalulo.
Dalagan ka sing maayo sa palumba sa pagtuo, kag dag-a ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kaysa sini nga kabuhi, gintawag ka sang Dios sa pagpahayag mo nga may kalig-on nga pagtuo sa atubang sang madamo nga mga saksi. Sa presensya sang Dios nga nagahatag sing kabuhi sa tanan nga mga butang, kag sa presensya ni Kristo Jesus nga nagapanaksi sing maayo sa atubangan ni Poncio Pilato, ginamanduan ko ikaw. Tumana ang akon mga ginasugo nga may katutom, agud nga wala sing may makasaway sa imo, tubtub sa adlaw nga magapahayag ang aton Ginoong Hesukristo. Iga pahayag siya sang Dios sa nagakaigo nga panahon. Ang halangdon kag ang isa lamang ka makakagahom, ang hari sa mga hari kag Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang di mamalatyon kag ang nagakabuhi sa kapawa nga wala sing bisan sino nga makasarang sa pagpalapit. Wala sing may makakita sa iya, kag wala gid sing bisan isa sa makakita sa iya. Sa iya kadungganan kag kagamhanan nga walay katapusan, kabay pa. Ang pulong sang Dios. Ang manggaranon sa sining nga parabola, wala sing pagkabalaka sa imol. Apang, ang hustisya sang Dios nagbag-o, sang sining nga kahimtangan. Ang imol mangin manggaranon sa atubangan sang Dios, samtang ang manggaranon magdula sang tanan nga yara sa iya. Kamugid nakahibalo sang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, nga bisan manggaranon siya, nagpakaimol tungod sa inyo, agud nga paagi sa iya kaimulon, mangin manggaranon kamo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. May isa anay kamanggaranon nga tao nga nagsuksok sing labing balahalon kag nagapatuyang sa iya pagkaon. Sa adlaw-adlaw. May isa man kaimol nga tao nga ginahingalanan kay Lazaro nga puno sang katul. Ini siya terme lang ginadala sa puwertahan sang balay sadtong manggaranon nga tao. Kag nagahandom siya nga makakaon sa nagakadagdag nga mga pagkaon gikan sa lamesa sang manggaranon. Bisan pa ang ido
Ang imol nga tao napatay, kagindala sa mga anghel sa tupad ni Abraham. Ang manggaranon nga tao napatay man, kaginlubong. Kag nagantos siya singtuman didto sa Hades. Sang pagtangla niya nakita niya sa malayo si Abraham kag si Lazaro sa iya tupad didto. Gani nagpanawag siya, Amayang Abraham, kaluoy ako. Kag ipadala si Lazaro sa pagtumuoy sang iya tudlo sa tubig, kag pabugnawon ang akon dila. Tungod kay tama gid ang akon pag-antos sa sini nga kalayo. Pero si Abraham nagsabat, dumduma anak ko, nga sang nagakabuhi pa ikaw, imo na bato ng tanan nga maayo nga mga butang. Samtang ang kay Lazaro iya, ang malain nga mga butang. Pero karon, nagkakalipay sa diri, samtang ikaw nagkakasakit. Hulalabot sina sa gintong-an naton may dako nga kadadalman. Gani ang luyag magkadto dira halin diri, hindi makatabok. Kag wala man sing may makatabok halin dira, pakadto diri. Ang manggaranon nga tao nagsiling, Amay, kun amo ina, nagapakitluoy ako sa imo, nga ipadala mo si Lazaro sa balay sang akon amay. Sa diin may 5 pa ako ka mga utod nga lalaki. Pakadtua siya dito sa pagpaandam sa ila, agud nga sila hindi man magkadto sa sining lugar sang pag-antos. Si Abraham nagsabat, at tuman sa ila, ginsulat ni Moises kag mga propeta sa pagpaandam sang imo mga utod nga lalaki. Papamatia ang imo mga utod sa ginahambal nila. Ang manggaranon nga tawo nagsabat, Amay nga Abraham, kulang pa ina. Pero kung may isa nga babanhaw kag magkadto sa ila, magabiya sila sa ilang mga sala. Pero si Abraham nagsiling, kung hindi sila magpamati kay Moises kag sa mga propeta, hindi man sila magpati bisan pa may isa nga napatay kag nabuhi liwat. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Aton tamdon ang hambal ni Abraham. Papamatia sila sa kay Moises kag sa mga propeta. Kita kinahambalan man sila. Si Moises kag ang mga propeta amo ina ang pulong sang Dios in the Bible. Kag ining pulong sang Dios ginapabati sa aton karon nga aga. Ang hambal ni Abraham, pamati kamo sa pulong sang Dios. Ang una nga balasahon, halin sa kay propeta nga Amos. Akig si Amos nga propeta. Kaya ang mga tao sa Israel, labi na gid ang mga makasarang kag ang mga manggaranon. Nagapatuyang lang sang ilang nga pagpangabuhi. Kinaon, inamimnanay, kinasadya, kantahanay. Pero wala gid sila nagakabalaka sang palaabuton sang ilang pungsod. They were so self-absorbed
in their enjoyment, nga bulag sila sa nagakinatabo palibot. They were so absorbed, ay kasadya sa amon, ay kabusog sa amon, ay gaininom kami, ay amo kami siniya. Bulag sila sa nagakinatabo sa palibot. Ano ang hambal ni Amos nga propeta? Maabot ang adlaw. Kag nag-abot gid ang adlaw mga kauturan, nga ang kaaway nila, mga taga-Assyria, naglusob sa ila. Ginpanghakot sila, ginpagwa sa ila banwa, gindala sa Nineveh, sa Assyria. Kag didto makahuluya kag makaluluoy ang ila kahimtangan, mga bihag sila. Nga kauturan, may peligro, may danger kung ang aton pagpangabuhi, pangabuhi para lang sa kaugalingon. Bulag kita sa aton palibot. Ikaduha nga balasahon. Sulat ni San Pablo kay Timoteo. Si Timoteo, leader sang isa ka community. Ang hambal ni San Pablo sa iya, hindi ka malipat. Hindi ka magpabulag-bulag. Gintawag ikaw sang Diyos sa isa ka kabuhi nga matarong. Isa ka kabuhi nga nagasanto sa pagtuo sa Diyos, sa paghigugma sa Diyos, kag sa pagkamaukod sa buluhaton sang Diyos. Hindi ka malipat, Timoteo, nga ikaw gintawag sa sina. Magmaukod ka sa imo nga pagtawag. A life of integrity, righteousness, based on faith and love, and steadfastness, pagkamaukod sa buluhaton para sa Diyos. Dugang ni San Pablo, agud nga, again, may palabuton, lantawon naton sa ating pagabuhi, may konsekwensya. Sa first reading, ang konsekwensya sa mga tao nga nagapabaya, exile, makahuluya, makaluluoy. Ang hambal ni San Pablo subong sa kay Timoteo, magpabilin ka nga maukod kay may konsekwensya ina. Ang konsekwensya amo nga kung mag-atubang na ikaw sa Diyos nga makagagahom, pagahusgaran na ikaw. Tanan kita pagahusgaran. Maabot ang adlaw nga maatubang kita sa tubangan sang Diyos. Pagahusgaran kita. Kag siling ni San Pablo kay Timoteo, agud nga kung mag-abot ina nga adlaw, wala sing kasawayan sa imo. You will be found blameless. Kakauturan, lantaon tang aton nga pagpangabuhi. Sigurado gid nga kadamo sang diferensya sa aton nga pagpangabuhi. But let us help one another. Let us support one another sa obra sang Dios kag sang simbahan. Kag kung may diferensya, hindi kita mag-put down sa isa kag isa. Una, pangabdian naton siya, kag ibayaw sa Ginoo, agud nga. Kung husgaran na sa sang Diyos, kag kita man husgaran sang Diyos, we will be found blameless. Wala sing kasawayan. Sa aton pa mga kauturan, ang aton ginaobra diri subong sa aton pagpangabuhi, may
konsekwensya. Ang Ebanghelyo, ginasugid na San Lucas, manggaranon nga tawo, imol nga tawo. Si Lazaro ang ngalan sang imol nga tawo. Ang manggaranon nga tawo sa sulod sang iya balay. Malahalon ang iya bayo. Wala untat ang punsyon kag kinaon sa sulod sang iya balay. Wala untat ang ininom sang wine. Ang music ara dira do pariho sa pangabuhi sa mga tao sa Israel sa aton nga first reading. Manggaranon nga tawo, self-absorbed sa iyang nga kaugalingon, satisfied sa iyang nga kaugalingon. Kag tungod sina, bulag siya. Bulag siya sa iya palibot. Ara sa ugsaran sang iya balay, imol nga tao. Gutom, nagapakilimos, nagahulat lang kung may mahulog na usik, kag sobra sa pagkaon sang manggaranon, kag nagahandom akong tani, makakaon man ako sina. Wala sing nakadipara sa iya. Ang manggaranon wala nakadipara sa iya. Ang nakadipara sa iya, ido pa. Ido. Nagapalapit ang ido sa iya. Kag, nagadilap sang iya katol. Maayo pang ido, nakadipara sa iya. Ang manggaranon nga tao, who was so self-absorbed sa iyang enjoyment, bulag. Sugpo ni San Lucas, napatay sila. Naari naman, konsekwensya. Ano ang konsekwensya sang pagabuhi sang imol, nga si Lazaro? Kag ano ang konsekwensya sang pagabuhi sang manggaranon? Napatay sila. Si Lazaro, gindala sa mga angels sa ginarian sang Diyos. Upod kay Abraham, kay Father Abraham. Ang manggaranon, napatay man. Ano ang konsekwensya sang iya pagpatuyang, sang iya nga pagpabulag-bulag, sang iya indifference sa iban nga mga tao? Gindala siya, mga kauturan, to a place of torment. Pag-antos, kasakit, kalayo, kainit. Nakita sang manggaranon sa ibabaw si Lazaro kag si Abraham. Terrible ang init. Nagpakitluoy siya. Nagpakitluoy siya. Amayng Abraham, mainit gidi sa akon sitwasyon. Kung mahimo, ipadala man si Lazaro na itumuoy lang niya ang iyang tudlo sa tubi para mabugnawan ang akon dila. Nga kauturan, sang buhi pa sila. Si Lazaro ang nagapakilimos, nagapakitluoy. Sa pihak na kinabuhi, siya nga manggaranon, siya na ang nagapakiluoy, siya na ang nagapakilimos. Sang buhi pa sila, ang imol nga tao, nagahandom kung tani makakaon ako, bisan usik lang. Subong sa pihak na kinabuhi, gapakiluoy ang manggaranon, bisan tudlo lang ni Lazaro sa mabugnaw nga tubi, amayng Abraham, baluoy kaman sa akon. Ginsabat siya ni Abraham, sa tunga naton, kag sa imo, dako ang distansya. Wala si makakadto halin sa amon, pakadto sa imo, wala si makakadto halin sa imo, sa amon. Mga kauturan, it's
too late. Too late na mga kauturan. Sa paghusgar sa Ginoo mga kauturan sa Dios sa aton, amo ina isa naton kapag andaman. Kung sa aton pa, kung ano gali ang aton pagpangabuhi dire subong, kung paano kita nag-relate sa isa kag isa, labi na gid sa mga imol kag pigado, may konsekwensya sa aton kaluwasan. Nagpangayo pagid ang manggaranon. Tiko na mo ina, amayng Abraham, kung mahimo, ipadala sila sa ro sa akon mga utod. May nabilin pa ko nga mga utod, kabuhi pa. Agod hindi sila magkadto diri nga lugar, kag magbiya sila sa ila mga sala. Ang sabat ni Abraham, siya naman ang kapakitluoy. Ang manggaranon nga sang buhi pa, waay, pirmi lang pabusog, painom. Sang siya na dito sa impyerno, siya nang nagkapakiluoy. Kapakiluoy ako, luwasa man ang ako mga utod, ipadala sila sa ro, nga warningan man sila. Siling ni Abraham, wala na. At tuman dito sa ila, sa imo mga utod, si Moises kagang mga propeta. In other words, ang pulong sang Diyos ato sa ila. Ato sa ilang pulong sang Diyos, pariyo sa aton subong, ang pulong sang Diyos, ginapamatian naton. Ato man ang pulong sang Diyos. Kag kung hindi sila magpamati kay Moises, kag kay propeta, kag sa pulong sang Diyos, bisan pa may isang napatay nga nabuhi, wala ina sing resulta sa ila. Nga kauturan, pagkabuhi naton, may konsekwensya. Ang aton nga eternity, is being played out now sa aton pagpangabuhi. How we relate to one another, how we relate to God, kung paano kita magtrato sa isa kag isa, kung paano kita magmaukod sa aton obra sa mahal na Diyos. Ang Diyos nga maghusgar sa aton ipahayag sa iya, nga siya aton ginatuuhan kag sundon. Tanan kita, nagato ako sa isa lamang ka Diyos. Sa tanan nga makita kag hindi makita, nagatuwa ako sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo, bugtong nga anak sang Dios nga ginanak sang Amay, sa wala pang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sing kinaugali sa Amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kaginpanamkon siya ni Maria nga Berhen, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos kag ginlubong. Kag nabanhaw siya sa ikatlo ka adlaw, suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay.
kag magakari sa liwat nga mahimayaon, sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay, kag ang iya ginarian wala sing katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingob. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika. Nagatuo ako sa isa lamang kabunyag sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanaw sang mga minatay kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Amay sang tanan nga nagatatap kag nagahigugma sang tanan nga katawhan, kag magsiling kita, Ginoo, umabot ang imo ginarian sa tanan. Para sa simbahan, agod magdala siya sa gihapon sang kapatawaran, kag pagigugma sa tanan, mag-abi-abi, magtatap kag magtuytoy sa tanan, paagi sa grasya sang Espiritu Santo, mga muyo kita. Para sa mga lideres sang pungsod, agod nga magkabalaka sila sing alalangay sa mga manggaran kag kubos, kag itugot nga ang tanan nga katawhan kag mga kapungsuran, makaangkon sang alangay nga pag-ambit sang manggat sang kalibutan, mga muyo kita. Para sa aton isig ka Pilipino nga nagaubra sa kalalawran, kag sa iban nga pungsod, samtang aton ginasaulog subong nga adlaw, ang National Seafarers kag National Migrants Sunday, agod nga malikaw sila sa anuman nga katalagman kag kalautan, kag agod ang ila mahigugmaon kag tampad nga kaangtanan sa ila tagsa kapamilya, magapabilin sa gihapon bisan malayo sila sa isa kag isa, mga muyo kita. Para sa tanan nga nahalitan dala sang krisis sa pandemya, kabay nga mabaton nila ang nagakaigo kag alalangay nga buli gikan sa natungdan sa paghatag sini sa ila, mga muyo kita. Para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kabay nga maimpon na sila upod sa mga balaan kag matarong sa langit, mga muyo kita. Amay, himuang ang amon pagigugma mangin maalwan kag malapad kaangay sang paghigugma nga ibugan pakita sa amon dira kay Jesus, itugot ang imo espiritu maghimo sa amon nga mangin buka sa tanan paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Halangkod nga Diyos, ang bunga sa pag-imulos, alat sa imo katawan, imo kabutan, piniginakay, gikasakaputay, ang ilawas mo, kagahon kalip
Pangamuhiyo ka mga autoridad ng aton sakripisyo, pagkabatunon sang Diyos Amay, makagagahom sang tanan. O Ginoo batuna ini mga dulot nga maginahalad sa imo kag paagi sini buksi para sa amon ang tuburan sang imo bendisyon. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takusa nga magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo, pagi sa pagkatawo sa imo anak, ginbayaw niyang amon kinaugali nga napukan sa iya mga pag-antos, ginpanas niyang amon mga sala sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay. Iya ginatag sa amon ang kabuhi nga walay katapusan, kag sa iya pagkayab sa imo tuo amay. Iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginarian. Gani upod sa mga angheles kag sa mga santos, nagaamba kami sang walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanang kapagkasantos, gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agod nga mahimo ini para sa amon. Malawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton siya kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-mihak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo kag iya inigin panagtag sa iya magagintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag magkaon sini. Kaya niya manggakon lawas, nga gatugyan para sa inyo. Subungan, pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat liwat, kag iya naging palibot sa iya magagintutonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan, kag maginom sa sining kalis. Kay ini amang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan kakasugdanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handamanan. Ang misteryo sang pagtuo. Inabantala na mo, o Ginoo
Kanamay, ang maginalad sa imo ng tinapay sa kabuhay ni kalis kaluwasan, sa pagsaulog naman sa nga dumanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sa imo anak, nagkapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga magatakoy sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami, ngang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, damang imo simbahan nalapnag sa bugas sa kalibutan, himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag nga amon subong ginadumdum kag ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw, dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa mga pagkaabyan, batunas sa pagtanaw sa mga mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambong. Bendisyon niya ang nagahalad sing special intentions, pagpasalamat kag healing. Agod mamit na mo nakabuhi nga walay katapusan, magdayo ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles, kag kay San Sebastian sa tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo paagi sa imo anak nga si Hesus Kristo. Paagi sa iya pod sa iya kag dira sa iya gidahatag sa imo Dios Amay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Kaginsugo sa katan maluluwas mga muyo kita sa dako nga pagsalig suno sa iya gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, natagi kami isang pagdaait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas, kami gihapon sa sala, kag paligon na kami sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami.
sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon man luluwas. Pagkadang sa Kristo ka nagsaling sa mga apostoles ang pagdaait na bilin ko sa inyo, ang akong pagdaait nidahatag ko sa inyo, hindi pagdamda ng amon mga sala, kadang pagtuo sa mga simbahan kag suno sa maginsaling katagi siya sa pagdaait kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang pagdaait sa Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Magkatagay kita sa paghidait sa inyo tanan. Cordero sa Diyos, na nagawala sang salam, sang kalibutan. Yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan na maginadapit sa bangketi sang kordero. Lawas ni Kristo. Akto sa Espiritu Hanon nga pagkalawad. Ginoong Yesus, nagatuwa ko nga ara kagid matud sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akong kalag. Sa siningation, tungod ka hindi ko ikaw mabaton sa santos kapag kalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong ara ka na sa akon, kag nagahiusa nga akon bugos nga ako galingon sa imo. Hindi pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen. Hindi ang lawas ni Kristo at akong gitungan sagrado, pag-igugma sa Diyos labag sa tanan, ang ginuyara sa aton. Ipapambit sa Diyos ang kopan, inula sa tanan na katawhan, sakripisyo sa
kaluwasan sa tao, subok at sa mga katuwigan. Amen, Amen. Ginulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tanan sila isa para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Ini ang lawas ni Kristo, kagapulong sa Diyos naging tao. Misteryo sa Diyos, kaluwasan sa tao, matungkad lang sa pagtuo. Ini ang dugo sa kordero, bukod nga ginhalad ni Kristo, ginula sa krus, ginhalad sa altar, tungod sa pagigugma sa Diyos. Amen, Amen. Ginulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Ngayon kita isang darat kay Kristo. Amen, Amen. Ginulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Mga muyo kita. Ugamhanan gamay baguhang amon lawas kakalag. Paagising langit nun nga sakripisyo sa diin amon ginbantala kag ginaambit ang pagkamatay ni Kristo. Agon nga upod man sa iya, mangin manunubli kami sang imo himaya. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paliyog maglingkod sing makadali para sa aton mga pahibalo. Sa palaabuton nga September 28, Miyerkules nga adlaw, aton pagasaulugon ang kapiestahan sang aton First Filipino Saint, San Lorenzo Ruiz. Ang aton misa sa lasais sang aga. Kaginapahibalo man ang tanan nga sa kaangtanan sang aton pagsaulog sang bulan sang Santo Rosario. Magasugod kita sang pagrosaryo sa October 1, alas 5 sang hapon sa aton nga groto. Kagang aton nga schedule sang aton nga rosary. October 1 to 5, Greensville 2, Legion of Mary, kag Apostolate of Divine Mercy. October 6 to 10, Community of Hope and Culp, kag San Lorenzo Ruiz. October 11 to 15, Greensville 1, kag Greensville 4. Upod sang Guardias de Honor de Maria. October 16 to 20, Santo Niño Village, Medalla Milagrosa, kag Apostleship of Prayer. October 21 to 25, Rochi, CFC, kag Mother Butler Guild. Kag sa October 26 to 31, Riverbank, Knights of Columbus, kag Kapawa Youth. Sa liwat ginaremind ang tanan nga kada Sabado, mayara na kita liwat sing anticipated mass
sa alas 6:30 sang gabi. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindagan tanan. Sa aton oras, anticipated mass, alas 6 sang gabi. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay-bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa pagidait. Palakpakan nato ng Ginoo. Imo katawan, o Ginoo, kapanglakaton sa dalan nga nabago. May kalipay, puno sa paglaong, kalinong ang ginahandong. 50 ka dekada, tinuod sa pagpahayag, siwaan sa kubos, magahuswang. Maayong balita, lubos kinupdan, gibatalang, ginayamligan. Upod kita sa pag-iusap, nakapadayon ang pag-igugma. Kawan sa Diyos na nagbago na, nagitibok, taksa-taksa. Napatayin niyo kami nato sa paghatag sa inyo sing live nga santos nga misa siling nga Domingo, gikan sa may Lady of Candle Parish ika-4 nga Domingo kun katapos na Domingo sining bulan niya sang Setyembre, kay next Sunday is bulan na kita iya sang kwan sang Oktobre. Mga kabinan. So balikan natin kasi Bungo Gracelyn Lobaton sa dugang mga pagpatag kag dugang pagkikamaminsahe ni Monsignor Felix Pasqui, no? Sining aton nga balasahon, sining Domingo nga adlaw. So mga uton naton nga nagupod, mga tambong pagi sa ato sining FB kag YouTube channel. So man sa ato sining 630 kHz sa lisuan sa inyong mga radyo. Sining Domingo, no, sa aton nga ginahatag ni kaginaimbitar aton upos nga aton nga mga kauturan sa ibang bahin sa kalibutan nga pwede gid kamo gyapon na magka-monitor, bisan ikaw mo yung bahin sa kalibutan pwede kamo gyapon makatambong, no, makapamati sa mensahe tag sa Domingo diri sa ato sini Santos nga misa, no, alas 6:30 sing aga na every Sunday, Philippine time, no, sa inyo sa ibang bahin sa kalibutan, no, oras there sa inyo pero din sa Pilipinas na 6:30 in the morning every Sunday, mga kaibanan. So damo ang taguro sa mga Pilipino at taga Negros sa Bacolod nga nagaupod na sa aton every Sunday, kundi mo sa nga bahay niya sang kalibutan. Ko salamat gid sa liwat pag-upod, no, so naman nga Sunday, no, next Sunday is first Sunday sa bulan na sang Oktubre, no, sa 2 na ina mga kaibinan, no, kanami sa aton humili subong kanami sa aton nga balasahon, no, sini iyang Domingo nga adlaw, no, ang istorya ni kwanto ni Lazaro, no, ang manggaranon nga tawo dito yan sa kaduta, no, ang pigado at ito gawagin sa pak sing may ara-araon ng mga manggaranon, hindi matanan, mga kaibinan. So, balikan na si Bungo Gracelyn dugang patatag ni Monsignor Felix Pasquin. Bungo Gracelyn, Kamin. Madanis, balik na diri sa Our Lady of Candles Parish, kag magulangkit na tapos ang ating sa mga santos na misa. No? Kag ang ating sa mga suwilit ba, ang nasa ba, nagpuli, ay medyo magaling pagamay, no? So, karoon kung magpayo-mayo ang tiyempo, base, magawa naman yung magdalagaw wala. No? Ang ating sining celebrant rin, no? Ang aton nga celebrator sa Santos na misa para mo din yung may nasigaso ka sa gusto mo sa Felix Pasquin
Dili kayo makaupod siya naton kag ang aton nga homily, no? Ano gid ka very inspiring. That is tungod sa duha ka tawo nga sa pamilya. Kung ang highlight pala, isa ka manggaranon kag isa ka imol, no? Igo gid kita tanan kay may ara sa mga manggaranon, may ara sa mga imol, at ang manggaranon nanging imol sa tiyak naman niya nga bahin, no? Kag ang imol ng manggaranon sa tiyak naman yung bahin. Kagati, syempre, nakahatag man isang inspirasyon sa aton tanan. Sa naman pang estado naton sa kalibutan ni ini. Dapat pagboden is mangin masunod kita, mangin susunod kita. Kag hindi kita magtulog lang sa pangwa pala nga appearance sang tao. Gidong kay daw dula mo nga audio no sa piak lang guro sa cellphone na lang guro iya sini nga kuan iya nga audio no kay daw kon direkta di daw ga webe abi bumbog wrestling ka ba? Yes. Okay, ara na. Loud and clear. So, abot sa nahambal ko, no, ka nami gid kay ang sentro sang aton nga humindi duwagi ka estado sa aton kini nga society, no? Ang garanon kag ang imol. So, samtang nga wala ta mo Dennis, si Monsignor Felix Pasquin, ang aton nga adlaw sang Domingo, si ginuguran to sa aton nga pagtambong santos nga misa, pagubod sa aton sa Bamboracho Bacolod, kag ang kada individual may plano gid sini nga Domingo. So, ang una dira nga plano siguro palapnag gid sa maayong balita, inspirasyon sa aton mga kauturan, kay initanan nga mga persona na subong mamodernis malipayon si aton man sila sangsiran sang nagnatawag nga kalipay, no, inspirasyon sa nga Domingo para man nga ma-lighten up kina patsyag nga Sakit kag kabuhat. so inspired na kita diri sa area of Candas Parish bago lang tapos atong santos nga isa kag may dapat pangami sa mga wala ka tambong, no? May ara pa sang sunod. Kag sa mga malain dira ang tempo hindi lang sa siyudad sa Bacolod kundi sa Negros Occidental, although nga wala man siya sang signal number diri. So may maka-experience kita nga pag-ulan-ulan. So amo na nakaupo sila magina sa aton. Kag blessed man aton sa ninyo mga Ito ka dasig lang mong Gracelyn sang sanulong kita nag first Sunday of the month sang September, last Sunday na subong sa nga bulan, no? Next Sunday, kuha na? First Sunday sang Oktubre na? Sikit ang mga Pinoy Bombo din, isisan kaya nga anong estado sa aton sining kungsod, no? Tay tita, granon man o pigado, permansya, tanan kita, gak kinasadya. No, wala kita yaga paluya kay tungod nga ang aton sining kungsod mera sang long balang holiday kang sa Christmas. So, subong pa lang kapatukar na ning iban sa mga Christmas songs, no? Kag plano na ko anong ila sining pagkahimuon sa bulan sang Disyembre. Kag ang iba gamat-amat naman sa pagbakal sa ila mga kinahanglan kay last time nag-check kita sa mga presyo sa mga sugar na goods ba or food, mat-amat man mahal kung matenti. So, ang ngambal sa BPI sa October ko, no? Ano nila, monitor, tubig monitor. So, ang ato yung mga katuran niya, gabantay man na mo, alert man, kag sa, sa aton sinidri ang sitwasyon subong, no? Kay kita, ako sa ordinaryo nga panahon, no? Nani sa rin nagali si Monsignor Felix Pasquin. Para kita sa ika-26 na. Ordinaryo nga panahon. Si Bombo Dennis, si Monsignor Felix Pasquin. Nakagin si Monsignor Felix Pasquin kay ordinary season pa lang Kasi baka talaga ang kalendaryo, no? So, Monsignor, kamusta? Ngayong aga? Sunday. Namigit nga adlaw, the sun is up. Kaluluoy man ang iban na parte sa kalibutan. Yes. Na ginapagyo. Salamat kita na luwas kita sa sinakabagyo. Kag subong
Asa ika-26 nga Domingo sang ordinary time. Ang mensahe sa aton sang pulong sang Dios amo nga ang pagka-indiferente sa kahintangan sang iban labi naggid sa kahintangan sang mga himol may malain nga konsekwensya sa aton. Kinahanglan may pagtabod kita labi naggid sa mga himol. Kinahanglan may balatyagon kita sa ilang nga kahintangan. Magkaluoy kita kag magbulig sa ina. Sa istorya sa manggaranon kag ni Lazaro, ang manggaranon wala di pakialam sa kahintangan ni Lazaro nga magkaluluoy. Napatay sila nga duha, si Lazaro gindala sa ginarian sang Dios upod kay Abraham. Ang manggaranon napatay man gindala sa lugar sang pagtorment kag makaluluoy nga samtangan. Amo ina ang reversal sang kahintangan. So sa aton nga pagpangabuhi, likawan gid naton nga mangin amo ina ang konsekwensya sa aton nga pagpangabuhi. Ang aton gali nga pagtamod sin may pagkaluoy kapag higugma sa isa kag isa labi na gid sa mga imol, may dako nga konsekwensya sa aton nga paghukom sa mahal nga Dios. Mayong aga sa inyo tanan. Sweet. Thank you, good Monsignor Felix. Kasi mo dugang na mensahe sa mga kultura. So, pamadanis, no? Kanami, may sa nga tawag na everyday change of heart, metanoia. So, kinahanglan tagit, no? Kaya hindi man lang iya sa mga magaranon kag sa imo, pero sa tanan nga mga safe sang tao dito sa kalibutan. Correct. Magkaluoy sa ating isig katao, sa ano pa ang sitwasyon dahil naman sang bulig. Importante lang, bisa hindi ka magaranon. Importante may pagtamod ka sa imo isig katawo, bumbog Reslin. Yes, exactly. No, pag amo ng mga balita na nakuha ta, no, sining Domingo diri sa atong Santos nga palapnag ta na ang maayong balita. Sige. Yes, live ito diri sa Our Lady of Candles Parish in Subongo Grace in Baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Salamat kay Bumbog Gracelyn Lubaton live from Our Lady of Candle Parish. Sining ato naman nga pagdira sa inyo sa nga Santos Ibisa Siria nga adlaw sa Domingo sa ato katapusan nga Domingo sa bulan niya sang Setyembre. Standby na kamo sa masunod naton nga programa sining Domingo. Good morning Philippines, mga nakahilira naman naton nga mga guest mga bisita naton sining Domingo. Subente sa aton mga gintigana sa inyo nga mga inspiring stories nga nakalabo iya realidad sa aton sining palibot. So ina aton panambalikan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga Philippine Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 8 saga. Welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines, subong. Adlaw naman kita iya mga kabiyanan sang Domingo sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Petsa. 25 na kita sa bulan sang Setyembre. Tuig 2022. Petsa 25 na kita kag para sa aton iyang Bombo Radyo Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 91 days to go na lang gini mga kabinan. Days to go before Christmas. Grabe no, 91 dias na lang kag Pasko na. So sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So just sit back and relax. Kami ang bahala sa inyo diri sa aton iyang aparatuntunan sa Good Morning Philippines. Kung sa din, may pila kita ka mga nakahilira nga mga tubiko nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan kag kami ang inyo mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Surilia. Good morning, Bombo Dennis. Yes, good morning Bomboan. Good morning sa aton mga taglati sa aton sa mga viewers. Nakadasig lang sa aton nga tiyempo Bomboano. Last Sunday of the month kita. Sando lang kita nag first Sunday sa bulan sa Setyembre, subong naghabil-habil ng inadlaw sa ikasyam nga bulan sa next Saturday bumbuan, October na, October 1 na bumbuan, baka namin, dasig lang. Dasig lang, no? Final stretch subong nga September, Bombo Dennis, dasig lang dagid kaayong ato niya nga mga inadlaw, dahil sa nga kada Christmas countdown ta, grabe, bawat na lang yun yung mga inadlaw ng mga nibilin. Mga 3 na lang yun mga Bombo Dennis kabulan, no? Kag Christmas na. Pero syempre, no? Antes ang Christmas, mauna na yung October para sa Mascara Festival, no? So, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato yung mga kabombo, subong, may mga tupiko kita nga pagka-diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines. Subong nga aga, or rather, subong nga adlaw, Bombo Dennis, no? Ang arrival ni President Bongbong Marcos harin sa iyang pagtambong sa United Nations General Assembly, no? So, mga good news sa pag-abot ni BBM, though kadamo na gid siya sang mga maayong balita sa aton. Siya gitong presidente nga nakasugilanon kay the only president nga naakomoda ni President Joe Biden. Bombo Dennis? Yes, Bombo, balanta na karon sa report sa ato sa newsroom, anong mga kayuhan ang dala ni Presidente BBM, no? Siya pagbalik diriya sa pungsod Pilipinas. Yes, pero ang post somehow assessment no? Kay pagkadto sang aton iyang presidente, damo man nalipay pero madamo ya Bombo Dennis ang magliligid na sang protesta. Kita mo to. Duga ililigod na sila yung grabing protesta, no? Nga, especially yung ano ni gani pagtawag Bombo Dennis, martial law anniversary pangadaan, no? Sang September 21, so kainit gid. No, may mga OFWs kita dito sa Amerika or iban mga residente na dito nga still or until now
hindi gid sila nanamian sang Marcos, no, sa kay former president kag sa pagdaog subong. Although again, tunga man na may mga Filipinos man nga nalangkag kag nanamian sa pagkadto didto sa ato niya nga presidente sa Amerika, dugay-dugay. Actually naka-standby na may kaupod naton si Ma'am Maricel Gamacorta. Pero Bombo Dennis, damo pa kita mga tupiko subong yang aga. Yes, one time ni karon bumuan nato sila isa pa gid sa ato na kuha nga inspiring stories ng isa ka taga Kabangkalan, terrible bumuan na. At the early age nagsugod na siya trabaho at the age of 7. Nagtrabaho sa Humayan, nagtrabaho sa kampo, tisubong bumuan isa agricultural engineer. Wow, terrible. engineer. Actually 2020 siya nakagraduate, subong na siya exam, licensure, di pasado pagid buwan. Terrible nga pagpaningwa. Grabe. Halin sa halin gid sa pinaka-ultimo, no? Pinaka-ordinaryo nga trabahador di subong at least sa pagpaningwa na lapot ang handom bumbuan. May kapot na karon si Sir Leonelo Baquilera Candelario Jr. Sa siyudad sa Kabangkalan, Bomboan. Another inspiring story. Do ka nga niya manigurong mga kabataan ni sa Kasipungan Elementary School, Sitio Kasipungan, Barangay Carabalan, Himamaylan, Negros Occidental, Bukid-Bukid na ni Bombo Dennis. In connection sa World Teachers Day celebration, may kaupod nato ng mga manunudlo nga hindi lang mga estudyante kung tarawon mo grabe ang kapigaduhon bla dito, Bombo Dennis. Makitaan mo mga kabataan do halos gani makasudaan, ibang duway na sudaan. And grabe, no? Panginbulahan sa mga manunudlo. Kita mo lang alagyan. Sakripisyo, terrible man. Yes. Sakripisyo, habal-habal para makakadtutos babaw, bukid, para makatudlo sining mga kabataan. May kaupod naton sa karon ang Teacher 1, ang Grade 3 advisor, nga si Ma'am Anatalie Singilio. And at the same time, ang teacher in charge, nga si Ma'am Sarah Jane Barcelona. So, mangin kaupod naton sila, no? Driman sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines. So, dito na ni mga tupiko ang aton iyang atutukan kag aton iya nga diskusyonan. Dito na pagpadagayon pa, Bombo Dennis. Welcome ta sa piyak nga linya ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa New Jersey, USA, Ma'am Maricel Gamacorta. Ma'am, maayong aga. Upod mo diri si Bomboan kag Bombo Dennis. Hello, Bomboan, Bombo Dennis. Mayong aga sa inyo, dira nga tanan, sa amon diri nighttime na 8 p.m. Yes, ma'am. Ma'am, kamusta? Kamusta na kamo dira subong sa New Jersey? Overall, Bomboan, maayo man. So, you know, ang COVID situation naman diri is nagakanay-kanay na. And I think generally speaking, though hindi nagid pareho sang una. So, economy-wise naman, mahal ang mahal. I think man sa Pilipinas, mahal ang balaklon. Although, for example, gasoline price medyo nagdubo na than a few months ago. So, it's like a balance. So, so ano ni gani, pulo pareho kita, ma'am, no? Kay diktama ni sa world market ang gasolina abi mo. So medyo sa amon diri nagnubo-nubo man. Pero ma'am, kamusta dira si President BBM nag-abot na diri sa amon sa Pilipinas. So kamusta man ang iyang pagbisita dira sa inyo, ma'am? Yes, Bomboan, you know, nag-visit diri and nag-speech sa UN and I think he rang the bell sa New York Stock Exchange. Personally, I have not followed thoroughly ang news update. At the time na ari diri si President Marcos Jr. sa New York, we were actually away. And as I think sa news man na balita na he actually visited diri sa New Jersey. Yes. But at that time, we were in North Carolina, Outer Banks. So I missed a lot of the updates. So yes, ma'am. Dira ma'am sa news, no, kita man namon nga, you know, damo na namian, pero damo man nga ang ano bala, ang nagaprotesta sang ara dira si BBM, Ma'am Maricel.
Yes, I think that's normal, Bomboan, because it's very divided. It's as we all know, that time gid ang martial law 50th year of martial law anniversary, and it for the victims and their families and the survivors, that brings out a lot of old wounds, hindi manigar. So, and personally for me, I know personally victims of that dark history of our time. So it brings about old wounds, and of course there are di man mga gadula agad. Even in my circle of friends, they are very supportive and very what you call loyalist to the family Marcos. So may ara ginayabang buwan, may pro and may ara man nga mga against. Oo. But overall, as a Filipino, we hope for his success, because his success is the success of the Philippines and ultimately of the Filipinos. Correct, ma'am, no? Dira sa inyo, ma'am, sa New Jersey, no, sa imo nga information, sa iya nga pagbisita, kamusta man, ma'am? So I'm sure ang mga in favor or mga supporters ni President Marcos Jr. are very happy, and it's good na nag-visit siya, at least the Filipino community, to for them to meet him and excuse me, for them to. I'm sure it's a big deal to meet the president of our beloved Philippines, and I think overall ang message niya sa UN. Excuse me. I think even nabasa ko sa New York Times. It's a good message. A good message of hope and looking forward, and a lot of good plans for Philippines. So we hope for that to come true. We hope for his and pray for his success, so that the Philippines mabangon ang Philippines from poverty and poverty. I think poverty is number one, because even in international Bomboan, Filipinos. I think one of the greatest assets of Philippines are the Filipinos. In any field, makita mo as a, for OFW, I'm proud to say na in all, maski sa diin mo makamit, makaobra ka lain yung mga fields, Filipinos are known. Good workers, good people. So, and we hope for the best gid sa aton yung beloved Philippines. Yes, ma'am, Marcela Bombodenis, no? So, pagpadulog ni President BBM sa Amerika, balotati, may mga wailabot nga siya, no? May mga upod pa na siya ng mga cabinet members na to, no? Nga mga nag-meet na sa pila ka mga officialist no? Sa Amerika. So, like sa ito nabing Filipino community sa Amerika, so anong pagtanaw ninyo? Sa sining pagbisita, pag-istorya dira sa aton presidente, of course po sa aton nga delegasyon, sa mga opisyalis sa Amerika. No? Ano ang pagtanaw ninyo para sa pumuluyo sa Pilipino, para sa nasyon sa Pilipinas? Anong implikasyon sa nika nung pwede mahatag sa niya kawihan, Ma'am Maricel? So I think ang ako lang na observation, general opinions. Of course, there's always opposing opinions even in our circle of Filipino community nga I belong in. But the overall, I think, view is that we wish the president the best. We wish the president to represent Philippines and represent the Filipino people in the best way possible, because historically, the U.S. and Philippines had a long history of friendship and alliance. And although doon medyo na-strained in the last few years, so hopefully na mas mangin mapabakod and mas maging pa-improve, because U.S. of course is not a perfect country, but damo man sang manabulig ang U.S. not just in the Philippines, but worldwide. Even if we just look into the COVID vaccine, billions and billions of U.S. Funds were given to donate, for example, for COVID vaccines, not just in Philippines, but even worldwide.
Okay, no? So, namin man no? Kay Chakto na Bisantod, may mga magkatuway ng mga pananawan din mga Pilipino na to, no? While abot sa mga mga Pilipino, mga dual citizen or nagpa-change as American citizen, puti sa kuanya sa Balatyago, dugo Pilipino, gid-Japon, no? Despite sa differences sabi sa political nga pananawan nila, no? Pero siguro kung tanawon ta ma'am, while abot nga mga citizen may mga ara pa kita Pilipino nga nagatrabaho dira, no, sa Amerika, no. So iniguro ang pagbisita sa ato ng mga opisyalis sa Pilipinas, siguro ti ang kayuhan, no, sa mga Filipino workers naton dira sa Amerika, as you mentioned earlier nga ti daya damo kita Pilipino kag ginahangaan, no, ang abilidad sa Pilipino bisan na damo-damo nga field dira Pilipino ginobran ang mga caregiver tanan, no, do believe ang Amerikano sa serbisyo sa Pilipino. So iniguro isa pa gid sa pagpa-boost, no, sa moral sa mga Filipino dira sa Amerika ang pagbisita sa aton nga presidente kag sa iyang delegasyon, Ma'am Maricel. Yes, Bombo Dennis. And as I mentioned before, I think Mayo ang iyang speech, ang message ng iyang speech was very hopeful and very forward-looking and kadamo sa mga maayong aspirations. So we hope the very best for the president and for his success. It means also the success of Philippines and the Filipino people. And tuod gid na nga Filipinos are known. I could attest to that personally. In the medical field or in any field, as a healthcare professional, for example, not just for myself, but in any interactions sa mga patients, even not for me, for example, mag-istorya ang pasyente na, they even remember their Filipino nurse or the first encounter nila kasi gaingat ang mata nila sang like appreciation and even the memory of how they were cared for by a Filipino nurse or a Filipino doctor. It's very good, very prevalent ang Filipino pride. I could attest to that in terms of sa hospital and sa healthcare. Pero Ma'am Maricel, dira sa Amerika or sa New Jersey or sa New York, ano ang impression ninyo sa presidente Tasubong? Well, I think, Bomboan, the impression is not changing. If you are pro, you are pro. If you are not pro, I think you are not pro. But I don't think it's gonna change that easily. Sa mga for the acquaintances and friends that I know, if they are pro, they are pro. And for those that are not, I don't think that will change. But as I had mentioned, the overall and the bottom line is most Filipinos are praying for the success of the president because ultimately it's for the Philippines. Anong mga wishes ng mga Filipinos, if may ara ka lang information, ma'am, mga ara bala dira sa Amerika? Anong bulig ang ila gusto halin sa presidente, Ma'am Maricel? I think gusto nila hatagan na pagtamod subong kag hopeful sila nga mahimo ni BBM. Yes, Bombo, and I think number one is hindi na masulit ang corruption and ma-prevent ang corruption, and that may nagtawag. Number one is the corruption, and then ang promises of excellent service to the Filipino people is ma-deliver. Nga man, ma'am, kundi may damo man na nalangkag, damo na namian ng ara si BBM, pero may ara gid nga grabe gid do nagaililigod sa salog, do nagaligid na lang nga hindi gito ya maghalin sa sila nga area just para lang nga protestahan ang presidente nga amo na ka passionate kita nga mga kauturan dira. I think they have their reasons, Bomboan, and the thing that we appreciate is the freedom of speech. Either you are pro, you have the right to the same thing, not protest, but you have to show your support, show your placards of support. So it goes both ways. And for those who are against, that's their right as well to protest and to show their
their messages or their voices nga against sila. And the good thing is that we have that freedom to express that. Dira ma'am sa New Jersey, din gid specifically gani nga lugar si ano nakalayo sa inyo ang ginkantuan sa aton nga presidente? It's not that far. I think Bumbuan. Diri gani sa there is the Filipino community. For example, in Jersey City, there's even Manila Avenue. So it's not that far from where we are, because though kami sa central Jersey, like for example from the airport we are only 15 minutes away, and we are like 30 minutes by train sa New York City proper. So damo gid Filipino communities in New Jersey and even in New York. Dira sa New Jersey, ano kadamo nagsuporta kay BBM sang election? Oh, I have not looked at the votes, Bumbuan. And in the election, unfortunately I have not participated because wala ako wala ako mismo personally naka-participate kaya hindi ko pwede ka-vote. Oo. Kay ano ka na ma'am, no? Ng US na ano na kamo mo? US citizen, yeah, US Bumbuan. citizen na kamo. So I have to apply for a dual citizenship for me to be eligible. Oo. But you're planning to apply? Yes, Bumbuan. Of course. And even if I'm not, technically Filipino citizen because of, when you swear in as a U.S. citizen, actually it's bittersweet. And at the time, I could remember the feeling na I'm happy, and at the same time, there's a jolt in your heart. It pains me. At the time, I was by myself there, nagpanumpa. Wala ko di family, ako lang mag-isa. And that line there na you basically disown your previous it hurts me. It hurts me because but in my mind as I recite the pledge, in my mind I did say no, I'm always going to be Filipino. No one and nothing can take that away from me. But it's just a technicality now. Once you become a US citizen, you're no longer yung previous like say Philippines, but I think other nationalities they it's not automatically pwede pag ara pa sila gyapon. Like I think with my husband, he's Italian. I think when he became US citizen, ang iyang Italian passport is still valid. So it doesn't go away automatically. Like for me, ang yung Philippine passport is I could no longer use it. Okay. Pero ma'am, pwede ka na nga ma-dual ka, ma-apply ka lang gid siya para maka-participate ka. Okay. So hindi man na pwede gid Bumbuan. So hindi man na amo na kabudlay ang proseso or something I think you just have to apply and then you pay the fees, you submit documents. Ang nagbudlay lang sa pag-pandemic sini is ang appointments and an interview doon na on hold. So there's a long backlog. So, at least ma'am, may ara kita sa mga information sa pagbisita dira na sa ato ni Presidente. Actually, ari na, nakabalik na siya gani diri sa Pilipinas. Ang ginalauman na lang gidya nato, ang tanan niya nga mga promises is matigayon, Bobo Dennis? Yes. Ma'am Marcel, may pamangkot lang ko bala kay kung maduman naton sa aton nga mga viewers. Last year daw nangin controversial ni katabod nga mga hate crime racism may mga Pilipino nga nagkalabiktima sa iban nga bahin sa Amerika so far ma'am pinaka-latest kamusta dira may mga report pa nga nagkanabo sini especially may mga dugang pa nga biktima nga mga Filipino dira sa iban nga bahin sa Amerika, Ma'am Marcel? Yes, Bomba Dennis, sad to say, though naging rampant bala ang even here in New York, na napabalita gido atong elderly person from the church pa siya unfortunately nabugbugan siya and she was really severely injured. And then also even in California may mga high profile cases na nabalita. And there's another one here from New Jersey man. And there's actually a friend of a friend na family gid sila. Nag-travel sila sa ilang car and
they were harassed and duging chase pa sila sa sa salakyan. So it's very jolting, and unfortunately these things gid no nagakatabo, and Filipinos and ang pandemic actually, I think gid ang and I really believe in that. The pandemic brought these types of violence against Asians generally. Because kalabanan bala there was tungod sang COVID, kadamo even Chinese Americans or kadamo sang nag-increase gid ang violence against sa ila, and sometimes some people they cannot even distinguish na they thought Koreans are the same, Koreans, Filipinos, Chinese, they thought they're all like the same. So ang mga either some of these perpetrators man may mga mental illness, but they already probably, in my opinion, they probably already have a pre-existing biases against Asians, against Chinese because of misinformation sa COVID, and nagkakadalahig pati mga Pilipino and even non-Chinese Asians. So, ma'am, sa subong, no, ang hambal mo gani earlier, do okay naman ang inyong ang COVID ra, no, duway naman siya do gidiya problema. Ano na mga pagpanghangkat ng ginapangatubang subong sa Amerika, ma'am? Well, bomboan gid number one is economy. There's the inflation rate is really high, over 8%, and there's fear of looming recession na matabo. The gas prices finally, before when I think that our last interviews are like almost $6, so now mga 320, nagpagwa reserve money ang government to augment that. So do nakaginhawa gawa, but the prices of commodities are still very much higher than, significantly higher than what we are used to. Like for example, sa una lang ng green onions, sabi lang do, I was thinking about this yesterday nang nindahan kami. Ang isa ka bunch na green onions, sa una 3 bunches for $1. Yesterday ko, oh my goodness, 150 each. So it's like a 50%, 5% more 5 times more expensive. So in the back of everybody's minds is the fear of recession coming. Houses for food, cars, housing, rent is very, very high. And for example, speaking of New York, ang rent sa New York, ang average is like 3,000 on average. That's not even 1 bedroom. That's just like a studio. So it's very unlivable ang conditions, and that's I think that's what it's coming to. Base gid coming to recessions. The stock market again fell down today, very big dip. So that affects everyone's fear of retirement, ang imong retirement plans, ang imong 401k savings. I don't even check my own now kasi kakulbaan. So inevitably, I think recession in the US is coming. Grabe, no? Anong man ang ginahimo sang gobyerno? Anong reaksyon sang tao sa presidente ninyo dira subong, ma'am? Unfortunately, Bongboan, President Biden's popular rating or approval rating is very significantly lower than and so a lot of people are saying that we'll see. We will see, because I think do may may talk of mag-government shutdown because do hindi mag-approval ang budgeting bala nila for the next period. So it's even the US is on shaky grounds. But I would just sometimes like discussions among us, our friends. Like for example, in the workplace, I have friends na Russians, I have friends that are Ukrainians. And so that's another big thing too, because it's a very hot topic. Yes. And even Filipinos and Pero mabala kami na, US is a lot of people are struggling here now too, and we are economy was struggling. But you could for example, the US continues to donate billions and billions of, say, to Ukraine and even to other countries na may mga problema.
So that's just amazes us sometimes because, even though damo dari problema, damo mga challenges, but the US does not stop from helping others. Pero ma'am, speaking of Ukraine, Russia, ti amugid na asa subongya gamugid didto sa gihapon. Kag amo nang isa sa mga tupiko sa nabalmaman gani earlier sa UNGA or ang United Nations General Assembly, Ma'am Maricel. Yes, Bombo. And so, this ongoing war against Ukraine is affecting not just Ukraine, not just Russia, but all over the world. Even sa mga malayo nga lugar, directly or indirectly, because ultimately the world economy are all interconnected. And so sa UN, I think even the European Union president really blasted Russia because if you just look at it, ang mga mga propaganda sang Russia government, it's really undeniable and it's very sad. And all the Russians man mismo na friends ko or doctors in the hospital, they even against this. This is not the type of legacy sang Russia and the future of Russian people. They're suffering too. This is not what they want. This is only because of what Putin wants. And this kadamo sa mga unfortunately false informations and propaganda na this is not a war, this is only a special operation, and this is to preempt from Russian speaking in Ukraine people to be genocide. That's not what's really and so hopefully it's lingering and it's hurting and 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 for the Ukrainians na mga friends ko, they're really supporting in any way they could. And because they say if Russia stops fighting, the war will end. But if Ukrainians stop fighting, Ukraine will end. So they cannot stop fighting because they're fighting for their country and for their future. Correct, ma'am. Kay sila ang Russia ang aggressor mo. Ang Russia man lang sa giwaras, ang Russia man lang gapanako. Ang una bala, syempre manong Ukraine, madepensa. Ay kung magdudog sila na lang nakaroon ng matabo. That's why nga kaladlukan ng ginatawag lang World War III, Ma'am Maricel, no? Kay especially yung US yati. Syempre dibla, anong inyo pareho ng mga residente kamo sa Amerika? Anong nabatsagan niyo subong ma'am? Kinaghambal na to si Russian President Vladimir Putin nga daw nyo ko magamit ko nisang nuclear weapon. Di bala? Yes. So syempre ang Amerika gini dayon niya ma'am target list. Anong nabatsagan niyo ma'am? I think an overwhelming majority of the Americans Bomboan are not just because of Ukraine, are against unprovoked war. And actually, lately, there's two soldiers from the American soldiers na volunteer to fight in Ukraine. Na-capture sila sang Russian forces, and I think recently lang this week prisoner exchange ang US versus Russia. So ang two American militaries na nag-volunteer, thank goodness, nakapauli sila. Kay ging exchange sila sa US. But they went there to Ukraine to fight on their own accord because they believe in this. And I even have doctors that I know na they even emailed Ukraine to volunteer there, not of course to fight, but to volunteer as physicians there dito because they believe in this. They believe in helping the needy, and unprovoked war ang ginhimo ni Putin against Ukraine. And ang premise nga there is a to eliminate the neo-Nazi in Ukraine is farthest from the truth. Their president himself is Jewish, and you cannot be a Nazi and a Jewish at the same time. That's just an incongruent idea. It doesn't exist like that. So hopefully ang prayers, again, overwhelming prayers, is this war will end because it affects not just them, but it affects all over the world. And there's also the danger of North Korea
and South Korea. Ang North Korea is always testing the waters and testing up to what limit sang ilaman because they have nuclear power. And even also very fragile man ang situation sang China and Taiwan. And China recently House of Speaker Pelosi even after of warning sang China nagkadtog gyapon sa Taiwan. So bako, oh my goodness, this is gonna be touchy again. This is like, you know, everyone is flexing their muscles and showing what they're capable of, but hopefully ang World War III nga ginatawag hindi madayon because tanan gid tayo. Hindi lang Russia, hindi lang Russia, hindi lang Amerika, hindi lang Ukraine, maski kita diri sa Pilipinas, no, maapektuhan gid ja worldwide, kaladlukan gid ina katama. Pangamuyuan so we just, na. Yes, pangamuyo lang gid ta nga hindi ni magtabo, and hopefully the leaders, you know, will have the discernment and guidance from above siguro na to make the right decisions. Correct. And World War III is not a solution kung ano naman ang problema ni sang Russia or nano dira Ma'am Maricel. Anyway, Ma'am, thank you so much for your time. As always, basta may tiyempo ka lang ginahatag sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod, Ma'am Maricel. yes, Bomboan, thank you man sa inyo tanan, and 91 days to go, but yes, is it too early to say Merry Christmas? Look at that, I'm wearing green, you're wearing red. Gani man, Christmas na how. So, matawag kami dira sa iyo, Ma'am. From time to time, regards kay Sir Massimo ug sa family mo dira sa Amerika. Thank you so much, Ma'am, ha? Salamat. Salamat. Now, there you have it. Na ang aton nga Bombo, international correspondent, Bombo Dennis, si Ma'am Maricel Gamacorta. Kladlukan, giniya katamang World War III. Anong sagiwaras ni Putin man, Bombo Dennis? Matay nambal ni Ma'am Maricel nga, it is not for the Russian people, the Russian country. It is for Putin alone. Amo na interest sa bumbuhan. Interest yun na. Yeah, I mean, siya malang sagiwaras. Siya malang aggressor to sa Ukraine. Nga ganong Ukraine, how ka pa himuyong? Di gusto mo gidya sa kupon, hindi mo siya gusto yung no, ini balang kontrolon mo, ti karon hindi mo ma-control yung mga akig kay imo iya. Ti lain man country sang Russia, pag gusto ya si Ukraine, importante way niya kaya ginatandog, ting kakatabo subong Bombodenis lain gid siya. Tapos mahambal pa si Vladimir Putin sang last week nga na ginaano nyo ko, dahil may mga threat ka mo sa akon, kaya ay gina-ready ko ang nuclear weapon ko din nga para sa massive, di way man, sinong kahilabot, ginilabtan siya kuno Bombodenis ang West, amo naman ang iya nga mga aligasyon, no, sinong may problema diri man, amo na nangaton nga mga panamangkutan, kay definitely Bombodenis, sino ba lang gusto sang World War III, dibla? Even the Russian people, Bombohan, hindi gani gusto sa ginimo sa ilang presidente mo. Gaalaliyak gani sila subong, Ang ila to nga mga yang one subong niya, gina-recruit na. Reservice? Reservice. I-activate sila kay sila makrutoy padala sa Ukraine. Madamo to nung palalagyan naman sa Russia. Gaalaliyak to Bombodenis, no? And kita, ang mga Filipinos natin dito, hopefully, kung subong pa lang, pwede nyo masalbar kaugalingon nyo, himuon ta na. Because, mayo na lang nang gahanda, kita pila ka step ahead, bala Bombodenis, no? Lang kung hindi ni madayon, I mean mga muna bla, pero kung magkinagamo, ay maipit kita ka budlay-budlay gid katama, budlay-budlay gid si Putin Bombodenis, no? So kahalangawa, kadelikado. Pero speaking man kiti, di ba, ang aton nga presidente Bombodenis, Bombo Harold, nag-abot ring aton nga presidente in relation man sa aton nga tupiko si Bombo Zaldivar II, di ba naton sa arrival speech mismo ni President Bongbong Marcos Bombodenis. Ang aton mo lang dira, timakon mo siya man yung presidente ginakomodar ni President Joe Biden Bombodenis. May iba naman nga mga leaders, no? World leaders kag mga representante nga naka-istorya si President Joe Biden. Mas maigo, it's an honor man bumuan mo makuti asambal man to ginamam resulta hindi taman manigar nga since pa man niya ang relasyon kag prinsipyo sa Amerika kag Pilipinas ara gina, no? No matter kung sino doon nagapungko do sa leader sa aton nga nasyon, no? Kuno na mo since memorial pa buwan
ang Pilipinas siya kag Amerika may good relation na ya. At hindi ta na ma-deny no sa mga pungko dire ara na gyapon. Importante lang bubuan ang kuana apon to din kayuhan para sa Pilipinas, kayuhan para sa Pilipino bubuan. Yes, that's it. No subong Amerika maski Amerika gapyait sa inflation. Saka mahal sa Baraklon, pila to bali Mari silang onion silang Mamodo, pila gito no 50% ang isaka, bugkos. Saka tatlo ka bilog, $1. Wala nang masalita green onions sa kwanto ng sa atong lula sibuyas Mumbai, sibuyas dahon. Sibuyas dahon. Sibuyas dahon, no. Green onions siya ka bugkos, si pablasos. Kamahal gid jaya, no? So, grabe. Kita yung mga Bombay, tadi ko mga wala ka mahal man. Amo na, kita tanan. Si Bongbong Zalde for the second, makakayuhan nga sa arrival speech ang ato niya nga presidente. Sa piyang linya, Bongbong Zalde, sa dugang nga report or sa balita, please go ahead. Yes, Bumbuan. Yes, Bumbo Dennis. No? Sa ang aton nga presidente sa Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nakabalik na diri sa aton sa Pilipinas. Subong adlaw, no? Setyembre 25, Bumbuan. Madumduman naton nga ang aton nga presidente, nagpadulong niya sa New York, USA, para sa working visit. Era ginalakipan, Bumbuan, sa United Nations General Assembly. Taga iban pa nga mga bilateral talks, multilateral talks, mga pagpakighinaanan sa iban nga mga kapwa, mga presidente man sa mga kapungsuran, kasubong man sa mga business community. Bumbuan, tigin patigan sa aton nga presidente, gin isa-isa niya gid pagkaabot diri sa aton sa Pilipinas, nagpatigayon man siya Bumbuan sang iyang arrival address man gilayon pagkaabot diri sa aton nga pungsod, upod ni siya nga mga Philippine delegations. Bumbuan kung sa diin niya hambal niya una siya pagpadulong no para sa working visit September 18 to 24, una ni niya ginakadtuan ginistorya nagamit sa mga Filipino community dito sa New York. Pero hindi lang Bumbuan New York, no, hindi lang sa New York lang ang mga pumuluyo nga akong Filipino community ang nagaatubang sa iya, kaya ara man nagpadulong man ang mga gikan pa sa Canada, ang iban sa Florida, nagbiyahe gid dako ang pagpasalamat man kadi sa aton nga presidente, kay gin-welcome gid siya sa mga Filipino community, kadungan man niya pasalamatan niya siniya ginahatagan niya dako nga pagtahod, pagrespeto kag admiration ang effort niya sa mga Filipino nga para mabuligan ang ilang mga pamilya, mga himata nga nabilin diri sa Pilipinas, kasubong man ang among mga tikang Balabumbuan, Bumbo Dennis, makabulig sa aton nga ekonomiya diri sa pungsod man sa Pilipinas. Bumbuan kadungan sina tigin man sa aton nga presidente ang mga plano niya sa gobyerno, kay syempre ara dito sa luwasang pungsod para mapalabot man sila kung ano ba mga plano sang gobyerno sang Pilipinas diri sa mismo sa mga pumuluyo, kasubong man sa mga OFW nga ara sa sang pungsod. Syempre ang iya ginya perme ang focus gid sang iyang pagbisita dito sa Gwa, ang iya lang nga mensahe sang pagbuligay, sang paghugpong, sang unity. Kaya hambal niya gani ang unity, ang pagbuligay ang makahuman sang mas maayo nga future, futuro para sa Pilipinas, kasubong man para sa mga pumuluyo. Pamatian naton bala Bumbuan ang pinakauna gid sang bahin sang iyang arrival speech diri sa aton nga pungsod Pilipinas. I am pleased to report to you and the Filipino people the main outcomes and results of this working visit of ours to New York from 18 to 24 September. My first activity upon arriving in the United States was to meet with the Filipino community. And their smiles, their songs, and their welcoming took away the weariness of a 16-hour flight from Manila. And in our meeting, I thanked our kababayans who came. Some came from Canada, some came all the way from Florida. I thank them for the work that they do and their contributions to the communities in the Philippines and in the United States. I also, once again, expressed my respect and my admiration for their commitment to the future and welfare of their families, including those who are still back home here in the Philippines. I also took the opportunity
to share with them some of our priorities and plans under this administration and their important role in the work ahead. I also emphasize that by working together, we can build a better future for our country and our people. The main event of this visit to the United States, to New York specifically. Bubuan? Yes. Amo yato na ang sa una gid niya nga pag-abot dito sa pungsod amo nang iya nga una ginatubang ang Filipino community, pero pagkasunod sina ti ang highlight gid ya ang rason gid sa pagpadulong niya dito sa New York, USA, amo ya nga magtambong ang mag-speech, no, magatag sang speech na mismo sa 77th session sa United Nations General Assembly o ng UNGA. Di kung sa diin man dito mismo sa event, no, nagpanawagan siya sang mas pagpabaskog pa sang kooperasyon kag accountability sang iban nga mga pungsod bala na hanungod diri sa climate change kay hambal niya gani ng ang pungsod Pilipinas, no, na ika-apat sa pinaka-vulnerable nga pungsod ya bangod sa epekto sining climate change, kinahanglan ng accountability sa mga dalagko nga mga pungsod, mga industrial countries nga may mas dako yung porsyento diri sa epekto sang climate change. Bumbo Dennis, ilabi na sa climate change framework. Kag kasubong man gin-emphasize man sini Bomboan ang panginahanglanon sang mabaskog pa nga mga investment sa bahin sang food security, agod yang mapahagan-hagan ang nagadako pa nga krisis sa pagkaon, sa food, kag mapaboost pa ang agricultural productivity. Tiyan mo na ginapanugyan niya gid ang unity gid bala Bombo Dennis ang mga pungsod, ilabi na diri ang kabahin sa United Nations, pagod yang mas mangin mahapos balang exchange sa mga pungsod sa bahin sa agricultural products, mas mapadasig ang pag-uswag ikan diri sa epekto man sang pandemic Bumbuan. Pamatian ba na nato ng dugang pahayag sa aton nga presidente na hanungod diri sa iyang speech sa United Nations General Assembly. The main event of this visit to the United States, to New York specifically, was to deliver our national statement at the 77th session of the General Assembly on 20 September in the United Nations. In my speech, I articulated the role we see for the Philippines working with the United Nations in building a brighter future for our people and a safer and more just world for us all. I addressed global issues that require a united global action, such as climate change, rising food prices, rapid technological change, the peaceful resolution of international disputes, the need to protect the vulnerable sectors of our society, such as migrants, and ending all forms of prejudice. I also shared our experience in the BARM peace process, boosting agricultural productivity and promoting human rights to the UN Joint Program on Human Rights. And I reiterated the Philippines' belief in the primacy of the rule of law as embodied by the UN Convention on the Law of the Sea, or UNCLOS. I also met with UN Secretary General Antonio Guterres, and we reaffirmed the necessary partnership between the Philippines and the United Nations. The Philippines is a founding member of the United Nations, and I intend to strengthen this tradition of Philippine engagement with the UN. I expressed interest in enhancing our role in UN peacekeeping operations, especially in the areas such as the Middle East, where we have a large concentration of OFWs. I also extended an invitation to the Secretary General to visit the Philippines in the near future. During the conference in the United Bumbuan? Yes.
Go ahead, Bumbo Zalden. Wala natapos bumbuan no dira sa munang kabahin sang iyang pahayag dito sa United Nations General Assembly. Pang wala natapos dira ang pagpadulong sa aton nga presidente dito sa Estados Unidos sa mga gani hambal naton nga puno gidya ang iyaya nga nangin successful gid bala masiling naton bumbuan nga nangin successful gid kay hindi lang isa ka programa ang iyang kadtuan, hindi lang isa ka tinutuyo ang iyang kadto didto kundi madamo. Kay magluwas dira sa UNGA ti mayara pagid ni siya mga bilateral talks, mga multilateral talks upod sa iban nga mga kapungsuran especially na dira sa Estados Unidos kay US President Joe Biden kasubong man sa presidente sa Japan kag sa iban pa bumbuan no kung sa diin na nakigsapoli na siya sa kay US President Joe Biden na hanungod dira sa importansya bala sang alliance ang duwa ka pungsod kay kung paano pagid mababaskog pagid bumbuan ang kooperasyon sa Pilipinas sa Estados Unidos nga hambal gani long time partner na sang Pilipinas di sa mabaskog na pagpartner sa Estados Unidos sa Pilipinas di gusto Manila nga ma-highlight pagid ang mutual support sa bahin sang freedom of navigation kaysa na sa karon sa pinakamainit nga issue diri sa aton bumbuan ang kabudlayan sa navigation especially sa mga ginaagawan nga mga lugar para mas mapahapos-hapos sa bulig sang Estados Unidos ilabi na gid diri sa rehiyon nato na bumbuan ang peaceful resolution kag disputes mapatunga inang Estados Unidos bilang partner man niya sang Pilipinas. Magluwas dira gin diskusyonan man ang oportunidad sa pag-expand sang relations sa pila ka mga areas of cooperation kaangay sang infrastructure, mga climate change kag energy security sang pungsod bumbuan. Kabahin ba sang pagpayag sa ating presidente diray sa bahin sang bilateral talk sa iban nga mga kapungsuran kasubong man ang pagpadulong niya dito bumbuan no sa para sa pag-speech man sa New York Stock Exchange. Sure. During the conference in the United Nations, I also held formal and informal bilateral meetings with leaders of our key partners, such as the US, such as Japan, and I shared with them the priorities of the Philippines to work with them in addressing food and energy security and climate change, amongst other many issues. Our discussions were very productive. And the members of the cabinet will now work to operationalize the many areas of cooperations that we identified. I met also with a number of business leaders from different U.S. companies during the week. And all of them committed to be a part of our development and economic growth. Together, we will be working on addressing some of our key economic challenges, particularly, once again, climate change, food security, energy security, to name but a few. There will be, I believe, good news to share in the next few months, particularly in terms of their plans to expand and further broaden their investment footprint in our country. Our discussion with the U.S. business community affirms the optimism with which international investors view the Philippines today. I also delivered a keynote address at the New York Stock Exchange and at the Philippine economic briefings, which drew institutional investors, senior corporate executives, fund managers, and entrepreneurs. At these meetings, I shared with them our vision for the future and how important it was to address the key challenges that continue to constrain the development of our economy. I also informed them about how we intend to deal with some of the fundamental problems in our food, energy, and broader economic security. I also emphasized the importance of peace and stability in the region and the important role of great powers like the United States so that developing countries like the Philippines can have the space to achieve growth potentials. It was thus an honor to ring the closing bell on the trading floor of the New York Stock Exchange at exactly 4 p.m. in the afternoon of September 19th.
Our delegation also hosted 4 CEO roundtable discussions that dealt with key economic sectors such as IT BPM, digital infrastructure, global brands, particularly in garments and apparel, and of course, industry and infrastructure. I was joined by the economic managers and other cabinet members in brainstorming with these U.S. companies, some already present and others intending to be in the Philippines. We identified the opportunities and challenges to our achieving our common objectives of growth and development in various areas. I thank them for their candid and constructive comments, and I look forward to working with them on the issues and agreements that we identified. Bumbuan, kaga sa katapusan, no, antes sa magbalik diri, magpuli sa Pilipinas ang aton nga presidente, ti wala natapos dito. Ang iyaya nga mga pagpadulong dito sa Estados Unidos, ang iyang purpose, kay nakigsapol pagin siya sa Asia Society. Kasubong man sa mga US business community, bumbuan, kung sa diin niya, ti isa gid ni sa gin focus niya, no, sa gin panugyan niya gid sa mga investors dito ya sa Estados Unidos, kag sa iban pa nga mga nagtambong dito bumbuan nga mag-invest sa Pilipinas kay hambal gani sa aton nga presidente ini na ang pinakamaayo nga tion nga mag-invest diri sa aton nga pungsod bangod ya nga nagasanyo ang aton nga ekonomiya ti amo nang good news man no para sa aton en kaso gid man nga amat-amat na nga magsinulod pakibahin sa aton diri ang iban nga mga investors gikan sa iban nga pungsod. Yes, bumbuan. Tambal ka pa pero ti kabay pa nga mag-invest sila sus ang balor sang peso kontra dolyar hindi gidya grabe gidya Bombozalde. Amo gid bumbuan kaya aton nga exchange rate no sang Philippines kag ang Estados Unidos amat-amat nga nagalayo nagid ang distansya bumbuan kaya nga aton dira nga focus para mapakita bala kaya nga abot silingon sa bumbuan mo kung nagadako ang distance ang piso versus sa dollar abot silingon nagahina nagid nagalala nagid ang aton nga ekonomiya ti ang kinahanglan nga mahimuya para makabig bala naton nga nagasanyog ng aton nga ekonomiya naga-improve na kita mapa-close ang distance nila sa US dollars kag sa Philippine peso bumbuan. Pinaka-latest sa business banking rather sa ano ni Baylo ang isa ka US dollar pinasubong 58 pesos and 40 centavos Bombozalde. Amo gid bumbuan tito man nakigid kadako katama ang diferensya daw halos so na maglabot sa pinakamataas man no bumbuan kaya ang pinakamataas siguro ang daw nalapawan na gani bumbuan no ang euro nga sa una daw ang euro mo man ang mas pinakamataas nga currency sa karon 58 pesos and 40 centavos ang US dollars ang euro 57 pesos and 47 centavos bumbuan ti abot silingon gid nagaamat-amat medyo malayo-layo gid ang distansya medyo malala gid ang nangin problema sa aton nga ekonomiya diri sa Pilipinas especially pagid sumugod sang pandemic kag indugangan pa sa mga nagakatabo nga giyera diri sa aton nga sa iban nga mga kapungsuran bumbuan nga ga-epekto man sa aton bumbuan. Correct, Bombozalde. Ari pa no ang dugang kag-ulihi nga bahin sang speech sa aton nga presidente sa arrival speech niya diri sa aton sa Pilipinas pag abot subong nga adlaw. My final stop before returning home last night was with the Asia Society, where I had a roundtable discussion with a select group of leaders of the U.S. business community on the state of the global and regional economy today. After the discussion, I delivered a public lecture where I shared my views on the opportunities, the threats, and challenges facing Asia, the United States, Asia-Pacific region, and all our neighboring countries today. I also spoke about my administration's priorities and plans for the next 6 years. And the engagement with the Asia Society was a fitting end to a week in the UN and the United States that had one singular message. The time to invest in the Philippines is no longer just sometime in the future. It is now. We in the Philippine delegation are one in our assessment
that the work done in this trip serves as a good start for opportunities identified to be made into programs and projects to benefit the Philippines and our countrymen. And so the work continues, but I am happy to report that we have had a very good and strong start to our efforts. Thank you and good morning. Bombo Zalde. Mabuan na mo to ang mga kabugusan no nga speech sa aton nga presidente pag-abot diri sa Pilipinas ti mayo-ayo gino nakita gid naton kung paano kanangin madinalagon kanangin fruitful ang pagpadulong sa aton nga pungsod sa New York ti kabay patani nga ini no magadugang pa sang opportunities diri sa aton nga Pilipinas magapaayo pa sa kabuhi sa mga Filipino bomboan. That's right. Sige. Salamat gid Bombo Zalde. Gikan diri sa newsroom, ini si Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Zalde for the second sa report, Bombo Dennis, no, sa arrival, kaagahon pa lang, pasado las 5 sang aga, sa pag-abot sa aton niya nga presidente, no, diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, fresh from the US. Paghugpa, report dayon na. Doon ka namin man. Paghugpa, report dayon kung anong mga nagklanabo dito, Bombo Dennis? Yes, sa bumotes mo balaan sa nga Pilipino, bala kung ano ang nangin bunga. Bunga. No? Yes. No? Ano ang mga ginhimo sa aton presidente o sa aton pila ka mga government officials sa ila sa kablo mo buwan na mo ning trip lang ni sa Guapro milyon ng gasto din sing Pilipina. Dapat worth it. Correct. Dapat worth it man pagbalik, no? That's why kanami kay may departure kag may arrival speech, no? Why na ginapaligaran pa. Ara dayon no, amo ning mga nagkalanabo ang investment isa ina. Kaya mo amo ring habalaton Bombo Dennis nga sus ang balor sang peso kontra dolyar, lapit na lang kita sa isinta. Ang isa ka dollar, Bombo Dennis, lain-lain gid nga sitwasyon, Bombo Dennis? Sining ko na ang balak hapon sa programa ko, sa mga nag-income, dolyar ka ginagastos sa Pilipinas, daw bulo bintaha. Despite nga masaka malakon to Oo, nanamiya na sila. Advantage. Pero bumuan sa mga sa ekonomiya nato niya. Sa mga negosyante, especially engaged sa import, baldagid. Baldagid. So, hindi gid namin. Correct. Hindi gid siya yaman namin. Generally speaking, Bombo Dennis, so dapat ang target ganyan sa gobyerno, lapit-lapit lang. Kay, alin sa una, taas magid ang peso kung dolyar. Pero subong na taas na gid no? So, that's why dako niya bulig yung mga representatives sa mga OFWs bala naton. No, tapos kung may mga ima-invest pa diri sa aton, no? So, so amo na, no? Tikabay pa matrabaho ina Bombo Dennis ang aton iya nga gobyerno, no? So, kag inang mga dalasang presidente nga inablang ma-realize ang tanan niya mga handom kag plano nga hindi lang kutob sa amuni, nasa hambal, pero inang ginatrabaho ta kay subong ang inflation ta puwerte gid siya. No, amugid ng pinakamasakit sa tanan, no? Kay ang kung may aras ang pinaka-apektado, kita dris dalombla ang mga ordinaryong mga pumulo nga manindahan kablaya Bombo Dennis, do ay, nano na lang ining pagkahimtang ning isa mo kalibo dugay-dugay do ano lang mapamakal mo man, no? Do amo sinabla ang value sang kwarta ta subong puwerte gid ka. Ano gid ano gani pagtawag sa Bombo Dennis kasapnot gid lang naman ang kakulaw gid. Takto na. Wag siling ka may 1,000 ka, not necessarily ang value ng 1,000 is 1,000 worth. Oo, Nubo na yung buwan. Subong niya. Sa una, may isa kalibo, dumapuno basket mo. Subong sus na, no? Grocery kasi mo kalibo, karton na bit-bit mo. Subong. Ibang plastic mo, ibang buta. Plastic. Ay, grabe. Anyway, Bombo Dennis, mapause kita for a while. Pagbalik ta, Bombo Dennis, diskusyonan ta. Inspiring story? Yes, bumuan, no? Ang istorya sa isa ka taga-sulat sa Kabagkalan. At isininta kontra awon ta ang iya inagyan daw siling ta mas mayo-mayo na lang kita, mas mayo-mayo lang iban sa inagyan niya prote. Why nagkuan Why nagpundo? Naningwa ti subong buwan success na siya. Maka-inspire gid ni sa pila naton ka mga kauturan nga through your hard work. Ano man ang estado mo, pigado-pigado ka man, no? Pero kung may hard work, may perseverance, waay sang imposible nga malabot mo ang imo nga handom. Mapause kita for a while. Pagbalik sa aton niya pala tuntunan, dugang at tipikaw aton niya diskusyonan. Stand by!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako si Ninita de los Rios ang Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagdaog sa 20,000 nga grand prize sa Bombo Radio sa Ila Promo sa Enhanced Swerte sa palengke 2022. Grand Draw. Ang 20,000 pesos nga nadagaan ko, ginpangamuyo kung ginasamahan nga Diyos nga kabay pa ako ang magdaog. Kaya para sa mata ko, nakahakos ko kagina sa mahal nga bereng sa ako na tubangan. Kaya ako gidagdaog gintuman niya gidang pangamuyo ko. Gani, kapasalamat gid ako sang dako sa Bombo Radio sa mga sponsor. Kapasalamat gid ako sang dako gid katama sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo #1 Star FM. It's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na! Kung
aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nagunod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalala. Palagad si Pratugtunan, Good Morning Philippines, oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, DC 28 minutos na ang nakaligad stock ng alas 9 saga. This time, ang aton pag-isa sa mga dinapit nga bisita silingaga, pagpalagad si Pratugtunan, Good Morning Philippines, sa inspiring story no sa aton siling makuturan, sa aton siling mga young ones no. Ining isa ka bisita naton siling aga, isa ini siya ka tumandok kid no sa syudad iya sang Kabangkalan no. Terrible ang ginagyan niya mo at the early age of his life no, nagatrabaho na ya no. Mga kabilaan po ti subong no? Isa na ka-successful no? Actually daw sinilang siya nga ito kwa sang licensure examination may licensure examination na siya, qualified engineers na siya no? Mga kabilaan working si karon bilang GO no? Sa Banwa iya sang Candoni no? Taga-Kabangkalan siya po sa karon nag-work siya dito sa may munisipalidad ya sa Banwa sang Candoni no. Si Mr. Leonelo Bachelier Candelario Jr. no. Sinaton kay pwede gini sa mga inspirasyon no sa aton subong mga kauturan no? Nga spesimentete wala ta naman dito na madinay no sa Pilipinas sa majority sa atong populasyon mga pigado. May mga kauturan kita wala katapos sa eskwela, hasta lang elementarya, hasta lang high school or wagid ka tapak yan sa college no. So ining si Sir Leonelo asing naton at the early age of his life nagatrabaho na proti why nangin sa vlog ining mga mga inagyenyas kabuhi nga nag-strive pagid siya until naka-eskwela sa college, nakatapos, nakagraduar, kag siling karon ti subong do ma-considered siyang certified agriculture engineer no kay kursen ginuitan sa CPSU sa may Kabangkalan Bachelor of Science in
agricultural engineering, no? Naton ti nami nga istorya sa kabuhi, no? Kwaon tabi konspect naton nga linya si Sir Leonelo Baciliera Candelario Jr., no? Ibaloon ta ang inagyan sa iya si Kabusling at the early age of his life, no? Nagatrabaho niya sa humayan, nagapang-ani na. The rest, no? Yung damo po sa mga inagyan, no? Dito pagpadugayon, sa paglatanong niya karon si Sir Leonelo Baciliera Candelario Jr. Sir Leonelo, good morning. Welcome diri sa palatuntunan Good Morning Philippines. Kaupod mo subong diri si Bombo Dennis. Sir Leonelo. Hello sir, good morning. Yes sir, salamat gid no sa imo siling tiyempo, salamat gid sa imong panahon ginhatag mo diri sa aton programa kabalo to ang imo inagyan sa kabuhi, no. Pwede tani nga mangin inspirasyon, no, sa aton mga kauturan sa subong, no. Sir Leonelo subong, pila na gani edad ni Sir Leonelo subong? Subong sir, 24 na ko sir, 25 na ko sa June. Yes, no? At the age of 24, manag 25 na, as mentioned ko kayo na at the early age of your life, no? At the age of 7 years old, nag-obra ka na sa nag-obra ka na sa humayan, nag-obra ka na sa kampo. Terribling hardship, no? Kaya ko tingin mo, sining istorya sa kabuhi mo, dako gining inspirasyon subong, no, sa aton nga mga lamharon, no? Unahan na, sir, pwede tamabalaan ang nangin background, ang pagkatao ni Sir Leonelo Baciliera Candelario Jr. Sir? Hello, may agagali sa tanan. Ako si Leonelo Baciliera Candelario Jr. No? Sa age ko nga 7 ka tuig, nag-start na ko pangampo kay tama gid ka pigado, nakita ko nga akon nga ginikanan nabudlayan gid. Sa subong sa 12 kami ka mag-utod, ako ang kamagulangan. So 7 pa lang ko ka tuig, ubran ako sa kampo, practice na pangani. Kay kabudlay gid, tama gid ka pigado. So nagtingwa kong matapos eskwela para mabuligan ko man akong ginikanan. Sa samtang no, ga eskwela pila man kadlaw lang ako ni eskwela kay gabuli ko sa kampo para may bakal lang bugas, sudan sulod balay. Sang high school ko amo na ako na obra. Sige lang absent pangani, karga tapas, kung isa extra karga para lang makabulik sa akong ginikanan. Mayo lang ako na maestra sang high school kay ginapa kung may mga na-miss ko nga quizzes, kaya hindi man siya, iya lang ko ginapakwa. Nag-start sa karga tapas, 13 ako ni edad, so daw hindi pa ko kabalo. Hindi ko pa kaya. So sa kay tama ikapagado, so bisan ng budlay, kaya akong dapat. Kaya ako ang kamagulangan, dapat mangin mayo nga modelo sa akong mga manghod. Sa college ko, kung may mga way klase, nakita ko na sa mga maestra ko sa talamnan sa servisyo, pang tanong, pangani kumay, pang-abot. So pagka may klase na, example, pagka-hapon, idala lang ako na inislan. Pagka hapon maligo, ugto pa lang maligo na ko para pagka-hapon makasulod na ko. So kung kaya man asang mga pilo ko nga estudyante, kaya ang kapigaduhon, hindi na sa ton nga success. So paningwa lang, kung nakaya nyo muna. So sorry kay hindi ko sanay bisa public speaking. Kay okay lang, agit problema. As you mentioned mo sir, no, at the age of 7, no, nag-ulubra ka na sa kampo, puro practice kinapangani. At the age of 12, nag-ubra ka na gani, pulo pang uling. Ha? At the age of 13, siling mo, taga-karga, tapas ka. No? At the younger age, terrible nga inagyan mo, sir. So during those time, nga mo nga mga edad mo, sa kalamharan mo, dapat medyo patani mo nga pagkabata, pagka-teenager,
At this time ikaw gaobra na baka-baka na obra sa kaanihan, sa umayan, sa kampo, nagatuon nga panghimo sa uling, no? Ano during those time, bisan kung ma-recall ta, ano ang imo nangin balatyago, no? Bilang isa ka individual nga sa muli, way ka may siling makita o ibang kabataan, nabi, at edad ka tubo-tubo mo daw, ka-okay lang sing life nila, dapat aras sila sa mayong kantangan. At the age of sa mo nga senaryo, sir, daw nakabatsyag ka man, kahisa, abi sa ibang, hindi kanami sila, ako gaputoy-putoy. Anong mga feelings mo during those time, Sir Leonelo? Sa taon lang, una-una, naisa ko sa ako ng mga pareho nga kabataan kay sila yung galampang. Ako makita nila, gakabulingit. Ara ko yung obra. Pero sang na-realize ko, na malipayan ko nga may ihatag ko nga kwarta o sweldo sa akong gidikanan para makabulig sang bakal sang galamiton sulod balay. Pero una, naisa ko. Pero na-realize ko nga hindi dapat. Okay. Saan obra ka sa kampo, sir? As taga-tapas, taga-karga, no? Pila man nabi ang income mo sa isa kadlaw or sa isa kasinas or sa kasimana nga ginabayad sa imo, Sir Leonelo? Depende, sir, kay grupo namong tinulada kung sampol tag 300 ang tinulada, maglima kami, makakarga kami 10 mo na karga, tagduwa kami ka tinulada kung way karga way manaisip, way income kay sampol magulan-ulan. Sulod ang truck. So perde gid Okay, ikaw ang kamagulangan, no? Sa 12 kamo ka magutod, sir? Oo, sir. Busilingon may 11 kapag mga manghod. Oo, sir. Sakto. Terrible, no? Bangod, sa tingin ka mo gani, exact nga lugar, sir, sa may Kabangkala nag-star? Dira kami, sir, sa Purok Strapol, Barangay Kamingawan. Barangay Kamingawan, Kabangkala. Mo siya ni Barangay Kamingawan is nabukid na ni barangay sa City of Kabangkalan. No, sir, why kami to ng tubig, kurente, kingki lang, tapos ang tubig namon karusa, kisa ng tuwang-tuwang Bisan sa paggawi inyo sa balay nyo, pag-agwada sa tubig, bulbudlay gid yapon. Budlay gid, sir, kay tuwang-tuwang lang. Sang may karbaw, naka-refund ko sa scholarship ko nga, Ched. Moto, bakal ko karbaw, subong napusla naman, nakakarusa. Terrible, ang imo nga pundo nga natipon sa scholarship mo sa Ched, napusla no pagyapon, nabakal pa karbaw. Oh, sir, kagamo na yung cellphone ko subong. Terrible, no? Puslan. Okay. Ano ang nangin hugot? Ano ang nangin advice abising imo ginikanan kay mama mo, kay papa mo nga despite sining sitwasyon ninyo wala kay nagbatsyag or siling ta nagsurrender gabi or masiling ka nga daw hindi na ko kagwanta sa kon kabuhi makuan ko masige mangita ko iba nabi, no? Ano mangin gin-advise imo sa imo ginikanan sadto, Sir Leonelo? Una, pag-eskwela ko college, nabudlayan gid ko kay magtuon sa balay way suga. Kay nabudlayan ko hambali mama paningwa lang no kay amo nang manggad nga hindi makawat. So pagka Sabado Domingo, mag-ubra naman ko sa kampo, nabudlayan ko, mayo pa sa eskwelahan kay handong. Hindi pagilong. So mo to na-realize ko dapat tapuson ko gid kay nasugdan ko na. So silingon sang tang nag-eskwela kada college sa CP issue o gaobra ka at the same time Sabado Domingo sige gapon obra mo sa kampo? Yes, sir. Hasta na-graduate ko college, sir. Extra ko Japon kung may available nga time nga hindi sako. Kung daw kulang, ay trabante da kay may able ka chimpo ga karga tapas gidya gapon. Oh, sir. Okay. Ano man ang hambal si imo nga ma-teachers, siguro instruction mo na balaan sa mga teachers mo. Eskwela ka na sa CP issue, sir, as scholar, no?
O sir, sa CHED ko sir. Sa CHED scholar ka. So da ka sa CPSU sa Kabangkalan may campus nag-eskwela. O sir, yes sir. Okay. Ang imo nga elementary din ka gani nag-eskwela, sir? Damo ko na bali na Sa Iloilo? Sir, una sa Inapoy, kadua sa Pinagpinaan. Pagka grade 5 na ko, dara na sa Noac Elementary School. Okay. High school? Dira sa Florentino Galang sa Kamingawan Extension. Dagi sa inyo barangay? O sir. Okay. So, lapit lang siya. lapit-lapit lang sa inyo. So, paano ka nakasulod? Paano ka naka-apply? Paano ka nanging scholar sa CHED sa imo nga pag-college, Sir Leonelo? Bali sa ano ko sir, sa pagkaisa nagpud ko saya apply nakalayan na mo to naka-eskwela ko college, nakasulod. Okay, ano ko sir nang second honorable mention pa ko pag ano mo high school. Okay. So may chance nga nakasulod ko. So despite sing imo yang hardship during eskwela ka sa high school, gobra ka na, nangin honor roll ka pa pag-graduate mo sa high school. Oh sir. Terrible, no? Salita, paano mo na-manage, Sir Leonelo? Gobra ka, eskwela ka, tapos ang inyong sitwasyon sa inyo puluyas, di mo, magtuon ka na, budlayan ka, way ka mo kurente, way suga sa inyo balay. So, paano mo na tanan nga na-manage until nga silinta, nagsigi-sigi ka na, hasta nanging scholar ka na, nag-graduate ka na sa CPSU, paano na tanan nga ni mo na-manage, Sir Leonelo? Bale sir bisan ubra ko sir, dala ko tulunan sa lubran mo kay kisa magpahuway kong ugto, di mo na makabasa-basa ko bisan kadali lang. Sang una to pag sa ulo na sang predictable, gailamon ko sa kampo, balon ko predictable mong. Pos pagkapahuway, tiyan mo na sa ulo naman. Terrible, no? Kung may mag-break time ka mo sa kampo, ngita ka lang siguro handong kag magbasa si notebook mo, gagatuon sa mga assignment mo? Oh, sir. Terrible nga porsigido sa nga bata. Terrible. Nga nahimo mo na itanan si Leonelo, nga despite sini mga hardship, no? Challenges, no? Nga nahimo mo ni na pawasan mo na itanan. Ano gid abla ang mayor nga rason nimo, sir? Na sir, pangamuyo lang gid sa ano nga makaya tanan. Kag ginapaminsar ko kung makaya kan isang iban, kag kaya kan isang babae, ako pang lalaki ko hindi ko makaya. Okay, no? Subong ti kamusta mga utod mo, kamusta mga parents mo? Subong mama ko ara lang sa balay gabantay sang bata yang ay mangod ko nga 4 ka bulan na subong. Okay. Papa ga pangani umay. Si papa mo. Pila pa kabilog manghod mo nag-eskwela subong? Bali damo-damo pa sir. Daw halos tanan pa nimo mamangod eskwela pa. Bali 2-4 ang way ka eskwela mo. Nga man. Gagmay pa sir, may 3 pa ka to may 2. So ang mga iba niya eskwela gid man. Oh sir. Okay. Ano gani ang kurso gin-graduate na modera sa CPSU Kabangkalan, si Leonelo? Bachelor of Science in Agricultural Engineering, sir. Okay, no, 4-year course ni. 5 years, sir. Karon sa subong 4 years na lang. Okay, sang during sing imo ya pag-eskwela 5 years gid giling. Oh, sir. Subot sinyo in 5 years samtang scholar ka sa CHED, daki eskwela sa CPSU campus sa Kabangkalan, samtang eskwela ka in 5 years sa college, sige gyapon obra mo sa kampo. Oh, sir. Terrible, no? Mga times sa mga klase mong makabulig-bulig ito. Okay. So, wala ka man nabi sila nga sulod sa pinsar mo nga ano ning sitwasyon ko sini, maubra ko, may eskwela, mabulig sa ginikanan ko. Duway ginabi sila nga nag-abot sa chimpong, do masiling ka, do ma-retreat ka na, do ma-surrender ka na, Sir Leonelo? Sa tuod lang sir, nag-abot gid sir nga ma-surrender na ko. Pero kay nakita kong mga mangod ko nga dapat amo na matapos gid ko para mabuligan ko gid sila para hindi man nila magyan ang nagyan ko.
So nangin strength mo ang imo sini nga mga manghod ang imo sini nga membro sang pamilya. Oo, sir. So terrible no, daw pinashay niyang sahi sang sang ano ba sini nga kinaiya sang isa ka tawo no. Tamak mo ikaw ang kamugulangan no until now ti ikaw pagurga po ng breadwinner sa inyo sini nga pamilya. Oo, sir. Okay. So saan ka nag-graduate dala sir sa CPSU? Sang 2020 pa, sir. 2020, no? From information kami nga daw sini nga year daw subong ka lang may board din siya, no? May licensure examination ng agricultural engineering. Yes, sir. Okay. So saan ka nag-take sa imong board? Sang sinilang, sir, sang September 15, 16, 2022 kay sang 2021 gay pa-cancel ko ako na application, sir, kay pandemic tapos why ko budget may pa-subtest pa dan, sir, pasibo. Te sinilang nagkuha ka. Saan ka ito nagkuha ka, sir, sang September 16? September 15 and 16, 2022. Sinilang, sir. Okay, sinilang gid, no? Anong resulta? Okay man, sir, nakakapasar man, sir. Kaloyan, bisan self-review lang. Nga ubra ko kung adlaw, kung gabi gatoon ko. Kaloyan naman, sir, nakapasar. So, ubot sino one take lang mo sining pagkuha sang licensure examination? Oo, sir. Okay. Pag-graduate mo dira sa CPSU sa 2020, cum laude ka, sir, di ba? Magna, sir. Magna cum laude. Oo, sir. Terrible, amak mo, 5 years ka kurso, from time to time, ka eskwela, ka obra sa kampo, po naggraduar ka pa, magna cum laude. Yes, sir. Terrible, gano. Ti mo siling ka, guro, sir, abot sa isa kadlaw, sometimes ka eskwela ka, ka trabaho ka, trabaho ka, tuon ka. Sa isa kadlaw, pila na guro ka oras imo nga mapahuway. Kung ano lang, sir, gabi na. Magtulog ka na. Magtulog na, gid. Hindi ka nagkuasing board gani, sir, nimo, licensure examination? Sa Cebu, sir. Sa Cebu Doctors University. Okay, but sino nagpa-Cebu ka pa? Sa nagligad lang simana? Oo, sir. Okay. So, kung nga dasig na nabala ng result, sir, how? Okay. Amo lang, sir, tag 2 to 3 days daw magwa ng result kay mga lapit lamang kami 2,000 ang nag-take. Okay, so saan mo nagwa ang result kung saan mo nabalaan nga nagkapasar ka? Sang Martes ang gabi, sir. Sang pizza 20? Oo, sir. Terrible, no? So, one take lang, pasado ko na sa subong makonsider ka na as license? Yes, sir. Okay. Magsiling ka ang imo kurso nga natapusan is Bachelor of Science in Agricultural Engineering. Ano ni siyang kasayas ang kurso, Sir Leonelo, para makuantabi sa mga tagpalamati naton? Ano ni siyang kurso? About, sir, sa mga dams, irrigation drainage, mga design sa dam, sir, sa agri-machineries, sa agricultural structure, sir, sa mga poultry, mga broiler house, sa mga design, sir, mga gagmay lang nga structures. Okay. Do ka ngay galing isang civil engineer o galing ikaw ang imo yang expertise party lang sa mga structure concern in agriculture daw mo na. Oo, sir, related sa agriculture, sir. Okay, tipo makonsider ka gyapon as engineer. Yes, sir. Okay. Subong din ka obra, din ka natas kan subong, sir? Diri sa Kandunay, sir, sa CPSU campus, extension adi mo. Okay, sa Kandunay, hindi kaya sa LGU sa Kandunay mismo? Under ko, sir, sa CPSU main campus, diri lang ko na-assign. Okay, bilang ay mo subong nga trabaho ko na mga structural projects ang CPSU, isa ikaw sa mga engineer dira nga nagakandak sining proyekto nila. Sir, bali project-based site engineer ko dire sa mong checking sa Okay. sa site. So, at the same time, may income ka naman?
Kaluyan sir, ara naman sir. Okay. So siguro may ula income na ikaw dako gining bulig para sa imo sining pamilya, sa imo mga kauturan. Sakto-sakto lang sir. Maka sweldo ubos. Why gid tinipunan. Ate mo pala panugod pa lang ate siguro base maabot ang tiyempo nga kuanagid maka support still no, single pa gyapon si Sir Leonelo. Single pa sir. Single pa, no? Puti may plano, of course, na plano guro nga mag put upan si kulingon nga nga pag pangabuhi. So sa dadangtan mo subong sir, no? As sa edad nga 24 anyos, from 7 years old, no? Do dalos na guro nga hardship na agyan mo na. Di buinas pa rin madamo na ton nga mga kabataan subong oy kagi sige mo inagyan, no? From 7 years old nga trabaho, eskwela, trabaho, high school, elementary, high school, college, no? Sige gyapon trabaho samtang nag-eskwela, no? So ano ang naging reaction sa imo sini nga ginikanan, sing imo nga amay, sing imo sini nga iloy sa subong nga nadangtan mo nabi si Leonelo, anong nahambal nila sa imo? Na bisan hindi sila makambal sir na batyagan gid na kon nga lipay gid sila kayo kay hindi sila mong nang mapagwa gid nila ilang feelings through action sila sir. Hindi nila mahambal nga muna lipay gid sila kayo pero sa ilang facial expression makita mo gid nga lipay gid sila. Okay, hindi na sila bing verbally maka-express nga ti amo na pasalamat nila despite sing nagyan mo duway ka man yang sweldo, no? Sige despite ito bisan ambal mo ginang magsweldo, sakto-sakto lang kinanon si makuturan mo mga manghol mo kinanon duway gid savings, no? Pero despite sini at least siguro nakahatag gid sang kalipay sa imo sining ginikanan. So mga utod mo, mga manghod mo, yun, sige pa kabilo manghod, pinaka manghod mo, mga platong edad, 3 ka tuig? No sir, may 3, 5, 7, 9. Okay. Sunod-sunod lang sir. Bata pa si nanay mo kasi tatay mo? Bale si mama, 42 na, si papa, 45 pa lang. Okay, so buti yung line of 2, buti yung mga early 20s pa lang sila nag-opnanay, nag-asuhay. Si mama pag opdanay la 15 pa lang mong, si papa 18. Bale si mama way ginag-eskwela bisan grade 1. Okay, no. Nakapamana na siya. 15 years old pa lang si nanay mo gula sa nagpamana. Oh sir. Okay, si tatay mo sir? Second year high school na si papa ko. Okay, no? So, terrible, no? Sining tatib, santo, damo ning sistema sang pagpangabuhi ang nadangatan mo subong ambot na-release mo, nakapaminsan ka manabi sa Leonelo nga sa subong naabtan mo na, natapos mo na po eskwela mo despite sa mga hardship na nagyan mo, abot na pabinsaran mo ato siguro do di ka man magpating sa tanan nga nagyan mo at least nalapawasan mo tanan kag sa subong bisan papano nalabot mo na abi imo sining handom sa kabuhi why ka man natingala o masiling ka nga paano ko na nahimo man sa Leonelo? Stod lang sir na tingala man nga muna pero sa pagsalig lang sa Ginoo nalabot na. So nagapasalamat ko sa Ginoo kay amo na ako nalabot bisan sa kabudlay sa akong kabuhi. Magluwas abi sa imo pagpaningwa maiban pa nga tawo man abi nga nagbulig si imo samtang nag-eskwela ka nagatrabaho, nag-eskwela, nagatrabaho until now nga natapos mo ni may iban ka mga tawo nga nagbulig si imo nga may pasalamatan mo na be? Sa mga mga maestra halin sang elementary, high school, college, nagapasalamat gid ko kay permi ko nila gina-advisean nga bisan amo na ka pigado. So dapat paningwa lang kid kag sa akong mga pakaisa kisa ga hatag mga financial. Kag atong kay isang
Pagpasalamat ko kay Ispe Roger Galia sang tong first year pa lang ko ay ko calculator te kay daw ga 1.5 mong ang precious X991 ES Plus. So amo to nagpabulig ko saya. So salamat ko kay giya ko gitagaan. Amo to akong gigamit hasta nag-graduate ko. Terribly, no? A mere of calculator, why get simpre, why income pamilya mo, why man trabaho si nanay. So, terribly ito may mga tao, magali sa Gyapon, sir, no? Nga mga masilintibla may mabinuligo, no? Sa kaangay sa mga kasubong nila nga mas kubos, no? Like sa mga teacher mo, doon sa eskwela ka. Siguro sa una, sir, sa eskwela ka, gabalon ka pa pagkaon sa eskwelahan kasi basta malayong pagkaon, no? During those times na nagabalon ka, nuras ka bugtaw, nuras ka lakat ka, anong ginabalon mo lang abi pagkadto mo sa mga eskwelahan, Sir Lunelo? Bale sir, ako gabugtaw ko alas 3, alas 4 sang gagaon para may mabalon ako na mga manghod kag ako man kay si mama hindi man kay may mga daway man untat may bata sa gina-attender. So ako gabugtaw sa agahon. Okay. Boss, yung eskwela ka, ikaw pagabugtaw, pagaluto, para balon man si imo sa mga kauturan, mga manghod mo. Sir. Nag-start to sang grade 4 ko. Nasanay na naman ko nga ako per mega bugtaw hasta nag-graduate na ko. Okay, terrible, no? Hindi lang gali sila nga eskwela ka, obra ka, at the same time, no? Sa imong mamanghod, amak mo, sipabla kung sa gabi magtuon ka, budlay po, ay kamusuga, oras ka matulog sa aga, last stress ka gaon, bugtaw ka naman, himos naman, digamok naman, tribling, amo, ang balik ko lagi na sa imo, sa imo istorya, kag paano aron, no? Singko sa isa kadlaw, halin sa aga, hasta maggabi, pilalagid guro ka, pilalagid guro ka oras, imo siling tulog, pag paway, kiti as early as 3 o'clock. Nagabugtaw ka naman? Yes, sir. Kay kung adlaw, kung may obra, amo na makakugos na ni bata. Manghod mo? May mga chimpo man during kiti, simple kung namuning imo nga aktibidades, sabi to, bisan lamaron ka pa, no? Sa kahiktik sa imo sin nga trabaho, may mga chimpo nga nagbalatian ikaw, na ospital ikaw o anong sistema, Sir Lunelo? May mga times man sir nga grabe ako nilanat pero nagambal gid ko mga 2 na kasi mana tapos nagambal na si papa nga dalong na sa ospital. Kay dapinsaran ko ang gasto nga kung ospital ko dako gining gasto tuwa mo to nagpakabako gid ko sige pangamuyo to nakalayaan na ayo lang man. Ano tong balatian mo ha? Ilanat mo lang? Ilanat sir, pero daw mga dala na sir, mga bugat-bughat. Amo na. Okay, so ay kagid nagpa-hospital, nagpangamuyo lang, nag-ayo ko lang. Yes sir, kay napinsaran ko ang gasto, hindi gid makaya nimo. Okay, no? Terrible, no? Musim natin ko sa iba natin mo kauturan, tsakto na, no? Sa mga pigado natin mo kauturan, nadlok ng hospital, nadlok pabulong, bangod sa balayran, sa hospital, like party mo during those time, siyempre, kumukorta, pigado, pangadaan, hospital ka, dako pag ganyan gasto, puti, dirible, mga determinasyon kung grocery mo, no? Determinasyon pangamuyo lang ito, salig sa kulingon, nabi, sa Lunelo? Yes, sir. Okay, no? So pag-graduate mo sir ganin siling ko sa CPSU magna cum laude ikaw no? No sir. Okay, hamak mo terrible nga pagpaningwa pro ti aga excel gapon. Sa elementary ka sa high school ka sir may mga kuan ka ba honors? Sa elementary bali grade 1 grade 4 ko ako nga 437 damo ko na makita line of 7 mo. Sa grade 5 ko isang grade 1, grade 4 ko mong layo amon ni eskwelahan mga 4 kilometers. So pag grade 5 ko nag-transfer diri sa elementary school, bali lapit-lapit na siya. Hindi na ako madala sa mga barkada, mga eskapo. So nag-advise man ako ng mga teachers nga muna. So nag-start na to akong paminsaron nga daw nag-mature na ko na realize ko nga dapat tapuson ko gid.
Okay. No, so doon nagtingwa agad sa pag-eskwela na, no, nagtutok na gidabi until nakagraduate ka sa grade 6 ka. Sa school ko, amo na, naka-second honorable mention ko. Ako na award. Sa Okay. elementary, graduate ang gid. Okay, tapos kid ang elementary, pag high school, pag graduate sa second honorable mention. Okay. Sir. Pag graduate sa CPSU College, no, Bachelor of Science in Agricultural Engineering, magna cum laude. Yes, sir. Okay, so naperde mo pa ang iba naton dira ang makuturan nga sinaton titido kompleto sa kinlanon, kompleto sa pagpangabuhi durante sa eskwela, no? Pero ikaw ya hikahos, no, sa tabla. Kulang-kulang, no? Pero ti paggraduar mo ya scholar ka pa sing ched, no? Magna cum laude ikaw at isinta subong ti license na ikaw nga ano na yung pagnawag si mo, license agricultural engineer, adong mo ng title mo, Sir Leonelo? Oo, sir. Oo. Okay, so anong plano subong ni Mr. Leonelo Candelario Jr., sir? Sa subong, sir, dire ko na-assign sa Candonet, may kontrata ko di hasta December, kung anong man dapat tapuson ko gid na kay nakakontrato ko. Tapos dasan kung naman nga madangtan mangita naman obra kung tapos ng kontrata. Kung wain na. Okay, no? So in the future, no, balaan talaga kung ano ang madangata ni Sir Leonel. Puti sining ko sa imo blaster ginagyan. Terrible, no? Do bisan ako do hindi makapati guro kun amo nga mga nagyan sa kabuhi lensing as early as 7 years old, no? Bot kun makatakol pa ang iba naton until now sa nalabot mga status sa naggraduar, degree holder, subong license agricultural engineer, no? Terrible nga achievements sing sa katawo. Amo na sakto nang bal sing imo nga parents sir nga ang alam, no, mo lang gid na ang manggad nga hindi makuha sa isang katawo. So ini guro nga mga pulong or ini nga mga balanon sa imo sini nga maginikanan do mo gid nagtudok sa imo sini nga paminsaron nga nag-strive ka gid until nga labot mo subong imo sini nga status. Oo, sir, mo gid na siya. So ano abi sir ang imo nga mangin silingta advice or panugyan sa aton subong nga mga nagapamati, naga-view subong live kita sir sa aton FB kag YouTube channel, no? Sa iba natin nga mga nagamonitor sa ibang bahin sa nga kalibutan ng mga Pilipino, no? Kag sa mga lamharon subong, ha? Nga nagapamati sa aton. Diri ano imo nga matag nga advice sa ila or panugyan abi Sir Leonelo? So sa mga tagpalamati kag sa pareho ko nga estudyante sa una aton gid paminsaron nga kapigadon hindi upang sa aton mga andom sa kabuhi. Ang sa ako na ma-advise ang social media nga aton mga gadgets para cellphone. Dako ang mabulig sa aton nga pag-eskwela kung gamiton ta lang sa insakto, pero kung gamiton ta sa hindi mayo ang aton mga gadgets, sample cellphone, amo ginang makaguba sa aton kapuy. Kaya nakita ko subong ang mga estudyante gal niliwang na daw na ano na sa para sang email na nga apps daw nalulong na sa amo na way na kaon-kaon. So dapat subong pa lang at iuntata na nga mo na nga hindi na mayo. Sa mga ginikanan abi sir nga nagapamati, may ara kasing mahambal nga pwede man nila abi ma-advise or mahatag nga abiso sa ila sining mga kabataan sa Leonelo? So sa mga ginikanan nga palamati subong ako na ma-advise nga yung mga kabataan inyo man niya ipaintindi sa ila nga amo na nga estudyante nga nakayaya nga bisan sa kapigaduhon. So kung amo na nakaya
Di makaya man na ninyo eh. No, nakaya ni Leonilo Candelario Jr., no? Why not? Abe, asambal mo kina earlier, ngati ang imo sininga ginimo, nangin inspirasyon mo man ang iban sa nga nabalaan mo nga may kasubong man nga success story, no? Nga naghalin man sa pigado, nag-agi man sa tanan nga mga struggle, at kag nakalabot man, no, sa kasulayan sa ilas kabuhi. So ang ilang istorya nangin kuan mo na, nangin inspirasyon kag gabay pa nga imo istorya, sir. Damo pagid nga mga kabataan subong nga ma-inspire nga sa uli mangin successful man sa ilang nga kabuhi. Sir. Okay, no? So, during those time, balik ako gamay lang yun siya, no? May siling ko during sa kiswila ka, magluwas nga scholar, kadara, way kayo dyan nakabaton sa mga ini, abi nga bulig, from the LGU, or sa pilada ka mga insya sa gobyerno, sang nag-eskwila ikaw sa high school, abi? Ano? Sa high school, sir, why good, sir, mo? Kay free tuition mo lang, mo lang na allowance. Pag college ko muna, nakasulod man ko sa City Scholar, bari duwa na mong. So, tako ginang nabulig. Okay. May allowance ka from the city kag sa CHED? Sir. Okay, sir. No? Sige, among live sa kodamo na kami din sa mga istorya nga mga success stories ang aton sining mga kauturan. So, imo niya sining ko nakitanta nga terrible gid, no? Pagpaningwa mo, do tanan puti tanan mo nga struggle, sira, no? Subong nakitanta daw amat-amat na ning nagkuana na amat-amat mo lang na kung sa mga kuan bala ang bunga sa imo pagpaningwa, subong panugod na amat-amat mo na gina-harvest ang imo sining pagpangabudlay sa una, Sir Leonilo. Sir. Okay, enjoy time guro, more success kag kuan pagid dugang pagid nga makayuan na imo sinubatong katis naton na dako gid nga bulig, no, para sa imo sining pamilya as sa edad nga 24 years old. Siguro in the future may plano man si Leonilo nga mag put up sa iya sining kugilingon nga pamilya. May arakit, sir, dapat mga asawa gid mo. Iulatan ko lang ang mangud ko may makatapos nga dalagko naman sila nga makakaya naman sila sang makapangita naman. So, may mga utod. Oo. May mga utod ka naman nga college sa Subong o sa high school pa lang? Subong may ara ko college nga mga lalaki, balit third year college sa Subong. Amo na nga may upod man ko nga nagbulig-bulig naman. Scholar man siya, ano? Scholar siya sa City Scholar. Sa Kabangkalan? Sir. Okay, no? Sakto na, lato-laton lamang ka tulad ibuwas, pwede iban nga mga kautura. Po subong may kuha na, may love interest na si Leonilo, may ara na ginatulutan na or may miga na? Subong, sir, may miga na, sir. Tuwa sa Manila, subong, guys, kwila man. Okay. Puti at least still dogang panagyapon nga imo nga inspirasyon na imo love life sa imo sining kabuhi, si Leonilo. Sir. Ang bali amo to sa sir, nagbulig man sa akon ano, sir, mong para makakuha board exam. Classmate na yung makamusine? Hindi, sir, bari HRM na sa Subong, bali second year college na siya. Okay, una kay gali sa iya college. Sir. Paano sila nga nagkabulig man siya sa imo? In what way, Sir Leonilo? So, bali, daw medyo may kaya-kaya na siya mong Okay. Nagamo na siya. Nagambal siya nga buligan ta ka. Una nauya pa ko. Dugay nga na-realize ko nga kinanglan ko man gid. So amo na gibaton ko na lang gid iya nga bulig. Okay. Saan guys ko ila pa ni college, sabi? Anong year? Sang sine na, sir, pagkuha ko board exam, amo nang iya gibulig sa akon. Okay. So yun, siya estudyante manyabi dira sa eskulahan sa CPSU? Hindi, sir. Subong ato siya sa Manila, guys, kwila, sir. Sa Manila. Di taga din sa paano ka mo nagkilala? Paano ka mo nag-meet si Niabe? Sa lang, sir. Sa Facebook. Okay. Chat.
Nag-friends ka mo? Sa personal daw. Hindi ko makakali sa personal to. Oo. Sa Facebook ka muna siya, nakamiga. Okay. So, terrible, no? Siguro, sa pag-meet nyo, Abiser, no? So, ranay ka mo through social media, no? So, naistorya mo man sa iya, sini ang imo nga inagyan sa kabuhi mo since ang bata ka pa? Oo, sir. Na amat-amat ko na saya istorya nga mo ko na, bisan amo ko na kung mabaton niya ko. May laman kay kaintindi siya daw mature no git niya paminsaron, naintindihan niya man ko. So, daw nang panyabese ang sitwasyon mo? Oo, sir. Okay, but silingon, nagid ka mga duwa. Pila na ka, doon na klabig relasyon nyo as magdubyana, yabe? Bali ano na kami niyo, 17 months sa 28 niyo, September. Oh, anniversary, September 28, kaya 17 months, terrible, no? So, siguro sir, mo nang balatablang ating ang love life, isa man ka, kung iikwaon tala ni in the right way, no? Mangin bulig, minagyapon nga inspirasyon, no? Sa aton sining pagpangabuhi sa aton nga mga hilikoton. Samtang nakabuhi kita diri sa kalibutan, sir, di ba? Yes, sir. Tsakto na, sir. Okay, at hindi future, guro, no? Hoping we're praying mangintuloy-tuloy ang inyong sining good relation, no? By the way, sila ba si Biara pa idugang nga panugyan or mensahe or informasyon para sa aton nga mga tagpanamati kag viewers subong, meron ka pa sila dugang? So, sa mga tagpalamati, nga gapamati subong, bisan anong kabudlay sa aton kabuhi, mga muyo lang kita, kag pinsarong ginaton kung nakaya sang iban. Kung gapangamuyo lang ta, makaya, may possibility gid nga makaya gin man naton. Hindi lang magkadula sang paglaom. Tanan gining malampuwasan Sir Leonelo. Oo, sir. Sige, si Leonelo Candelario Jr., no? Damo gid nga salamat, sir, sa imo sini nga tiyempo, sa imo sini ginatag diri nga pangapanugyan, no? Kasi lingkoti ang imo inagyan, dako gid nga inspirasyon, no? Sa aton karon nga mga kauturan man, no? Diri sa gada nga pangbuhi nga despite sing tanan, no? Di daw kay diyan nag-surrender. Sige lang, no? Until subong nga ikaw isa na ka makabig naton nga kwani license, no? Agricultural engineer, no? Bangod lang si imo sinitaran nga pagpaningwa. Salamat gid sir, enjoy time ko basi makapulo pamangkot mga misimo da kuha na ko sa informasyon, no? Salamat gid sir kag keep safe, no, sa imo pamilya kag of course sa imo dayon karon nga paningwa sa kabuhi. Salamat gid sir kag mayong aga. Sige, sir, mayong aga man, sir. Pwede ka shoutout, sir, sa mga amigo ko, sir? Go ahead. Shoutout lang kay Leonard Malakapay kag kay Jerome Indrina nga amigo ko. Basi mo sunggot bla, sir, kay nagpa-shoutout sila. So, mula, sir. Sige. Salamat gid sir, see you next time, Salamat gid sir mayong aga. Sir, may agaman. God bless. Sige. Namatay niyo mga benana, Leonelo Bachiller Candelario Jr. 24 years old. Terribling struggle sing bata, no? Halin sa city anyos pa lang niya, nagaulubra na sa humayan mo, nagatuntuon na pang-ani, bangod siyang kapagidoon. Amak mo, 12 sila ka mag-utod, siyang kamagulangan, isubong mga 40 plus pa lang ni kanan niya, may 3 years old pa siya nga manghod. Tabak mo, alin obra sa kampo, kung ano dang obra, nagatuon, nagatingwa, pag-graduate high school, second honorable mention, pag-graduate sa college, sa CPSU campus, Kabangkalan, ang kuha niyang kurso, Bachelor of Science in Agricultural Engineering, magna cum laude. Siblang nga kwan, struggle si bata. Gobra sa kampo, eskwela sa college, askala sing ched. Terrible, no? Pag-graduate, magna cum laude. Nagkuha sang board sa nagligad lang
nga September 15 and 16, pila lang kadlaw ligad, 4 kadlaw. Sang last September 20, ligad lang ang Martes. Nagwa ang result, pasar. Isa lang katik, pasar na siya. Tisubong baka kuha na siya, licensed agricultural engineer. Ang obra siya, pikatagina siya, nga ti daw kangay kabla civil engineer. Ila galing niya, iya more on sa kuha siya, mga agricultural structure. Ang iya sila nga design. Subong, tara sa may Candoni, CPSU Extension Campus, may project na siya, as site engineer sa subong sa kapatindog structure, sa may CPSU Candoni. At the same time, tinag-income naman siya, may kontrata siya. Iya siya nasabit nga area. So in the future, tribli mo napagitong love story galing kiti do ko personal na to ya. Makumang iya sa mga iya sa mga love interest nga mas bulo magulang siya, estudyante pasbong, nagbulig sa dako during sa pagkuha iya sa inya sining during sa mga last year niya, especially pagkuha sa board, nagbulig si iya, pasubong ti ato mga eskwela sa Manila. Nga sinitati mo na karon yang love interest. Sa mga pila sila to 17 months pa lang sila yang ono sa iya sa karon nga miga. So gabay pa ining istorya ni Mr. Leonelo Bachiller Candelario Jr. sang barangay Kamingawan, Kabangkalan, mangin kuhaan ta ni eleksyon. Experimente subong sa mga kabataan. At subong yung mga kabataan ay kadto sa eskwelahan, di patagaan balon ni nanay. Hindi mo eskwela. Akig pa. Gaan balon da amo ni kulang pa. Pero blaw kay Lunilo. Nagatipan pa sa manghodya. Aga pa nagabugtaw para may balon pagkadto sa eskwelahan. Samtang nag-eskwela, nagatrabaho. Nagatrabaho sa kampo. Kung anong paubra dira. Ginadalang tulunan sa kampo. Pag-break sa kampo, kwao ng ang tulunan, kaya magbasa-basa. Sus, kung sa subong guro nga may narasyon, subong nga mga kabataan, bot kung amo ni magyan nila, may makasurvive ba sila? So, bagay tibiyara, pag subong niya ang mga kaangay sa senaryo katabo, sa mga far-flung barangays naton, kasi ningko tayo mo na dapat tutukan sa gobyerno naton. Di nangin mapuslano man kaya nangin scholar sing CHED, sa iya sining pag-eskwela sa college, why man napaslawan ang gobyerno, why mapaslawan ang CHED nga kwaon sa scholar, bangod nangin fruitful man ang iya sining iya nga pag-eskwela. So sa mga utod natin nga pamati, sa mga ikana natin nga pamati, so dako ini nga challenge. Kasi sinakon ti magkabig natin nga pag-inspire sa aton sining nga mga katuran. Subong niya, kung bata, way cellphone, do hindi na pag-giho, ti si Sir Lunilo sa una yun, cellphone lang ti, natagaan sang nagkapaningwa, nagtrabaho, ang calculator ang ginagamit sa eskwela sa engineering, ginatag pa sa isa ka SB member nila, para lang magka-calculator, kahit kabudlay yung mga eskwela ka engineering, why ka-calculator mo, scientific calculator pa, 1.5 ang bili. Terrible, So, may ara pag imang tawo nga maluyon, may ara pag imang tawo nga sinaton nagabuling, nagahatag tamod sa mga kubos, nga kasubong nila yang tawo. Nga dako gini, inspiration, para sa aton nga, ang kung ikaw daw manggad, ang 500 pesos daw wala na balor si mo. Pero sa mga pigado, ang 100 pesos dako na nga value para sa ira. Diba? Like Sir Lunilo niyo, terribling istorya sing bata. Alin sa lamharon nga edad, nagatrabaho, nag-eskwela sa lingko, until subong na dangatan, isa na ka-successful, nga engineer. Matamat pa malang, kaya bago pa man siya pasar sa board, as agricultural engineer, siguro in due time, kaya hasta pamanda sa December, niya sining kontrata,
sa Sipisyo Candoni, hoping ti seeing for his future. Nga mas madawa-dawa pagid na ang iya mangkon nga obra para madawa-dawa pagid income, no? Maka-support pagid sa iya siniya nga mga manghod, no? Kati may ara pa may unsip sa ka mga manghod, nga ti iban nga eskwela man, iban pa eskwela po ti still, no? Sa pagyapon ang ginakabing breadwinner of the family. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligan stock na ang alas 10 sa ngaga. Napagbalik niya pa natutunan, dugang pagid ng mga talakayan, especially subong ang mga teachers naton, bao terrible. Aray mo na sakripisyo mo na sa aton ng mga teachers, na hindi lang estudyante ang sakripisyo man sa aton ng mga teachers para maghatag lang, magtanom lang sang kaalam sa aton sini nga mga kabataan. Inaton ba nung balikan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, pabalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga, Bombo Ansindol Sorilla kag Bombo Dennis Rubica. Moving on, sa ato niya nga tupiko diri sa ato niya pala tuntunan sa Good Morning Philippines, no? In correction man ini sa gihapon sa World Teachers Day celebration naton, no? Sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, kung sa rinti ginapasidunggan gid naton ang tanan nga mga manunudlo. Ini sila, no? Inabalang sila ni ang kumbagati sila ni ang aton iya nga mga ginikanan, nga mga estudyante. We owe to them kung ano kita subong, no? Nga mga nakagraduar, nakatapos ang pagtuon, no? Sa bulig sang aton iya nga mga teachers. Gusto naton diri ipakita, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Ining kung ano kapigado bala, no? Kag ang ginaantos man sang mga manunudlo. Sa sini iya mga kabinan nga isa ka lugar, far-flung area, na gid ni remote, na gid ni kaayo nga lugar, sa may syudad sang Himamaylan. Sa bukid na gid ini. No? Kung sa diin, ini nga lugar, amoy ini siya ang nagatudlo si Ma'am Anatoly G. Singilio, Grade 3 Advisor, Teacher 1, sang Kasipungan, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Dito sa Kasipungan Elementary School, Sitio Kasipungan, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Sa makitaan nyo sa picture, kita nyo na mga habal-habal na siya. Ang ginasakyan nila, inablang motor, no? Para lang makatakla, di ba loon tani karon na? Ano kalayo? Halin sa Himamaylan City proper, ang ilang ginatudluan, ang ilang teacher in charge dito, si Ma'am Sarah Jane G. Barcelona. Siya ang teacher in charge sa Kasipungan Elementary School. Kag sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, makitaan tani karon nga ahay pating mga kabataan, no, sa kapigado bala mayara gani iya nga tigabalo ni sila kun udto kay tikalagyo sa ilang mga panimalay, mayara gani iya nga do haluson wala na sudan, may sudan isa ka bilog okra, makita tani, no, mga lunchbox sa mga kabataan diri naton makita bla. Siguro awareness man ni sa mga kabataan bala nga somehow do nagapagusto lang subong, mayara sang ikasarang, hukis ado, gina-take for granted pa ang pagtuon, no? Pero here comes yung mga estudyante nga, so sa pagkalagyo sa mga panimalay, pero puwerteng baka-baka, puwerteng ginalakat baka do sa eskwelahan, maski wala balon, maski wala sudan. Grabe, no? And then, mangin kaupod man naton si Mario Poldadero. Nakagraduate naman siya sa Kasipungan Elementary School. No?
Amuning aton iyang tupiko, no? Duka nga tupiko subong yang aga, bilib man ko sining mga teachers, no? Swerte na lang mga teachers nga rin sa Patagbla. Kung ikaw, teacher ka, tapos ma-assign ka dito sa bukid, layo-layo, tapos ang ginapulian mo, okay lang kung taga-dira ka man somehow, no? Pero kung layo, pag irang imos niya ginapulian, totoo, gid nga, sakripisyo. No? So, check na to. Nyari na sila. Bombo Harold, sinong ara dira? Si Ma'am Natalie. Okay, sige. Isa lang gid sila ka, Bombo Harold, nga gingamit eh. Isa lang sila ka account nga gingamit, ara da sila tanan. Kay, check na to, no? Sa aton iyang interview subong iyang aga. Ma'am Natalie Singilio, ma'am, maayong aga. Maayong aga dira sa inyo. Upod nyo diri sa Bombo Radyo Bacolod, si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Ma'am, good morning. Na-off. Okay. Kabalo ka, subong dito, hambal ni Ma'am Natalie sa ilang area, gaulan. So, ulan, budlay ang supposedly, we will be having a Zoom interview sa ila. Pero, kay kabalo ka, syempre kung gaulan, budlay man ang ila sa nga internet connection, ha? We will try to establish ang ato niya nga signal. Kanamin isang discussion naton subong iyang aga. Syempre, ang pagpanginbulahan naton sa aton iyang mga manunudlo at the same time sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, diri naton makitaan ang sakripisyo sa mga kabataan, sa mga ginikanan, no, para lang maka-eskwela ning ilang mga kabataan tanawa bala ko. Ang gina-flash naton nga pictures tutuod gid na iya, no. Amo ni nagkakatabo dito sa ila sining eskwelahan. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pero kapisan sang mga estudyante sa gihapon, no, still makakadto sila sa eskwelahan, no. Still ginatingwaan nila nga mga present everyday kaya I'm sure sini iya nga sitwasyon, no. Ang ilan nga mga balay pila pa ni kabukid. Kumbaga ang imo sinibala nga taklason aring phone number niya Bombo Harold forward ta. I-welcome ko. Basi wala naka-on, Ma'am Natalie, basi ang imo nga microphone wala naka-on ang imo nga ang mic mo bala. No? Kay ara na. Batiyo na. Ara na. Hello. Okay na. Sige. Naka-on ang inyong mic, ma'am. Hello, ma'am. Maayong aga sa inyo. Mayong aga, man sa mga nagapamati subong sa aton diri sa Bombo Radyo, kag ilabi nagi sa akon mga kopdanan diri sa school division o Bimamaylan City nga mga manunudlo. Mayong aga sa tanan liwat. Ma'am Natalie, yara ka gid subong sa ang lugar mo subong ma'am dira ka sa eskwelahan? Hindi ma'am, diri kami subong ma'am sa amon, ma'am sa Kabanbanan, ma'am. Kabanbanan? Ay Sunday subong. Magambal ka nga Kabanbanan, dira na sa Patag ka na? Oo, sa Patag na ko, ma'am. Okay, kay ini nga eskwelahan, ma'am, ang inyo nga eskwelahan bala ni subong, ang elementary school, ano ni kalayo sa Patag dira sa Kabanbanan? Ang halin sa Kabanbanan ko ma'am mga 50 kilometers, ma'am. Pero kung halin sa school division namon, ma'am, ang 31 kilometers, ma'am. Kalayo, no? So kadto sa amon school to, Oo, so bukid na gid ni siya, in short, ang Kasipungan Elementary School. Yes, ma'am. One of the far-flung areas of Bimamaylan City, ma'am. Okay, sige. Before kita magpadayon sa discussion, ma'am, upod mo subong ang teacher in charge, ma'am, Ma'am Natalie? Yes, ma'am. Alin, subong sa akong tupad, ma'am, si Ma'am Sarah Jane Barcelona. Sige, mag-good morning kami kay ma'am. Ma'am Sarah Jane Barcelona, ma'am, good morning. Yes, ma'am. Good morning. Good morning, of course, to those na nagapamati subong sa Bombo Radyo. And good morning, man, sa mga teachers sa Schools Division of Bimamaylan City. Good morning.
Good morning. Oo. So, teacher in charge ka, ma'am, sa Kasipungan Elementary School for how many years na? Yes, ma'am. Now, mga 3 years pa lang ko, ma'am, newly promoted. Okay. Sige. And of course, isa pa, may upod pa kita subong, Ma'am Natalie. Sino pa ginang upod naton? Kaupod ta ba mga amo nga teachers man sa Kasipungan Elementary School kag ang amo nga duwa ang graduate sa amo nga school kag ang iya nga Iloy, ma'am. Sige, sige. Mag-good morning kita sa ila. Sige. Sino ning good morning. Oo. Sino ning mga graduate? Si Mario Poldadero. Ara si Mario? Yes. Oo. Hello Mario, gumaayong aga. Sang sano ikaw nag-graduate sa Kasipungan Elementary School? 2012, 2013, ma'am. Oo. And subong, ano ka na subong? High school, college? Fourth year college. Oh, fourth year college na. Grabe, no? Sige, sige. And of course, upod mo subong. Sino pa ginang upod mo? Si mama. Okay. Si mama mo, anong pangalan? Nora. Si Mama Nora Poldadero. Taga ano gid ka mo? Taga Sitio Kasipungan gid? Sa piyak lang na, ma'am, pero to para nailangan nga mga kan. Sitio. Bali Sitio ano? Florete. Sitio? Florete. Sitio Florete. Okay. Ano kalayo ang Sitio Florete sa Sitio Kasipungan? Kung sa kan, ma'am, kung lakto namon ang kan makatukom sa Kasipungan Elementary School, mga kan, ma'am, 30 minutes ang kan. Walking? Lakat namon. Lakat gid na iya, lakat. Yes, ma'am, kay wala pa sang salakyan. Oh, grabe no. So, amo nang everyday ang ginalakat mo everyday sang naga-elementary ka. 30 minutes. Yes, ma'am. Bukid imo agyan? Oh, ma'am, kay na sa ma'am ng bukid na sa ma'am, amon nga ginakangit. Tapos may suba pa kami ng agyan. Pero kung first time mo guro ya, pareho sa amon, guro nga, let's say, amo na, guro, 1 ka oras lang, may taklaron kami ay. Ikaw ya, 30 minutes, tungod, dasig ka na ya, maglakat. Bragro, ma'am. Kabalo. Sa oras, kay Oo. taklaron. Kabalo ka na ya mag-shortcut. Okay, anad naman kami. Oo, gani. Grabe, no? Sige, istoryahan ta na karon ng istorya mo. Going back sa kay Ma'am Natalie. Ma'am, kaano bala? Oo. Syempre, in connection man sa World Teachers Day celebration, no? Bali, Ma'am Natalie, pila ka na ka years nga nagatudlo dira sa Kasipungan Elementary School? Ma'am, subong ma'am, 3 years na ko ma'am nagatudlo sa Kasipungan Elementary School, ma'am. Taga diin ka gidya, ma'am? Nadula? Nagloading. Sige. Kay we have to, nagaulan to subong maski ara sila gawa sa patag, gaulan sa, na sila sa Kaban, gani, Mom Harold, tsak to, Kabanbanan. Ara na. Sige, ma'am. Go ahead. 3 years ka na. Pero taga-diin ka, ma'am? Taga-Agisan, ma'am. Himamaylan City, part. Okay. Ano kalayo ang Agisan sa Kabanbanan? Or sa Sitio Kasipungan? Kay kung sa ma'am, sa oras, ma'am, mga 30 minutes pakad ko sa Karabalan ko, Mayo at Chimpo. Oo. So, like, every day of your life, ga-travel ka or nag-stay ka dira sa Karabalan? Every day? No, ma'am. Wala kami ka-travel. Ma'am, every day. Dito kami, ma'am, stay sa Karabalan. Sa Kasipungan, ma'am. Okay. Para mas hapos na lang gid sa inyo. Yes, ma'am. Kaya kung ma'am, everyday kami ka-travel, hago sa lawas namon. Then, ang amon nga PT, 200 sa habal-habal, papuli, pakadto sa school. Mahal, no? Grabe. Which means layo gid siya. Layo gid siya. Grabe. Ma'am, 400 tanan, ma'am.
Grabe, no? So, every ano ka na lang gapuli, Ma'am Natalie? Every Friday na lang, ma'am, sa hapon, ma'am. But you have your own family? I mean, may bana or single pa? Ang single pa, ma'am, pero 3 of our teachers, ma'am, ang mother na isang isa-isa nila kakabataan. Oo. Ma'am, bali, amo ningi mo first assignment or hindi? Yes, ma'am. Amo ginanga ko na first assignment na station, ma'am. Na ginhatag sa akon. How young are you, subong ma'am? How? 29, ma'am, years old. Dayon, pag-graduate mo, amo gining pinaka-first mo, pagpasar mo sa board, amo gini dayon yung pinaka-first mo assignment. Yes, ma'am, yes. Oo. So paano man, ma'am? Siyempre, de Blas, kung siguro sa tudtuod lang, kung ikaw pasugtan lang gid siya, sino man bi gusto una best nga somehow ma-relocate ka, tapos ma-assign ka sa bukid nga kabudlay-budlay, anong imo nabatsagan sa sinimo nga assignment? Ang first ko gid, ma'am, no, nga pagkuha ko sa ako niya item as a teacher 1, pertigid na akong kakalipay. Kaya tungod sa 3 years ko nga ranking sa DepEd, nakasulod ko, ma'am. Then, sa ginatag sa ko ng kasipungan na station, dito ko gid, ma'am, na-realize na ang mga kabataan dito sa kasipungan, kag ang sa ubos, ang lain gid ma'am ang ilak na situation. Ay isang pala mo ni mo ang ari sa ubos siya kompleto ang uniform. Kompleto school supplies. Nami ang bag. Ang may mga nagmi nga mga pagkaon. Pero dito sa amo niya, ma'am, ang kakakapalis karan isang tanan. Kay wala sila yung bag, ma'am. Tapos, plastic lang ilabag. Sorry, mga kaido. Oo. Sorry, mga kaido na, kaya ako naman mga realidad dito. Then, ma'am, ang dito, pag kami sa ila, mga sudan niya, biskan wala na sila sudan, kag uga, kag ginamo sila sudan, may ato gani dito, mga teacherya, ila sudan. Pero kapanimuwa, gyapon sa pag-eskwela. Oo. Tapos, ma'am, ang kalayoon, pag isang eskwelahan, kaya totoo lang, ma'am, damo sa amo niya mga kabataan niya, perme lang late. Kaya tungod sa kalayoon. Pero isang first time ko nga pag-duty dito, doon nangakit ko wala sa bata nga perme lang siya late. Then, ako mismo, ma'am, nakapatuod kung ano kalayo ang ilang lugar nga ginalakat. Kaya ako mismo, kaya ma'am, ang nakahambal, ma'am. Oo. Maging katuan ko din ang sityo Florete. Oo. Ano nga sityo ni ma'am? Ang lilain, ma'am. Ano to nga sityo ang ginkadtuon? Ginalinan ng sityo. Oo. Like ano nga mga sityo ang naga-eskwela? Ang Kambulan, sityo Tapol, sityo Pami, sityo Florete, sityo Kanagbaan, ang sityo Tugas, ma'am. Oo. You know, sang nagasend... Layo nila nga mga... Oo. Sang nagasend ka sang picture, syempre, do gina kumos balang heart mo nga, no, makitaan mo, mga kabataan, amo ni, pero nagatingwa sa pag-eskwela, pareho sa imo, ma'am, like, gaka-emotional kagid, no, sang nakita mo nga sitwasyon dira. Grabe, no. Sa kay Ma'am Sarah, na-promote ka nga teacher in charge,
Pero amo ning first mo nga assignment ang ini nga school? Pardon, ma'am? Ma'am Sarah, amo ning as first mo nga assignment ang ini nga eskwelahan? As a school head, ma'am, amo ni siya ang akon nga first assignment. Actually, sang pag-assign ko as permanent teacher, my first assignment was Punalom Elementary School. Di na siya, ma'am. Pero as teacher in charge, amo naman niya ang akon nga assignment. Oo. Bali ang Punalom, ma'am, ng sitio man na siya sang Karabalan. Oh, layo man, ma'am. Yes, layo man. Bali sa Piyak naman na siya, ma'am, nga bukid. Grabe, ma'am, no? So kaangay kay Ma'am Natalie, ano man ang imo reaction, Ma'am Sarah? Bilang isa ka manunudlo nga na-assign niya sa bukid, yung nga eskwelahan. Actually, ma'am, nang nakita, gidya namon niya, ma'am, ang difference sang sitwasyon sang kabataan nga na-assign sa bukid. Sang mga kabataan nga ara sa bukid, kag ang kabataan nga ari sa ubos. Do kalayo, gidya, ma'am. So, ang ginhimo namon, nag-ideya kami nga sa amon nga health and nutrition nga advocacy through our project check nga choose and eat correct kids food, no? Nga hambal namon matap kami stakeholders nga makabulig sa amon kabataan nga mapakaon to sila bisan simple lang nga mga pagkaon, at least makatilaw sila bala, ma'am, sa mga pagkaon na may experience man sa mga kabataan diri sa ubos. Kay kung nakita naton sa post sang mga manunudlo nagligad, no, iba nga kabataan wala bag sa nakasulod lang sa plastic. Ang iba naman sa dahon. Nang wala pagkaon, ang iban gani, ma'am, hindi na sila magkaon sa sulod sa classroom. Kay nahuya sila, ma'am, nga wala sila sudan. Oo, may nakita ang iban nga mantener panaya, ma'am, bugas mais. Oo. May nakita pa ko tuya, ma'am, nga wala gid siya sudan, no? Nabilang ginakumos man ang dugan mo makita. Ay grabe nga mga kabataan, wala sudan, may ara to isa kabilog okra, may ara to chichirya ang sudan, which means makita mo ginamos, makita mo kung ano kapigado ang mga kabataan dira. So hambal mo, ma'am, sa mga nakita nyo, no, nga amuning sitwasyon nila. Atong hambal mo, mayara ka mo tani programa gusto or gina-implement nyo subong nga matuduan gid sila. At the same time, ang mga ginikanan man nga maski ano na bala, mga utan or amo nang ipabalon tagid sa aton nga mga kabataan, hindi ning mga chichirya, mga amo sina, Ma'am Sarah. Amo na gani, ma'am, nang i-revitalize namon ang amon nga home gardening program nga wherein matap man kami stakeholders nga makahatag sa amon, ma'am, mga seeds, no? Nga makatanom kami to sa school pag i-utilize namon ang amon nga mga 4-piece nga mga parents bala nga mahimo kami to garden sa school, at least kung may mga produkto na sa amon nga garden pwede namon maluto, maka-feeding program kami to sa mga kabataan. Ay, no? Sa kay Ma'am Natalie, ma'am, ang ini nga mga pictures nga capture nyo as in yang everyday halos amugid niyang balon sa mga kabataan. Yes, ma'am. Amugid na, ma'am, halos sa amon niya 96 pupils. Amugid na imang mga sudan. Ito, di na imang niya. Oo. Isa lang man ka section hasta sa grade 6, tag isa-isa ka section? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. One section lang, ma'am. Okay. So, all in all, pila ka estudyante mayara sa Kasipungan Elementary School? Kasipungan. 96 pupils kami sa buong, ma'am. 96. 7 teachers. Okay. Sa kada classroom, pila ka estudyante, more or less? Mayara, ako, ma'am, ang sa grade 3 ko, 10 pupils lang ako ginahantol. Mayara nga 24, mayara 12, mayara 13, mayara 15. Oh, jutay lang, no? Amo manggid na jutay? Kami, ma'am. Amo manggid na iya ka jutay or
May mga ginikanan nga wala na lang ginapa-eskwela ang kabataan nila bangod sa kalayoon. Amo lang gina ma'am. Amo gina siya ma'am parang school mapping kami. Amo gina. Pero ibang balik aral ma'am. Oo. Ahay. Grabe no. Makadto tabla sa experience ang isa anay Ma'am Natalie ka estudyante. Makashare siya sa iya experience. It's kananamian ko because si Mario Poldadero, Mario kanami kay nag-continue kagid sa pag-eskwela mo and subong 4th year ka na. Ay, doon ko na yung 4th year. 4th year. Yes, Mario, hambal ko. Kanami, kay nag-continue kagid sa imo nga eskwela and subong 4th year college ka na. Insakto? Mar? Okay. Medyo, ano lang, ipastable ta na yaton signal. Sige. Hara na. Okay, sige. Mar, batian mo na ko, Mar. Batian mo ko? Okay. Yes, ma'am. Batian na. Ara na. Okay. Mar, hambal ko kanami because 4th year college ka na, nag-continue kagid sa pag-eskwela. Kay ako naman mo nang because sa kapigaduhon hindi man gid iba sa say nga ang kapigaduhon hindi pan sa hindrance sa aton ni paglabot sa aton nando. Gani. Mar, liwat sa dira ka sa ano kaya? Sitio Florete, insakto? Yes, ma'am. Oo, Sitio Florete, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Hambal mo na gani earlier, ang inyong sitio, kung ikaw ya lang niya maglakat, nga hindi first time maglakat, 30 minutes, pakadto na sa eskwelahan nyo. Insakto? Oo. Ano man ang halin sang grade 1 hasta nga na grade 6 ka, ano ang mga eksperyensya mo, Mar? Asang kalpo na eskwela ko rin sa race pas ko nga hindi ko dyan mga hindi ko ako sa mag-eskwela because sa kapigaduhon arabal mo nga gusto mo mag-eskwela pero na-hindrance because wala palunod, wala sa rin nga si mama because kay nagkakabit ko lang kung example kung magbalon kami na parang na-eskwela medyo ano no, dahil lang Gidmar ha, medyo layo imo tingog, dahil lang. Pareho kay Ma'am Natalie, anong problem ta? Sige, adjust ta video tay, ano man, ang mic ya, it's the mic, no? Basi why nakasaksak ang headset. Oo, sige Bimar, medyo layo eh, basi why nakasaksak, abebebe. Mar? Oo, layo lang siya, pero sige. Sige, Mar. Go ahead. Hello, ma'am. Nan, that's it. Sige. Ano tong imo nga eksperyensya, hambal mo, Mar? Ang experience ko, ma'am, is nang grabe ka challenge sa akong nga kabuhi because kahit tungod arab lang nga gusto mo mag-eskwela, ma'am, hindi ka ka-eskwela because kay wala ka sang balunon tapos wala ka sang kaunon kay ang among ginabalance sa una is ang kamuti kahoy, mga kalaluton. So no choice kami, ma'am, kay because kay gusto mo gid mag-eskwela. So para lang kay eskwela, tahon mo na lang balot sang ang mga kamuti kahoy. Kalaluton. Oo, amo lang imo nga balon. Anong trabaho sa imo ginikanan? Kampo, ma'am. Sa kampo. Kaubra ka man sa kampo, Mar? Yes, ma'am. Gabulig ka. Halin sang san o kagabulig sa ginikanan mo sa kampo? Sang nag-share si tatay, ma'am, is bata pagid kami yan nang wala ko nakadumdum na nag-ubra kami sa kampo kay sa sina nga time, ma'am, bata pati do wala kami kuan bala nga amo nagali na namon sang una
Because 1 years old siguro or napaupod na kami ni tatay sa kampo. Tuod, grabe ba no? Tapos Mga grade 1. Oo. Mga grade 1. Oo. So like nga aman gusto mo gid mag-eskwela despite nga kararuton imo na balon way pasudan kis awa ay balon nga aman gusto mo mag-eskwela. Anong ginapanumdum mo that time? Gusto ko gid makatapos sa pag-eskwela kay nakita ko mas sila ni mama sa akong mga parents nga sobra kapigado. So nang ginakpan kami sa mga teacher namon ma'am nga amo na kinahanglan bisan ano kapigado. So pasalamat kami sa mga teacher namon because kay sila gid nag-motivate bala sa amon mag-eskwela gid kag bisan ano kapigado, eskwela lang gid, bisan ano dan ginakaon, kinahanglan maka-eskwela kag makatapos gid eskwela. Oo. Subong and now 4th year. Din ka nag-high school by the way? Plan ma'am. Sa diin? Carabalan National High School. Okay, sa Carabalan sa Carabalan National High School. sa barangay high school, sa barangay na. And then Subong din ka. Yes ma'am. Oo. Ti isang nag-high school ka sa Carabalan, ano gani kalayo? Kag paano mo na survive? Nang ginakalakat man na sa namon ma'am mga 4 kilometer. Ti pila ka 3 hours lakat. Grabe. 3 hours. Ano oras gahalin sa balay mo? Yes ma'am. Galakat kami na kay ako lang man isama mo kay supposedly sa amon nga sitio is ako lang gid ang nakatung school pa lang kag especially sa akon nga sa akon nga mga mag-utod ako pa lang naka-high school. So sito nga time ma'am is gahalin ko na mga alas 4, alas 3 Grabe. para makalabot sa eskwelahan hindi mag-late kay ginakiga kami sa mga teacher mo kung mag-late kami. Oo. Bali, pila ka mo mag-utod? Pulo. Grabe, sa pulo ikapila ka? Sa pulo ikapila ka? Kaapat. Ikaapat sa magulang. Yes ma'am. So, hambal mo, ikaw pa lang ang nakatungtong high school sa inyo mag-utod. Why kaya upod nga nag-graduate nga nag-high school? Sa elementary? Wala ma'am. Sa bilog nga kaspungan pagid ma'am is ako man ang nakatungtong college sa sinangas alin sa eskwelahan sa sinangas kaspungan. Ay, grabe no. First time. Oo. At kay nga hindi lahog-lahog nga mag-high school ka kay kinanglan mo gid ang patience. 4 hours lakat mo. So let's say kinanglan las 3, las 4 sa kagaon galakat ka na, makalabot ka sa school, paano kung nagaulan? Dayon mapauli ka, ano oras tapos klase, gabi ka nagaabot? Mar? Yes ma'am, sa tunga tayo ma'am nang ga-excuse na si ga-excuse na ko na ma'am kay ginasugat ko na ni mama. For example is arab lang nga time na nga alas 5 amon nga buhi bay ma'am ti kung 3 hours amon lakat. So galapot na ko to nga 7 hours or 7 p.m. or 8 p.m. So ginasugat na ko na ni mama kay pagit bala mo kung gabagyo. Hindi kami kabalo kung may bagyo or may gaulan kay wala kami kabalo kung ano ang balita sa mga kan. So ga-eskwela kami Japon. Grabe. Kuryente. So tagin namon paglabot namon sa eskwelahan gakabasa na kami na kay wala kami kabalo nga may bagyo gali paglabot namon sa eskwelahan amo na suspended ang eskwelahan. So si mama naman niya nang sugat dulong kung ginakapuyan na sa ginabalan ko na lang hindi na sa magsugat kay naluoy man ko sa akon niya ginitan kay Obraman sa kampo ma'am. Gani no, grabe. Malapot pa sila sa balay tapos sugato naman kami nila. So ang kaluoy gid bala sang bata para na maka-eskwela ma'am sila ni mama is wala ko na lang ginakuan ma'am ginapasugat kay amo na sobra sila kakapoy. Aware ang mga teachers mo sa Carabalan nga amo nang sitwasyon mo? I mean, amo na nga layo-layo pa yung ginapulian mo? Sang first day ma'am is wala sila kabalo kay wala pa to ma'am nag-meeting so
amo na to ging open pag PTA meeting, ging open na namon sa among mga teacher nga amo namon sa sitwasyon. O at least may ara sila sang inablang maintindihan kanila, no? And naintindihan ka man nila sa sitwasyon mo, Mar. Wala kanila syado gina-pressure sa time. Wala, ma'am. Oo, at least intindihan sa mga teachers mo. Ma'am, kaintindi lang man sila kay siguro kay nakaman nila ma'am na-feel man nila kung ano bilang isa ka sa eskwelahan sa bukid. Oo. Sobra kakapoy kis man nila ma'am kabasa kami sa ulan. Oo. Pero Mar, grabe no. May habal-habal man kung tani. Galing kay wala ka inugplite. Wala gid ma'am kay isang una is grade elementary guba ginatandala namon ma'am tapos hindi ginato permi ang habal-habal do hindi gid balakan ma'am hindi permanente nga amo na dulong sugat tapos kamahapas ang plite. Oo. Ano tong hambal ni Ma'am Natalie? Tag 200 subong ang plite. Ay grabe. So, hindi namon ma-imagine tuod gidya ning imo nga hard work gidya nga kaisog mo kag perseverance mo subong 4th year college ka na diin ka naga-college subong Mar? Sa Kamso bilang magan ma'am. Ay, sa Kamsu. So libre di bala libre ni subong wala ka man tuition, no? Wala ma'am. Oo. So diin ka naga-stay subong. Oo, diin ka naga-stay subong. Working student mako Japon ma'am. Magamba ka working student ka din ka nagkatrabaho? Sa Karabalan. Sa Karabalan? Anong trabaho mo sa Karabalan? Nang kakaan ko ma'am sa iyan, nabala ka compassion ma'am nang balik kami nagatit sa mga bata at through spiritual nga mga hilimuon bala ma'am how to teach sa mga bata kung paano magrespeto, especially sa bulaton sa aton nga Dios kaya amo namon nga dito ma'am. Kanami no, grabe ka gidya. So ano may allowance ka dira? Do you have an allowance? Nang sa subong ma'am is mga 6 months na ko nag-obra ng 5,000 ang 1 month. Ay, kanami man. So, tapos with the help of your parents, amo na nga ga-college ka. Ano nga kurso imo subong Mar? Ano kurso mo? Education, ma'am. Ma-teacher ka gid elementary or high school? Elementary. Dayon, pag-graduate mo gusto mo gid mag-teach dira sa imo man nga lugar? Kung din ka naghalin? Para sa akon ma'am is a big yes gid ta kay because dira ko na amo na sa akon nga alma mater gid sang elementary kay ako man siguro nga privilege sa akon ma'am Sige. Oo. Gabi may no, istorya ako sa imo nagatulo man luwa ko ang mga listeners ta, viewers ta amo man pero Ma'am Natalie ma-send kami ni Bombo Harold. Duway ko lang bala na malayan ang link ta Bombo Harold na tapos na. You see? No, sa mga kauturan naton may ara gid na istorya sa mga estudyante. Siguro mapanumdum nyo subong blessed ka kayo kung imagine na it takes ang ining sa kay Mario nga ni, no? Kita mo sa ila bilog. Arisakon. Okay, sige Bombo Harold, pagwata rin pictures. Sa ila bilog nga Kasipungan Elementary School, siya lang niya nakatungtong high school, siya lang niya naka-college nga because ano mo inang budlay gidya mag-eskwela, especially mag-high school ka. Try to imagine kung alang-alang ang perseverance kag commitment sang bata kag gusto niya nga makatapos. Malakat ka 4 ka oras pakadto pakare. So kinanglan ka magbugtaw no oras ka bugtaw alas 3, alas 2. Malakat ka, abot ka sa eskwelahan and then gabi ka na makapauli. Grabe. No? So saludar kita especially sa kay Mario makagraduate siya. No? Amo niya yung mga kabataan gidya no. Kag congratulations sa iyang mga ginikanan nga believe kita. Ma'am. Yes, Mario. Ara ka na?
Okay, sige. Ano ma'am, so na mo dito lang. Oo, so kanami gid sang istorya mo actually. May istorya ko bala kay mama mo. Kay syempre without your parents, maski ano ka gusto ni Mario, kung hindi siya suportado sang ginikanan niya, impossible nga maka-college or maka-high school siya. Sa kay Ma'am Cynthia, no? Insakto akong pag-recall. Ha? Ma'am ano? Ma'am ano ganit pangalan sang nanay mo, Mario? Nora Poldadero. Nora. Okay, sorry. Ma'am Nora. Ma'am Nora, grabe, congratulations sa imo, no? Ikaw ang isa sa, kumbaga si Mario lang gid ang nakatungtong college, halin sa nag-graduate siya dira. Hindi lang sa imo pamilya, kundi sa tanan. Nga sang time nila bala, sang iya time, nga napa-college mo siya, napa-high school. Nga aman ma'am nga, maski ano ka budlay, ginsuportahan mo siya, ginasugat, dulong mo pa siya, Ma'am Nora. Dinadulong ko sa ma'am kaya nang naluoy man ko sa iya nga gabi nasa ma'am Gapuli mga alas 7 nasa gabi sa Gapuli ti inang ginasugat ko sa ilang sa dalan ti masugata ako na lang na sa nga siling ko to ikaw na to masiling man sa akon nga oo ma ako ni sa mayong gabi lang da ma ti siling ko salamat kay nagpuli ka na ti amo to ma'am nga naghambal ko sang bata ko nga to tani to hindi ka na lang tani ma-eskwela to kay katama agad kalayo dasun ay pakabalon naghambal man sa sakon nga hindi ko maguntat sa pag-eskwela kay nang kabudlay sang kapigaduhon sang sitwasyon nga maamo lang ta sini siling ko to hindi ko nagid kaya nga mangita kita sang kwarta kay waay man ko iba kalapit papel sa imo tinaning kamot lang gid ko ma'am sang mga manghudya kag siya nga tubuligan mo ko anay kay mabakaltas lang papel kag lapis kay para maka-eskwela ka man tigabulig man ang magulang niya kag ang mga manghudya sa iya gaobra sa kampo kisa ma'am alauna pa kami gabugtaw alas 2 kami gapaligo sang kaagahon grabe alas 3 man kami malakat sa kampo. Di ma'am tama gid ka budlay ma'am kahibi na ko ma'am sang amon balon nga hindi ko gid ma'am hamak ma'am mabalon kami ma'am sang isa ka kumkum ma'am nga bugas mabalon kami sa amon nga mahaba na nga akong bata ma anong ginakaon ta ni ma'am daw suka man isang ido isiling ko man to igahod lang to para mabuhi lang kita sining ko para may buwas damlag pagkaaga makakaon kita sang preska makanon. Amo na ma'am nga gapadayon gid ma'am ang bata ko ma'am sa pag-eskwela. Bisan amo nang among sitwasyon makakaon kami kamutikahoy kag bisul nang sinanduluyan nga mais mais. Gamba ng bata ko ma'am hindi na ko kaagwanta. Malayas na po di sa amon balay. Ang bata ko ma'am nga way katapos eskwela naglakat gid sa ma'am sa tiya kag dito sa nagtinir kag dito man sa nagkaon sa ila kay ang iya nga tiya way man gasan dulo isang kamutik isang bugas ti akuya kay masiling na silang makatama gid sa imo ka puraot ma hindi na gid kami kaagwanta amo na ma'am gagahibi ko ma'am nga hindi ko ma'am agwanta ma'am adlaw-adlaw man kamutik kahoy bisul dayon nagambal ang bana ko nga hindi na guruta sini mabuhi siling ko maning kamot lang tanga, mabuhi lang tanga, makakaon man kita. Kamot yung ma'am nga, naning kamot lang ang bana ko ma'am, matanom sa kamot tikahoy kag bisul, pag ipabalon niya man sa mga kabataan, amo lang gid na ma'am ang akon ma'am na nakunan sa kabuhi ko ma'am. Nga dayon hindi na ko ma'am, masiling ang mga bata ko ma'am, may exam kami, ma'am, may ano kami ma'am, hindi ko gid kaya ma'am. Tigahambal na lang ang bata ko nga si Mario ma. Magamo na lang sini ma, malakat na lang ko mamangita na lang ko magsisti ano na ganing panawag ano na lang po ma para nga jutay na lang itinyo nag-booking to din sa ma'am amo to ma'am nga nalipay ko ma'am sa iya ma'am nga way na ko sa iya gapabalon sang kamutikahoy kag bisul kag mga maestra ma'am sa kasipungan salamat gid ma'am sa mga maestra ma'am kay kun gakaon gani si Mario sa layo-layo ginakadto ana sa mga sister nga ginatanaw ang iya nga ginakaon kung ginakaon niya ti makita nila ni ma'am nga ang ginakaon sang bata ko nga
Mao nga kalain siyang ginabuligan sila sang maestra nga makakaon sa sang pagkaot. Oo. Amo gid na ma'am ang ano ko gid sa iya ma'am. Gasubo man ko sang mga maestra nga naluoy man ko ma'am sang mga maestra nga ginabuligan nila ang bata ko ma'am dito na ma'am nag ano ang ako nga kasing-kasing nga si Ma'am Gali mabinuligon sang bata ko gabulig sila pero ako daw ang ginabulig ko sa bata ko amo lang na gid makapangampo kami makakaon si Ma'am pirmi hatag sa kay sa ko gitagaan niya sang mga pagkaon kapanugid na sa Ma'am sa akon mayang hapon ginatagaan ko ni Ma'am sang kanon nga nami pa ang aton di maya hindi na ko makaagwanta nang di nagipagwanta daw suka na gid sang ido ang ginapakaon sa amon ti siling puto ang mugid ni guro to ang aton sistulasyon sa aton pangabuhi salamat gid sa mga maestra sa kasipungan nga way kanila ginapabayan dayon ma'am naglakat pa gid ang mga bata ko nangita kami sang pagkaon sa kunalom sang upod sang bana ko ginbinlan ko sila ma'am sang bisol nga 3 kabilog ginpalugaw ko sa ila paglambot namon sa balay nagihaw na sila sang paka ni bala dayon ginluto nila tanan si Mario kay naabta namon ang mga bata ko ay gid sila nahilo sang ano na may pakas paka. Mario, pwede ka mo katupad ni nanay mo mag ano sa video bala para makita. Pwede ka mo katupad nga duwa, pwede ko makita. Sige be. Tupad ka mo. Tupad ka mo ni nanay mo. Sige. Okay na, ma'am. Okay, sige. So, grabe, ma'am, no? Pulo, ma'am Nora, pulo ang mga kabataan mo. Tutuod din nga kapiga doon kay kampo kamo sang imo sini nga bana. Pero, ining si Mario, amo ni siya ang napaka-college mo. Nga sa tanan mo nga pulo ka mga kabataan, si Mario, lang gid siya ang naka-college. Kay Mario, gid niya gusto or ano? lang kita patapos ma'am iya gusto gid ni nga makapatapos oo bali sa tanan mo nga kabataan siya lang gid siya ang gusto kag gusto magpursige oo ma'am siya lang gid ma'am kay ti nakabalo naman sa sitwasyon sang iya ginikanan bisan papel kag lapis hindi man ko ka bakal kay sila lang si ma'am ang mabakalapis kag papel ti ako maano lang ko kay kampo lang ang akon ti kay ma'am gid na malambot na siya sa eskwelahan masiling Mario ano ang lapis mo ano ang papel mo masiling na si Tuto nga ma'am ay ko ma'am lapis ma'am ay man ko papel ginatagaan na sa ni ma'am sang papel kag lapis grabe ang blessing sang Ginoo no ina balang why gid ma'am Nora why gid sing imposible sa tanan maski ano kakapigado may nagabulig kag nagabulig sa bata mo ay why gid gabulig mga maestra lang gid ma'am gabulig sa bata ko ma'am oo so ina balang at least do why kagyapon ginapabayan nga tikita mo subong anong mahambal mo 4th year college na si Mario dugay-dugay may maestro ka na nga bata Ma'am Nora? Way gani ko ma'am kabalo ma'am nga amo na ni gali sa ma'am. Kay tabi ko ma'am siya ma'am ng grade 8 pa sa ma'am o 7 po 9 amo lang na nabalaan ko ma'am. Kay way ko ma'am kabalo nga siya gali amo na ni sinising nga nag-alkalid na sa ma'am. Grabe Ma'am Nora, no tidugay-dugay pangamuyan ta may kwan ka na, may maestro ka na nga bata. Anong mensahe mo sa imo bata subong Ma'am Nora? Kag sa mga unahon ko anay ma'am. Anong mensahe mo sa nagabulig subong kay Mario sa kag ikaduha para kay Mario? Unahon ta nagabulig subong sa iya. Ang gabulig sa bata ko ng maestra dasun ang nag-student nag-working student sa amo na ang pasalamatan ko sa ila nga ginbuligan ni halinsan Dios kag ang mga maestra kag ang working student amo na ang ginapasalamatan ko sa ila ano gid gurong mabulig ko sa ila ma'am ay gid ko ma'am kabulig sa ila ma'am
Anong mahambal mo? Wala ang bata ko ma'am nag-amo ni ma'am. Damo gid ma'am nga salamat sa imo ma'am kag ang sa mga maestra. Anong mahambal mo kay Mario Subong? Ano mensahe mo sa bata? Na mapadayon siya. Nang salamat sa iyang siya nakatapos ang iyang pag-eskwela. Way ko kabalo nga amo ni sa gali nang manudlo na sa sang mga kabataan. Way ko kabalo ma'am. Inang salamat gid sa iya sang bata ko nga nag-amo sa sini ma'am. Mario, anong gusto mo ihambalon sa imong una sa mga nagabulig sa imo nga subong 4th year ka na? Hambal ko, grabing blessings ang Ginoo. Hambal ni nanay mo, why na siya hindi na siya makapabalon sa imo, at least ang kanon nga do hindi na maintindihan kung kanon pa or mga bisol, pero subong nag-working student ka through sa sina nga ministry nga nagabulig sa imo. Anong mahambal mo, Mario? Sa kan ma'am is grabe gid siguro nga kalipay tungod despite sa mga challenge sa akong nga kabuhi sa kapigadohon kay because ang sa sito nga time ma'am is nang gusto ko gid siya mag-eskwela kay supposedly kung pag grade 7 ko ma'am is hindi ko hindi nagkutani ni mama pagpa-eskwelahon. Kay sito nga time ma'am is may balayran kami kay first time na siguro nga ang eskwelahan may balayran ma'am kay sa amon is pag elementary namon nang wala kami sang balayran. So sang pag PTA meeting is may balayran kami. So dito ni mama ging secret ako nga pauntato niya nako kay may balayran kami ma'am, tiamba ko sa iya nga hindi lang ko mapagpauntata kay maobra lang ko sa kampo, amo lang na akong ibayad sa magpan kami kung may balayran or mag PTA meeting kag sa mga tao man nga nagabulig sa akon as a working student ma'am kay hindi man gid mahapos bilang isa ka working student kay gusto mo mag with honor or madala ka man sa mga top. So kabudlay man kay hindi ka mayo katuon kay damo ka sang obrahon. Kag isa pa nang damo kung madugayan ka sa eskwelahan ginapigan ka kay amo na sila ga pa-eskwela sa imo. So no choice ma'am. Pero thankful ko Japon kay bisan sa sinang sitwasyon nang nagporsigigig ko sa pag-eskwela kag ginapanumdum ko nga hindi ko maguntat kag kayuseless ang akon nga pagtinguha na maguntat laman ko kag sa mga tao nga nagabulig nang thank you gid nga I hope kag subong gid ba may kapamati gid siguro nga nagabulig sa akon. Oo. San o ka gani mag-graduate? Mario, san o ka mag-graduate gani? Sa next year, ma'am, 2023. Ay, good luck, no? Good luck, gid. Anong mensahe mo kay nanay mo, kay mama mo? Si papa mo, ara man, no? Si papa mo, ara man. Lalit na, ma'am, kaya lang sa bukid. Oo, dayon may siyam ka pakautod. Anong mensahe mo sa pamilya mo? Kay nanay mo nga upod mo, subong nga siya gid ni ang di blaga sugat dulong maski ano kalayo sang una halin sang elementary mo hasta nag high school ka. Ano mahambal mo kay nanay mo? Ang mamba ko kay mama is nang believe ko kay mama kay bisan sa kapigaduhon, bisan sa siguro na feel man nga nang hindi na kaya magpa-eskwela sa mga bata, especially nga bisan nang ginakapoy na sa balamamaw pero makita iya Japon wala iya ginapakita sa amon nga ginakapoy na sa nang hindi iya na kaya kasi ginambalan niya lang na kami nga sige lang eskwela lang Japon bisan ano lang aton ginakaon or ano da aton nga pagkaon sa tubangan naton eskwela lang gid ta. So believe ko kay mama kay because kay nang ara gid sa perme bisan subong lang kami nag-updanay kay kis-ana lang ko to gataklad especially sa nag-high school ko ma'am nang ang kahidlaw grabe yan ang kahidlaw sa akon kay dirigi ko kay mama nag perme nga upod-upod ubra sa kampo. So thankful kay mama kay because siya akon nga nag-parents nangin isa ka ginikanan nang nga malapot ko gid akon nga handom
Kay siya ni akong nga number 1 nga inspirasyon, number 1 nga ga-support sa akon, hindi lang sa financial, kundi sa pagtudlo nga ang kapigaduhon hindi hadlang sa paglabot sa amon handom, ma'am. Oo. So personal mong hambalon kay mama mo sa tubang niya subong, ano subong hambalon mo sa iya, Mar? Tubangas si mama mo? Ay. Oo. Gaybe. Sige. Asa kay ma'am, ang salamat gid kay sa mga bulig para sa akon, hindi lang sa financial sa pag-motivate sa akon nga hindi hadlang ang kapigaduhon nga paglabot sa amon nga handom kag i-surprise na pagkatani nga sini nga year at next year mag-graduate ako. Hey, si mama is wala gini sa kabalo nga sini ko nga year next year ako mag-graduate, i-surprise ko pa sa tani ka. Thank you gid kay bisan sa kapigaduhon ara ka always sa akon bisan kis ana lang tagapdanay ang kahidlaw ginagwanta nato. Wala na, ma'am. Thank you. Ahay, tido maginibi na kita sinin, ano ini? Bobo Harold. Ahay. Mar, oo, napatulo po man ang luha namon kay sa mga viewers. Ahay, surprise ni Tani para kay mama mo, no? Pero nauna ang revelasyon diri sa Bombo Radio. Sige lang, I'm sure happy gid si mama mo. Gambal siya kay na, ay, why ko kabalo? Nag-graduate na ni galing bata ko. Sa inyo nga duha, ha? Salamat gid. Kag Mark, good luck, congratulations. Ma'am Nora, salamat gid sa inyo, ha? Salamat gid for sharing your story. Grabe ka-inspiring. Thank you, ma'am. Yes, oo. Ma'am Natalie, ara ka pa da, ma'am? Okay pa ka mo da, ma'am? Yes, mama. Doon hinibi na lang ta sinin, ano ning pagkahimtang? Because hambal ko because si Mario isa kay estudyante nga nag-reflect kung ano maning ginaagyan sa mga estudyante nyo dira subong, Ma'am Natalie. Yes, ma'am, siya gini ma'am, din ko wa ma'am kay siya gini anak persige nga graduate college ma'am mo na gani mga kada kita namon sa iya. Gasto ya kami nga ga-remind kay pamisiya to. Biskan ano kapikaduhon to persige kagito basta may nagabulig sa imo nga taho. Hindi man salinga sa financial pero sa moral ka mga advices ya. Ari lang kami de. Oo. Amo na permi na mo gina ano siya gina advice ma'am nga ipurso yung ang iya nga pagka-maestro. Kay tungog na siya sang ila sityo, dungog man na sa sang amon sa Kasipungan Elementary School. Nga nakagraduate isa sa amon sa mga kabataan. Kag mga survey gid siya ma'am nga inspirasyon sa mga fellow niya dira nga mga estudyante nga ari si Mario maski lakton niya ni magpulaw bugtaw siya, look at him now, no? De bala ma'am kanami gid nga nagpursige gid si Mario. Siya gina mo niya isa ka inspirational na tao, inspiration na tao sa Kasipungan nga nakagraduate na sa sininga sa next year. Oo. Sa bilang isa ka maestro. Gani. Kay Ma'am Sarah, ma'am, sa nakita ko sa mga pictures niyo ni Ma'am Natalie, no, ano man, may mga kumpletong classroom. Sige, sa may makitaan ko nga picture nga doon sa Dalom Kahoy, amo ni. Kamusta ka mo dira, ma'am? I mean, ang inyong sitwasyon. Actually, ang situation namon subong ma'am, kulang kami isa ka classroom, kaya ang isa namon ka makeshift nga classroom na damage pag Typhoon Odette. No, na guba, siya sin totally damaged. So kulang kami classroom. Ang kung makita ninyo sa picture nga may ara dira nga naga pabasa si teacher sa Dalom Kahoy, kundi na sila mga area nga nagapungko, amo na siya ma'am nga
innovation last school year kay ano na sila nag-reading program na sila namon ma'am kay ti hindi pwede ang bata makakadto sa school, so si teacher among nagakadto sa bata para magpabasa kag mag-remediate sa ila. So, ano ma'am no, grabe man, pila ka teachers dira subong may ara sa inyo ma'am? Ang subong ma'am ng 7 kami, including ako. 7 kami tanan. Gasaludari kami sa inyo ma'am no. Grabing patience. Gatinar na kamo dira sa school, dira mismo sa Kasipungan. And to think ng iban dira sa inyo ma'am, may mga pamilya man pero no, gatinguha nga magtudlo sining mga kabataan, Ma'am Sarah? Yes, ma'am. Ang akon mga teachers, ma'am, may mga bata na nangingagmay pero ga-sacrifice gyapon, ma'am, no, para mangyapon sa kabataan nga ato sa bukid, no, para matudluan lang gyapon ang mga kabataan. Every Friday kami nagadulhog, ma'am. Monday kami masaka, Friday pa kami na madulhog. Ahay. Ma'am, do you have before ko ang last si Ma'am Natalie, do you have an appeal? Ang bulig nyo ba lang kinanglan sa school? May ara ka mo panawagan sa mga stakeholders or anong mga concerns nyo nga mabuligan ni ang mga kabataan dira sa Kasipungan Elementary School? Ang amon tani nga need nga help, no, kay as of now kulang kami isa ka classroom. No, kulang classroom ang Kasipungan, ang isa namon ka teacher, ang amon ginahimo, ang isa namon ka building gintunga namon into ang amon nga teacher's quarter, ginhimo principal's office, gintunga pagid sa stock room, gintunga pagid namon as classroom. Kaya mo to siya ang amon classroom nga na-damage ako death. And then, as you can see, nga makita naton to sa maging post na pictures ng mga teachers nga ang kabataan daw need gid nila yan ng proper nutrition, no, kay kulang gid sa pagkaon kay kung makita naton ibang tong kabataan nang ang balo nila ya ma'am kanpo na lang gid, no. So tani basi kung may maka-help, no, through financial or basi may makahatag sa among food, no, para sa kabataan, at least ma-revitalize namo ang among feeding program, mapakaon sila sa tsakto nga pagkaon during recess or during lunchtime. Oo. So, kabay pa ma'am no, kadamo sa mga balatsagon nga matandog subong especially mga stakeholders. Ma'am Natalie, ma'am, going back sa imo ma'am no, una no, kay ikaw mismo nagpakigangot man sa amon sa nagpakigangot kami sa imo and you're very open nga maka-interview kami sa inyo dira. Ma'am, anong mensahe mo sa mga estudyante kag sa mga ginikanan before kita magtapos? Ang mo lang mahambal sa mga ginikanan namon dira, hindi lang sa Kasipungan kundi sa bilog nga nagapamati diri sa aton, no, nga biskad kapigado sa aton mga ginikanan iporsige kagid aton kabataan nga matapos ang aton nga mga kabataan hasta nga makakuha sang kurso kay isa na kadungo dungog mo nga ginikanan gani ang sa mga estudyante naman niya biskad kapigado, biskad wala sudan, biskad wala bag, hindi kumpleto ang school supplies. Ang porsigig yapon kay ang teacher siya magabulig ginaya sa mga bata nga nagatutong lang sa pag-eskwela kay as a teachers ma'am no, gabilib kami nga ang teaching is not just a profession but a vocation. Ang mission namon nga mapaalam ang amon mga kabataan especially ang ara sa bukid. Kaya nga achievement namon as a teacher nga sila matudluan kag magaan sa mga ang bitter individuals na mga kabataan. Gani. Okay. Ma'am, grabe, no? Salamat gid sa tiyempo nga ginhatag mo sa amon sa Bombo Radio sa pagkontak kay Mario. Kay Mario, maski amo na kabuday sitwasyon niya sa iya nanay, no? Salamat gid sa inyo, Ma'am Natalie Singgilo. Ma'am ha, salamat gid. Thank you ma'am sa sa amon diri sa inyo nga stasyon. Yes. Nagapasalamat ko gali ma'am kay ma'am ay kay Miss Maria Catherine Simpia nga siya gini
patigayon sa amon diri sa inyo istasyon, ma'am. Madamo gid na salamat kag sa inyo Sige. manager si Ma'am Mary Divine kag sa imo, ma'am. And thank you, gid. Sige, ma'am. Deserve nyo, gid. Deserve nyo, gid ni. Okay. Kay Ma'am Sarah, ma'am, salamat ha. Salamat sa inyo, tanan. God bless Thank you. you. God bless your Thank you so school. much. Yes. God bless the teachers. Mabuhay ka mo dira. Kay Teachers Day celebration pa, no? So, grabe. Grabe nga istorya, no? Sa mga kauturan naton, kay sa aton nga mga kabombo. Una, sa ning mga manunudlo nga gasaludar man kiti sa ila. Tsakto na si ma'am. Hindi lang giniya profession, vocation. Ano giniya ang teacher niya? Grabe man sila kaporsigido. Imaginable, ma-assign ka imo sa bukid. Somehow, ma-relocate ka, palayo ka sa imong pamilya, pero tiway ka choice, and na-learn naman nila nga malavi ning mga kabataan. Ga-concern sila, makita sila kabataan nga nagasudaan. Kita nyo man itong mga sudaan nila, kasi wala pa sudaan, memorize pa, no? Si Mario, isa ato sa halimbawa, and grabe, siya ang matabo kung makagraduate siya. Pinakauna nga estudyante nga makagraduate halin sa sinaiya nga eskwelahan sa far-flung sang Himamaylan City, Negros Occidental. Surprise niya patani, no? Nauna ang revelasyon Dres Bombo Radyo. Ahay. So, sa Kasipungan Elementary School, thank you so much, Gid, no? So, kabay papamatian tang panawagan man sa mga teachers, basi mayara dira may bulawanon nga katigi pusoon kay deserve gid ni, no? Deserve gid ni niya nga hambal ni Ma'am Anatali. Ma'am, mapasalamat gid kami sa tani sa mga stakeholders namon. Yes, Ma'am Anatali, no? So, gapasalamat ni sila sa mga stakeholders na kadaan hambal ni Ma'am Anatali sa Kasipungan Elementary School nga nagabulig. Gapasalamat gid sila. Okay, sige. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, na ma-wind up na kita sa aton nga mga tupiko diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Standby! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay. Balik na sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Bombo Dennis ka nami kag inspiring sa mga tupiko naton subong iya nga aga do. Ano no, grabe gali Bombo Dennis kun ano ka no? Kun sa bukid kaya Bombo Dennis no, diri mo gid makit-an niya kun ano kapigado damo man attach sa mga kauturan naton sa istorya to ni Mario. Imaginable Bombo Dennis
sa Kasipungan Elementary School, if ever makagraduate sa sininga 2023, siya ang pinakauna nga graduate. Bombo Dennis? Yes, terrible bumana ito pag paningwa, no? Sakripisyo kay bumana naman makita ang sinseridad sa mga teachers ta. Amak mo ang alagyan pala pakadto to sa eskwelahan. Habal-habal, lunangon, pila ka oras. Masaka Lunes, manaog Biyernes. Manaog Biyernes. Terrible. Tidak mo makita to ang dedikasyon sa mga manunodlo naton. Ang eagerness, happiness nila nga bisan pa paano makahatag sa edukasyon sa mga kultura naton sa mga malagyo nga barangay. They're very concerned sa ilang estudyante more than nga trabaho nila ni bukasyon gid nila nga ina balang kita mo ga-send sila picture sa aton Bombo Dennis, no? Ginakumos ang dughan ta. Imagine na, why ka sudan, memorize mo sudan lang, sudan mo memorize lang ginatawag nila, bla? Or chichirya butang mudra, or isa ka bilog nga okra, ginabutang sang ginikanan nila, or ginamos. Bombo Dennis. Alam mo kita buwan ang personal touch sa mga teachers, sa mga estudyante, sa sitwasyon. Yes. Terrible talaga buwan ko na ka sa inatabag lang on the dot, on the spot nga sitwasyon. Makitaan mo gidya. Tiguro mga teachers ni ang ilang kaluoy sa mga gasakripisyo ganing kabataan sa lamaron ng edad. Para mag-eskwela lang. Kung sila nga teacher ko ay gana daw nanging useless mo ito sakripisyo sa ginikanan kabataan. So nakitaan nila nga terrible. So in return, grabe man ang sakripisyo sa mga teachers. Bombo Dennis, damo nagka-good luck kay Mario. Imagine, why gani kabalos nanay kay nag-working student. Dira mo makita, Bombo Dennis, ang blessings ang Ginoo grabe sa iya. Impossible nga makatapos si Mario mo. Kita mo to gani kakaon sila bisol. Kita mo gani Bombo Dennis nga anong kanon nila to kuno inablang hindi nagidla maintindihan ang kanon nila ng kung sa aton bla do ido na lang ganing gusto makakaon hambal ni nanay amo nang ila nga paglaragway. Pero, naka-college siya, kay may nagbulig sa iya, ang ginahimo yung subong Bombo Dennis, do sa spiritual ministry. May allowance na siya. So, kamuning nagpa-college sa iya, hamal niya, surprise ko pa ni Tani, si nanay, nga next year, mag-graduate na ko. Imagine, kaya waya ka balo, nanay, nga mag-graduate na iya bata, Bombo Dennis. Correct, bumuhan terrible. No, like, when interview tamang ginato, balang kuan man to, atong sa katagkabangkalan, nga grabe mas sakripisyo. Alin, 7 years old, nag-obra na sa Humayan, nag-obra ta pasero, nag-karga tapas, no? Nangin scholar, sing Ched, nag-graduate sa CPSU, agricultural engineer, nagkwa board, pasar bumbuan. Triple. Bombo Dennis, amo na bla, pareho sa iya, ano siya, ng, di bla, umaman, ng bukid man. Correct. Barangay Kamingawan, Kabangkalan, bukid man nga kwan, nga area. So kabay pa, we're hoping, Bombo Dennis, nga, especially black, ang mga kabataan, subong especially kung ari lang kita sa patag, kung kisay, hindi ta pa ma-appreciate ang sakripisyo sa aton nga mga ginikanan. Correct. Why takahibalo. So, pero may ari ni nga mga estudyante, quiz, naga-cutting of classes. Pakita nga, hindi naman kita kinanglan yung mag-ubra sa kampo. Hindi naman kinanglan mag-working student para maka-eskwela ka. Ginatagan ka balon, wala ka nagasudaan sang ginamos, wala ka nagasudaan sang memorize. Why ka, di ba? Well provided ka. So, wala ka gidya rason because here comes ang mga estudyante just like Mario. Kung earlier mga interview, sino nga mo, Dennis? Si Leonelo. Si Leonelo, sila niya tutuod, nag-ubra sa kampo, nagsakripisyo, ginalakat ang eskwelahan just like Mario. Ang ginalakat siya, sang elementary siya, hambal niya 30 minutes, pero tisato niya Bombo Dennis, siguro sobra na isa ka oras. Oo. Sang nag-high school siya, ang ginalakat niya 4 hours. Inayada si Guy pa nga lakat, way takbalo kung normal, di ba nga, laka ka lang tumakadto kung pila mo na ka oras lakton. Mabugtaw sila hambal ni nanay niya, alas 2 sa kaagahon. Sa gabi, alas 7 nas lakaabot, alas 8 sa ila balay, kung isa may bagyo pa. Di ba labong mo, Dennis, no? Tapos kung ikaw kung dari kaya, palopatawhay ka lang, daw tuntuhon mo pag ginikanan mo. Correct bumuha, no? To, despite, pag pamuklatan niya sa mga kabataan ta, no? Happy sila ganit. Di buhay na sila. Kumpara sa iban nga mga kabataan, kasubong sila. Despite sing sitwasyon,
nagatingwa gid nga maka-eskwela. Tiki ako na sa banwa, kompleto ka na, ga eskapo ka pa, bumbuhan. Yes. So amo na. So wake up call ni sa mga kabataan nga. Amo na bla galing hambal ni Ma'am Anatalie Bombodenis. Suli gid ja kaayo kun diri sa patag ang mga kabataan ga enjoy do wala lang kung sa do hindi pa magtuon. May bag, may insakto nga balon, well provided. Pero didto ya sa bukid suli gid ja Bombodenis ang sitwasyon. Wala bag. Plastic lang. Kung isa wala pa lapis, wala pa papel, kulang, no? Way pa balon, galakat pa. Pero ga eskwela, Bombodenis. Correct. No, sa aton di sakay ka, doadlo ko pa mainitan. Doadlo ka mainitan. Sa lang kabangga ang imo nga kantuan, masakay ka pa sa jeep, masakay ka pa sika dito nuras ang lakat. No? Way pa sigurado sa chimpo, abtan ka ulan na no, ti pagabunto sa eskwelahan ay sos. Sa tiguro mas estudyante na bote late, sunod late kibangod sing senaryo, ti okay naman sa mga teachers. Importante ara mga kabataan sino tabla buwan nga ang mga teachers na Imaginable kung mag-ulan nung lutak Bombodenis. Ina mag-ulan ang dalan lutak bisan nga balabag daw yawa nakagit tong motoro. 200 ning plite. Ti sipa bala. Imagine pagka Lunes 200 plite. Pagpauli, papanaog 200 naman. Ang mga teachers, grabe nga sacrifices sa mga teachers. Okay lang mga teachers, dire sa patag, no? Pero kung sa bukid kaya ma-assign, no? Bombodenis, grabe, kabuday-budlay. Correct. Ka-relocate sila. Luwas ma-relocate sila, do once a week nila makita ila pamilya, panimalay. Amo pa ning ila alagyan, ti amakon mo, ti bagyo kag, de bla, ti kung magbagyo, ti suspended man ang klase. Pero Bombodenis, imagine naman, luwas sa mga ginikanan nga nagasakripisyo, mga estudyante, mga teachers. Siyempre may pamilya man, bumbuhan, may kabataan man, di ba? May gagmay pa itong kabataan. Ito pang sakripisyo. Sa teachers na to, no? Likewise, sa estudyante, sa ginikanan, pang sakripisyo. Siguro ang mga senaryo, bumbuhan, atong tanaw ni kung ini mga estudyante magdedikar todo ini mga manudlo still go sila sa ilang pagtudlo kag with support sa mga ginikanan ini mga estudyante ni bumbuan nga nagdedikar sa eskwelaya in due time ako patig ko mag-success kini bumbuan mo. Yes, ini nga mga kabataan nga nasanay sa hard work sa ila kung nagatrabaho na ni sila Bombodenis. Why ni question? Kay anad sila mo. Anad sa hard work. No? Di ba? Notice mo na. Pero kung may mga kabataan nga nasanay sa tawhay lang. Correct. Gaan mo, gamay nga obra, reklamo na. Reklamo na. Dugay, aliyak na. Correct. Kagoon mo lang, mo gaspinggan, di mo gaspinggan. Inayang lakat nila, pinakanubot itong sa oras. Oo. Huwag reklamo. Huwag reklamo. Obra pa na sa kampo. Pagpuli sa balay, manghimos pa sa balay. Oo. Obra pa. Imagine, pila lang ka oras ang tulog. So that's why saludar kita sa mga kabataan nga kaangay sini. And sa mga manunudlo man, no? Kitaya, grabe ning mga manunudlo nga ni kay iniya Bombodenis hindi lang gid nga tungod obligasyon nila matudlo sila mo but ara gid sa tagipusoon nila no sa kaina nga perting hinibi sa kay Mario amo man nga hinibi to sa mga teachers to may mga paano sila mga personal sila nga attachment sila mga estudyante may mga attachment na gid siya nga sila nga daw hindi nila kabatsa guro kapoy importante ang trabaho sa ilang mga estudyante dira nga magtudlo magatag sa nga edukasyon mo tumabla ni Lunilo kay interview ko nga ambal siya ni nanay niya ipursige gid ang pag-eskwela. No kay mo na kuno ang kaalam nga hindi makuha sa iya. Correct. Ang kaalam ang edukasyon bumbuan. Just like sa kay Mario man nga sa pulo sila mag-utod siya pa ang una nga makagraduate. So iya gid niya gusto abi Bombodenis. So nami man kiga support iya nanay maski ano kapigado kag why gid siya ginpabayaan no kadamo sa mga blessings sa palibot nga subong mano-graduate na siya. So we really hope for the best para kay Mario just like sa mga wishes diri Bombodenis kadamo man sa nagpalangot naton yung mga kauturan nga wow grabe ning istorya ni Mario so good luck gid sa iya kita mo man tong hilibion niya Bombodenis nga surprise si Mama Yatani Pwede lang ma-surprise kay interview na. May mga revelasyon diri sa Bombo. Pero grabe, no? Dira mo gid siya makitaan
nga wala gid siya gid pabayaan. So salamat gid. Amo ni sa Good Morning Philippines. Ini nga programa amo gid ning pinaka-essence kay pinaka-tinutuyo to inspire, maghatag sang lessons, no, motivasyon, di ba Bombo Dennis kay kinanglan ta gid ni nga Kag bumbuan ang isa pagindi nga tutuyo mapalabot sa pumuluyo nga may kaangay sinigali nga senaryo nga sitwasyon nga kamo sa palibot nga way tay mabalaan. Yes, and hello dira man sa aton gobyerno. Correct. Kulang classroom sa Kalingawan Elementary School, no. Tiyan mo man gid ning sitwasyon sa aton subong, no. Hindi lang man sa Kamingawan, sa iban man nga mga lugar diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So may mga kabataan nga kinanglantas ang pagtamod. Bul nga dapat gid buligan sang aton iya nga gobyerno. Luwas nga ginabuligan nila ang ilang nga mga kaugalingon. So again, sa mga bisita naton no sa Kamingawan Elementary School, sa kay Ma'am Natalie Heniblasa Singilio, kag subong man sa kay Ma'am Sara Barcelona, ang teacher in charge, sa kay Mario, no, sa iya nga kay mama niya nga Nora, nga salamat gid sa inyo dira kag sa mga teachers dira sa Kamingawan Elementary School, kag sa mga ginikanan sa mga estudyante nga naga-monitor padayon lang, just like Mario, mga inspirasyon nyo na siya. Kung nahimo niya Bombo Dennis, mahimo nyo man. Yes, sakto na. Amo nambal man ginalyo nilo. Ya na kon nahimo ko, mahimo man na ninyo. Oh. Sakripisyo lang kag of course ang prayer doon naging malipatan bumbuan. Oo. Di ba? Tamakon mo na, no? Grabe nga achievement sa iyang part nga nangin ano siya gani, agricultural engineer. Sa nag-graduate sa CPSU, Scholars and Shed, magna cum laude pa. Grabe nga. Di ba? Why imposible? Bro, sang gaubra sa kampo, eskwela na college, gaubra pa sa kampo, may time, may Sabado, Domingo. Ginadala pa ka ng bumbuan ng tulunan sa kampo. Pag break sa kampo, mangita tulan doon kung magbasa-basa. So, magna cum laude. Magna cum laude. Subong agricultural engineer. Oo, kaya nakapasar. Sa nagligad lang, nagkuha, September 15, 16, nagkuha sa exam sa Cebu. Oo. Pagka Martes 20 na bala ang result. Yes. Pasado. Ma'am Natalie, sorry, giding ka kaano ko, Kasipungan Elementary School. Ano na yung Kamingawan? Kami nga, amo sa Kabangkalan na sa ating interview. So, Kasipungan Elementary School. Dira sa inyo, Ma'am Natalie, sa Riwat, sa Kasipungan Elementary School. Thank you so much sa inyo, dira. Kag sa kay Leonelo, Bombo Dennis? Yes, kay Leonelo Candelario Jr. No? Nang inspirasyon mo siya. Rostorya nila ni Mario kag ni Leonelo angay-angay no? Sa mga kabukiran ng mga eskwelahan ang pagsekrepresyo alin sa elementarya. Tubtob nga ti nalabot ang subong nga status. Eton ti mga inspirasyon sa madamo naton karon nga mga estudyante bumbuan. Yes, no. Kag subong man, Bombo Dennis, salamat kay ina earlier sa kay Ma'am Maricel Gamacorta. Kag nakay natapos na ang pagtambong dito, nagpauli ng aton nga presidente kay ina sang kaagahon. Bombo Dennis halin sa New York, sa Amerika, para sa pagtambong sa UN General Assembly. So, thank you so much man dito, no, kay Ma'am Maricel, nga just like diri sa aton sa Pilipinas, sa Amerika, gagunto man, kamahal man tos mga balaklon, no, pero padayon sila gyapon nga nagabulig, no, just like gabulig sila Ukraine, no, although ang ano gani pagtawag, ang trust rating bala sa kay President Joe Biden or ang popularity niya, approval rating. Oo, ang approval niya nagnubo. Kay gagunto man, crisis man yes, gagunto man ang Amerika subong, no. Anyway, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, why nakita iya mga kabenan may nabilin nga tiyempo sa subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Standby na kamo sa pagpangalagad man sang gitara sa bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon kami ang inyo mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sarilla sa Riwat. Bombo Dennis, pila na lang gid kadlaw na bilin sa aton nga mga kabombo para sa aton nga Christmas countdown. In the air, you can feel it everywhere. 91 days to go na lang mga kabiran before Christmas.
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bumbo! Good morning, Philippines! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga grand draw winners. Ko si Jenny Sigala sang Purok Miniswagon, Barangay Reyes, Bacolod City, nagdaog sang 2,000 piso consolation prize winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Grand Draw sa RFN kag Bombo Radio. Madamo gyud salamat sa sponsor kag sa sininga promo. Ang kwarta nga nagdagan ko, ibayad ko sa suga, kuryente kag kinanglanon sa among sulod balay. Madamo gyud salamat sa liwat sa Star FM at sa Bombo Radio. Star FM is all for you. Sa Radyo Bombo number 1.